Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pang may di magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamahapin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo. Aton buksan ang aton huna-huna kag tagipusoon sa presensya sang Dios sa sining kapiyastahan ni San Juan Crisostomo, obispo kag doktor sang aton simbahan. Magasanag subong sa kasanag sang langit ang mga nakaangkon sang kaalam, kag sa walay katubtuban magasanag nga kaangay sa mga bituon ang mga nagatudlo sang katarungan sa mga tawo. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, kagkabakod sa mga nagasalig sa imo ginpabantog si San Juan Crisostomo, imo obispo, tungod sang iya pagkasampaton sa pagwali kag sa iya pagpasensya. Kabay nga tun-an namon ang iya pagtulunan, kag paligunon kami suno sa iya sulundan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 11, tubtob 17. Sadto nga panahon, nagkadto si Jesus sa banwa nga ginatawag Naim. Nagupod sa iya ang iya mga gintutunan, kag ang madamo nga mga tawo. Sang nagahinampot siya sa puwerta sang banwa, may patay nga ginayayungan pagwa, kag madamo nga mga tawo sa banwa ang nagkumpanyar. Ang patay nga tawo amo ang bugto nga anak sang isa ka iloy nga balo. Sang pagkakita sa Ginoo sa balo, naluigid siya kag nagsiling sa iya, "Hindi ka maghibi." Dayo nagpalapit siya sa lungon, kagintandog niya ini, ang mga ragayayong nagdulog. Si Jesus nagsiling, "Pamatanon, nagasiling ako sa imo, bangon ka." Ang patay nagbangon kag naghambal, kagintugyan siya ni Jesus sa iya iloy. Ang tanan hinaglukan gid, kag nagdayaw sila sa Dios nga nagasiling, "Ang isa kadako nga propeta nagpakita sa tunga naton, kag ang Diyos nagkari sa pagluwas sa iya mga tawo." Ining balita na hanungod kay Jesus, naglapnag sa bugos nga Hudiya, kag sa palibot nga kadutaan. Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupda ni Sister Sharon Garzon, sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, paagi sa pagpaambit niya sang iya reflection sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw. Maayong aga, Sister Sharon. Mayong adlaw, Sister Ninya, kag mayong adlaw para sa tanan. Ang aton nga ebanghelyo subong nagasiling nga
Sang nakita ni Kristo ang babae nga balo, nga napatay ang bata, si Jesus naluoy gid sa iya. Ang pagkaluoy, isa ka emosyon nga importante para sa aton tanan. Apang aton man nga lantawon, kung ang aton bala nga emosyon, hasta lang sa emosyon o may ginaubra kita pagi sa aton emosyon. Makasiling kita nga importante ang emosyon nga pagkaluoy bangod sa sini nga panahon, damo-damo ang nagakinahanglan sang bulig, damo-damo ang mga bata sa kalye, damo-damo ang nagapakalimos, damo-damo ang nagapangutang, o kung damo-damo gid ang mga nagkinahanglan sang tabang nga do ka usual na lang o kung do ka basi hindi na naton mabatsyagan nga gakinahanglan gali sila. Bala nga ginatawag nga manhid, no? Manhid na kita sa kinahanglanon sang iban bangod damo-damo ang nagakinahanglan. Kag kita man mismo may mga kinahanglan nga aton. Wala man kita sang kapasidad nga magbangon sang patay para kay Jesus. Pero may ara gid kita ya sang ikasarang sa paghatag sang kabuhi sa iban. Pagi sa pagsunod sang ginasiling ni Jesus sa aton. Kung aton madumduman, may ginatawag nga espirituhanon nga obra sang kaluoy kag sang lawasnon nga obra sang kaluoy. Aton i-review nga si Jesus nagasiling nga sang ginagutom ako ginpakaon mo bala ako. So ini nga mga buluhaton dapat naton buhaton. Sang ginauhaw ako ginpainom mo bala ako. Sang hubo ako ginbayuan mo bala ako. Sang wala ako puluyan kag estranghero ako, ginpasulod mo bala ako sa imo puluyan. Sang ako nabilanggo, ginbisita mo bala ako. Ini sila mga ehemplo lamang sa mga corporal o kung lawas nun nga works of mercy o kung obra sang kaluoy. Ang espirituhanon nga obra sang kaluoy aton man nga i-review o kung suliton para sa tanan. Nga amo ang pagtudlo sa mga wala ihibalo. Pagtudlo sa mga pagtudlo sang kamatuuran sa mga nadulman, pagtudlo sang kaayuhan sa mga makasasala, paghambal sa ila nga nakasala sila, pagcorrect sa ila, sa paagi nga maayo, pagpatawad, pagpaubos, pagpangamuyo sa mga buhi kag sa mga minatay. So amo ina ang mga examples ang aton mga pwede mabuhat nga paghatag nga pwede makahatag kabuhi sa iban. Gani ang desisyon ara sa aton. Kag bisan yara kita sa aton mga puluyan lamang, ang aton nga kabuhi pwede man mangin may meaning o kung mapuslanon paagi sa aton pagpahatag o kung pag-offer sang aton nga mga kabudlayan para sa iban. Kita tanan, grabe ang Ginoo, nga ginubray kita tanan konektado sa isa kag isa. Buhi man ta kag patay. So kita nga mga buhi, pwede kita makapangamuyo para sa mga minatay para makasaka sila sa langit. Kag ang mga minatay, kung ato na sila sa langit, sila man ang nagatabang sa aton. Gani, bisan kita ara sa aton puluyan, bisan simple lang da nga pagpanilhig, pwede na naton ma-offer sa Ginoo, mahambal kita nga. Lord, iningat ko ako nga pagwanilhig nga wala kumod-kumod, akong pagpanglabang wala kumod-kumod, i-offer ko ni para sa mga kalag sa purgatorio o kung para sa mga palahubog nga magkambyo sila o kung para to sa mga ginasubuan sa mga namatsan, sa mga tao sa Ukraine, nga mga nagaantos, nga kabay pa maguntat ang gera. So, bisan dira lang ta sa aton nga kaugalingon mga puluyan, nagiging misyonero man kita, nagiging mapuslanon ang aton pagpangabuhi. Kung diin, nagapakita kita sa aton pagpalangga sa aton isig katawo, kag aton man pagpalangga sa Ginoo, pagi sa pag-ubra sa mga bagay nga dapat naton ubrahon bilang mga Kristiyano. So maayo nga adlaw para sa tanan, kabay pa nga ang inyong adlaw mangin mabinungahon. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagpaambit sa amon sang imo madalom kag matahom nga refleksyon. Kabay nga nakatandog gid ini sa balatyagon sang aton tagpalamati kag makuhaan gid nila ini sang inspirasyon, ilabi na gid sa padayon nga pagpangabuhi bilang mga sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo. Hasta sa masunod nga semana, Sister Sharon.
Para sa mga luyag makigangot sa mga madres, ang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede ka mo mag-inquire sa ila FB page, Capuchin Tertiary Sisters Asia. O kung mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 o kung 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata X balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga Philippines Standard Time. 29 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4. Saga!
Western Visayas, Syudad San Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang panatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 13 na kita sa bulan sang Setyembre. Tuig 2022 kag Bombo Harold sa para sa aton iyang Christmas countdown sa subong iyang aga. It's 100 days, 103 more days to go na lang mga kabiyanan. Again, 103 more days to go na lang kag Christmas na. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 103 days to go before Christmas. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Kay 103 dias na lang. So, kamusta na kamo dira? Kadasig lang gid sa aton niya nga mga inadlaw. Nila ni may baluan dugay-dugay matapos naman gani yang Setyembre, no? Basta gani magsugod ng Burr month sa mga kabombo naton. Kuana na do ginaalas lang ng mga inadlaw. Sige, so anong mga nagapanguna nga mga balita ang ato niya nga tutukan subong yang agadri sa ato niya paratuntunan diri lamang sa Bombo Reports first edition. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local, oil price rollback. Syempre sa mayong balita kita na karami man kay asod-asod man nga pag rollback, no? Oil price rollback, no, sa subong yang adlaw Martes. Basta Martes ay pag-change sa presyo sumayong balita kay may oil price rollback kita sa subong iyang aga. Kag subong man. Sa aton yung mga kabombo, kamustahon man naton. No? Ikaduha nga adlaw sa pagbiyahe sa mga modernized jeepney. Anong assessment kahapon? No? Sa first day iyang pagbiyahe diri sa may syudad sa Bacolod. May rota nga Bata Libertad, Fortune Town, no, kag nag-exist na nga daan nga home site, no? Ang mga kauturan ta nag-enjoy man, okay gid. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita. Didto ya sa may barangay Gintubdan, Isabela, Negros Occidental. Sus nano man yang isa ka truck ginarado niya naman yang isa ka balay. Ibaloon man naton ha ang latest iya nga updates sini sa aton iyang mga kabombo. Kag subong man si Mayor Albi Benitez nagpagwa sang cease and desist order batok sa ning proyekto, no, or ining pag-construct dira sang pika-pika o nanong pagtawag sina, no, ni Councilor Vladimir Gonzales ay ginapanginwala niya man nga naga-reclaim gid siya bala tingin na proteksyon na niya kunong iya nga propiedad dira sa may Purok Bayanihan, Barangay Banago. Dili na kaya pakita do ka okay gid, no? At least maski kaliado sila ni Mayor Albia kung anong yung tsakto gid. Dito ka mayo gid ni. No, kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa mga balita pong sudnon. Ang Malacanang nag-announce nga pwede na ang voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa non-crowded places. Non-crowded area. Amo yung mga outdoor spaces lang hati kung non-crowded gid man yat Labanan sa aton na practice na gid man nga maski wala na kita face mask ano. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita ma-update man kita ha sa funeral sa pinaka-latest no sang update no sa kay Queen Elizabeth II no sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo ngayon na ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Trigid lamang sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports first edition. Sige. So, sa mga kabombo natin. Kamusta ka mo dira? Kamusta ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod? Sa subong naton iyang tiyempo or sa subong iyang aga, okay man ang aton tiyempo, hindi man maulano naton iyang panahon. Pero dapat sa mga kauturan naton
chikaron ano niya, dapat badala kita nga dapat naming slawasan dito paktan dugay-dugay nagaulan, no? Kag sa mga estudyante, matamat na, bugtaw na. No, kailan sa 4:35 na ang taknasaga. Mga utod ganin nato yung mga market vendors. So aga pa niya, no? Iba niya, halos 24 oras, ara na lang sa mga merkado. Amo man yung mga utod nato yung mga drivers, ara na lang kani iya sa terminal, no? Sa mga kauturan ta, aros dira na lang niya sa terminal. And of course, iba na nagpinauli, no? Kay sa ara na lang sila sa ilang mga jeep or mga taxi nga ginabiyahe amo ning puwerte man nga pagtinguha sa pangabuhi bla para lang gid nga maka-survive survival, no? So iba naton yung mga uto do, mga call center agents amat-amat pa lang niga pala uli, iba niya aga pa niga kadto sa trabaho, mga security guards nga kamusta kamo dira kun gabi amo gini ganing duty, no? Kaga sa ibang tapang mga kauturan, mga kasabayan natin this morning, iba niya aga pagid man nagamalata, no, masalod tubig or mga no, mga muning mga hilikoton, madigamo, matigang, kamusta sa mga kabulig sa puluyan, no? Mga utod naton sa mga kaumhan, sa mga baybayon, amo na mga early risers naton nga mga kauturan. Amo rin ginamba nila bla, early bird catches the worm, di bla? Kung aga kapaya nagamata, aga kapaya nagabugtaw, at kadamo kadaya sang mahikutar. Amo na ang pinaka-importante dira. Sige sa subong yang aga. Of course, promo naton diri sa Bombo Radyo. Nagapadayon lang. This is our final week, no? Antes sa manang grand draw naton sa September 24. So padayon kamo sa paghulog sa inyo nga mga entries, no? Ang next naton nga palengke draw, syempre nag-enjoy kita sa Sumag Public Market. Next naton nga palengke draw will be sa Bata Public Market. So sa mga taga-barangay Bata, no, see you there, no, sa this coming Saturday, September 17, Ulupdanay kita dira. Kaya magasinadya naman kita sa aton iyang mga kauturan, no? Sa Bata Public Market. Of course, sa ato niya nga promo diri sa Bombo Radyo, enhanced swerte sa palengke promo naton. So, nagapadayon lang. Basi wala ka pa nakahulog sa imo sa niyang mga entries, aber, hingagaw na, no? Paspasipagid, no? Ang paghulog sa mga entries sa enhanced swerte sa palengke promo diri sa Bombo Radyo. Kaya nga, iniya ang papremyo nato niya nga daan 6.5 million pesos nga cash siyahan and total prices nga ginapanghatag nato nationwide, ongoing na siya. So, linibo nga cash siyahan sa weekly prices naton. Kagte syempre dalag ko nga mga cash prices para iya sa grand draw. So, kung wala ka pa kahulog sa entry mo, aber hulog na. Kaya nga, basi maswertehan kasubong niya kag temprano nga yung mga pamasko para sa imo. So, hapos na gid, dibla, ang pagpasakop naton. Ibutang mo dira sa sulod sang puti nga sobre ang nabakal mga proof of purchase. Isulat sa guwasang sobre, ang imo sa pangalan, edad, address, contact number, perma, week number, butang mo dira, week number 7, nga intrahan mo, kag ang pangalan sa proof of purchase nga ginlakip. So, ibutang mo ang promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radyo. Kag i-address sa Bombo Radyo o kon Star FM. No? So, ihulog ang imo sa mga entry sa estasyon sa Bombo Radyo kag Star FM o kon sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit iya sa inyo siniyang lugar. So, hulog na! Kung wala pa na kayo nga hulog, kag magdaog, kay di syempre hapos na ginay pareho ni. Bala, kita ga parigo gid kita ya. Subong pa kinanglan ang ano naton, ang ano bla hygiene naton, no? Amo gining pinaka-importante. Di syempre anong ginagamit mo? Ang Lifebuoy. Kaya nga ang Lifebuoy now in the Philippines. Tapos, pwede mo pa magamit nga proof of purchase. Isa ka box, sa bisan ano lang nga variant sang Lifebuoy, isa na ka-entry. Kaya sa kanday mister dira, ho, bawte kung kis akakapoy, no?
sa bilog nga adlaw abi nga kung driver ka or medyo general or anumang trabaho mo dira, medyo kapoy gid construction, ti nami man magpulo priming no. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Isa ka crown o kung takop sa bisan ano lang nga size sang 320 ml o kung 1,000 ml isa na ka entry. Kag subong man yara gid no ang masaligan mo, no? Your diamond and pearl house, alahas mo, maprenda ka, mabakal ka, no? Dira ka gidya sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Kay man isa ka coupon sang tag sa kapagbakal mo sang balor 100 pesos nga alahas o kun relo, kun pawned item, isa na ka entry, no? And of course, sa mga kauturan naton subong kinanglan gid nato ng food supplement. So anong gamiton mo? Nababakod gideya sa aton ang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak magaling. No? Kay man, isa lang gideya ka empty blister pad o kon banig sang SED Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement. O kung SED Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. So, ang mga manag-an naton rin, naibaluan naton kadalago sa mga send-in entries ta. Kaya ang first prize, 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang ato niya nga second prize is 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag ang ato niya nga third prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Isa lang ni sa tatlo ka mga pamaagi ha. Agod nga maka-join ka sa ato niya nga promo kay we have online activation, no, we have swerte sa palengke, i-discuss nato ni na, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Pero subong iyang aga ari kita anay. Kamustahon tanay ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod, Martes nga adlaw. Ang bato ko na gani kay Inat, kasig lang sa mga inadlaw naton kay Petsa 13. Naman gani sa kitas bulan sa Setyembre, kamusta na ang ato niya nga sitwasyon? Kag Martes, oil price rollback sa pihak nga linya. Chikero naton. Si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Yes, good morning! Medyo nag-eeko tao. Medyo nagakwando. Okay, sige. Adjust na dyan tayo. Bumbuan sa naga-monitor man sa ato. Aga pa. Aga pa gid. Martes nga adlaw ba. Live kita subong sa Libertad Public Market. Kaya syempre atong mga kauturan ang nagaparek-parek man din, no? Mas madamo gid ang tao sa kaagahon kontra sa gabi mo ay kagabi ari man ko de. Nagpamakal man kami sa mga kinanglanon. Kay diri sa Libertad Public Market mas barato-barato, no? Kontra sa or compared sa mga iba nga public markets diri sa syudad sang Bacolod, Papuan. So ang mga aton sini nga tempo may ara man sang bituon kita nga makita dire kag ang katugnaw lang naton makaya lang naton mabuan. So diri ko nayon nga tindog sa gwa sang market, no? Kay sa kilid ko masulod ka na mabuan mo dire ring entrance kag diri ko sa mga ginabaligaan sang ano ni sa panawag bagungon no sa ara ka ganiya Bombo Grace sa Libertad Public Market ang bakodo kasadya lang no do kana gidya kay do kasako nga do kasadya ang mga kauturan ta way ginatuyo. Wala gid bumuan, no feeling mo gani ang mga edad nila ala lang sa ano bala mga mid-20s kay kalabanan diri sa Libertad Public Market yan nagulang na diri bumuan pila na ka years di mga iban 40 years 50 years wala Japon kontat sa pagbaligya no kay kung maguntat sila Batyagon Manila ang ila sini ang lawas maluya sakto na bumuan nagti areo namo diri sang sudanon. Kato kabalo kung basta ang presyo? Okay lang ang presyo? Okay lang ang presyo? Okay lang Okay lang ko no? Simple lang ko naman pero rock. Oo. Simple pero rock. Malipayon na mga kauturan ta sa Libertad. Oo. So bumbuan, but before na kasi syempre atong mga kauturan magkanto dali sa Libertad Public Market nagagamit yan sa service, no?
Kag ang iban, may gina-contact na kay ginabayaran man lang. So, ang iba naman niya, halimbawa sa naman bigapuli, gagamit sang or gasakay sa jeep. Amo na, ang umpra sila tingob-tingob na para nga hindi pala magasto sa ila kung adadla sila nagabalik-balik man diri. So, kamusta ang tadanay? Ang aton sini nga mga gatong bala, no? Mga gatong kung nagnubo or pila ang ginubo, bumuan kay rollback ko na mo. Doon yung matyagan, pero sige lang kay makita taman nga nagnubo. At least bisan papano, nagnubo siya, gamay lang man mabuan ang pagnubo sinino. Subo nga September 13, 2022, mera kita sang price rollback bamuan. Sa diesel ta, mera sang 1 peso and 45 centavos per liter na siya. Sa gasolina naman, mera sang 45 centimos per liter. Sa kerosene, mera sang 1 peso and 70 centavos. So sa pag-check ta kagina sang isa ka gasoline station nara sa Dalan, Lacson, or dito sa bahin sa Mandalagan, Mamuan, ang aton sining price no sa Caltex gasoline station Abe, mera sa diesel 78 pesos and 23 centavos baman. So, medyo dako-dako pa ni para sa itong mga kauturan. Pero at least nagbalik naman siya sa mga line of 6 naman, kag 7. Amo ning ugaling kung mag-roll back ya Bombo Grace, do ka Kwangid, do ka Solo Sinintimos, pero kung mag-hike gan, mag-increase gani, isahon niya lang man kapusang. Pero sige lang, kaya nga at least nag-roll back ka, asod-asod naman nga roll back. Pero hindi ka makahambal, mabubuan kung saan o ka asta, no? Or pila ka makahambal, sige lang. Doon namin kita na makahambal ka, okay, gid. No? Kay dako-dako, Arya, sige lang. At least ang bagungon dira nga aga pa sa likod mo, nagapanghangkat na siya kung sino bakal sa bagungon para hindi man maapektuhan. Pila na naihan ang isa ka ano na tawag na Bombo Grace, ang isa ka atado, isa ka putos, isa ka kabo sang bagungon subong. Walang kwa. Ariyo mamuan. May tinatos na din mo. Tagpila ni Nay? 30. Naligad tagpila ni, sang wala nagsaka ang gatong. Ang Japon. Di bambuan naman Japon. Bagungon, oo. Oo, bagungon. Di paano ni magsup-sup, Nay? Akaan buli. Namit ng bagungon, butangan mo tambo. Oo, butangan mo sang gata. Or may gabi manda, butangan mo gata, bosus ka namiton silang bagungon. Gani. At least why siya nagsaka? 30 pesos. Wala bang buwan. Pero ari pag ito, ang silver bala na gano'n nag-rollback man, 68 pesos and 5 centavos. Samtang platinum naman, 68 pesos and 80 centavos. Mayo gid. So, in fairness, so kabay pa nga, hindi lang tayo isa kapusang lang sa masunod nga mga sinimana sang mga 6 pesos, 8 pesos, nga pagsaka. No? Yes, malapit na daan. Amakon mo ang diferensya sang gasolina sa diesel, pulok pesos, gidya Bombo Grace. Oo, 78, 68. Oh, grabe. No, kung pwede lang gani magamit pamuan ang iya ginagamit sa motor balay mo sa jeep. Yung motor ya daan, wala man niya gabiyahe, ginagamit na kung lakat kita kita lang yan, no? Ang iba niya may habal-habal man, ito sa mga kaumhan, gamahal man, no? Managapangumpra lang sa tingog para nga hindi man madakaan, mabuan. So, mga kauturan ta dira Bombo Grace, aside nga nagabaligya sila face mask man sila subong or gatuman at gali kay crowded ang kuan ang Libertad sa kinanglan face mask no? Mabuan. Ang iba naga-face mask, ang ibang wala. Siyempre, ang gihod nga daan dasigay bala kag kung ma-face mask ka medyo mahapo again may mga edad pa nga daan ang mga nagabaligya diri just like abi kung magtuktok ka sang langka no sa pagdugay or sa pagtuktok mo pila man ka minuto inahapo-hapo ka man especially kung naga-edad ka na wala man ga face mask pero may ari din sa gahapon naga face mask no kag
ang Libertad Public Market sa nakabako gid na madamo gid sang mga katawhan nga nagakadto diri. Ang mga nagakadto diri bomboan nga nagapamakal kalabanan gid naga face mask but ang nagatiniri nga nagabaligya wala naga face mask kiti syempre ang ano bala ang sari-sari nga bako no kung mag face mask ka nagapuog ano panawag hindi ka ba naman kaginhawa so muna nga wala sila face mask pero naka-distancing ni sila ang mga bumalakal diriya amo na ang gasok-sokit sang face mask so nito dapat ano ni panawag deny bala nga amo na diri sa Libertad Public Market hindi tanan mambuan naga face mask pero ang nga mandato sa atong sining probinsya mawan no nga pwede naka hindi wala magsuksok sang face mask sa outdoor areas no kag ang nakita ta kagapon mera nagibomboan nga nagasuksok for example sa Guabe sang sang Lagoon no diri sa area naman sang BCGC kag Bacolod City Government Center wala naga face mask so kay kaabtik sa mga katuran nga paghambal mo na wala dayon mambuan nagasuksok. Oo. Iba yes. Niya nito ginatamara naman gid tuod no although iba niya automatic na sa sistema tanga ma-face mask kita especially kung crowded. At isubong niya ang presidente na gid mismo nagpagwa sa executive order ginpermahan niya. Basta sa non-crowded, sa outdoors kag non-crowded siya, correct? Hindi dapat or pwede na nga hindi ta mag-face mask. Okay, bambaan. Just like the bio. Sa itong mga utod, kay kuhaan ta ni reaction nila. Kay, ari, si nanay, damo di kay nanay. Mga, ano niyo, mga sexy nga mga managbaligya. Dari sa Libertad Public Market. Ari, si nanay, may face mask si nanay. Color pink. Symbolizes joy ang pink. Okay. May lipstick ta? Right ko na lipstick si Bungkay Galidig ko tambo. Karon niya lipstick? Karon ako mang lipstick kay wipa nakasanal. Well. Yeah. Di may face mask ka man, hindi na ko makita. Ama napakita ko ginabasta mang lipstick na ko. Mayo gid. Pangalan tanay? Si Catherine Si Catherine. Napido ta? Hello. Dubaton? Ay, Mermal. Oo, si Ma'am Catherine Mermal. Taga diin si Ma'am Catherine? Sa Puro Katilingban. Sa Mansilingan. Dari man na sa Bacolod. Oo, Bacolod lang. Ay ma'am, pwede na kuno ka hindi makasuksok face mask sa outdoor places, no? Ikaw galing nga may face mask ka, nga mag-face mask ka daw, pero kay may ara man kisa nga may laktan ka, may basura, balahaw. Simple masuksok ko lang nga na pismas kay basi may mga germs ka nagagawa. Correct. Bala, imbes nga way, ting lawas mo, pulpi ka lang ubuhon. Okay. Okay, ma'am. Pila nang edad ta, ma'am? 63 na ko, day. Pero ka-groovy pa, ka happy. Kuya pa. Ako din, mga pa, gano'n na panawag, oras pa doon na. One ligiran. Doon ka namin isang ligiran, doon ka namin isang ligid, isang tambo. Oo. Ubra nga, tawhay lang. Tawhay na? Simple lang, pero rak, wapot sa dalom, lapad lang. Kasadya ka nanay. Ano kuno, gagwa ang ano kuno? Gagwa ko nung ano na, liwatabi na, gagwa ang ano. Asa gagwa ang puti sa idalom lapad, tambo mo. Gani man. No? Tagpilang tambo tanay? 50 lang kilo. 15 kilo. Nagmahal nga yung barato? Nagmahal or nagbarato? Barato pa ni Subunggay kay galambot ni 120 mo. Ay, to. Grabe. Mag-season yan 120 ng kilo. Oo. Abong 50 lang. 50 lang kay Wai pa. Oo. Mga nagabakal the same mo, naga-face mask na. Wai man iba na. Okay man lang na sila kay daway mga hill team na mga lawas nila. Pero mas nagabakal tambo oro de. Okay, di plakas at tambo hindi sila matapikan balatian. Hindi nga sales stock ba? Bala.
Do ka nami man, no? Oo. Pero saan ka rin? Nasubuan. Do ka nami man sang pangudkod ni ma'am. Pila nakatuig siya nagakudkod sang tambo. Alam ka ma, yun yung lawas mo kung ga obra ka mo niyo kay ga iwon-iwon yun yung lawas mo. Daw ka TikToker. Pila nakatuig na nga amo ka na. Ay, lawig na ni Day. Pila pa lang subang ko 40. 40 anyos man ko sa nga mo ni sana la. Aga pa tama mo, maka-exercise ka nanay ni. So grabe, amo nang galing ka pa ba? Sa iya, do ka TikTok niya mo, TikTok ka man dayon Karong mo may sunata, kalaway kung may sunata. Sige, anong favorite sa TikTok? Anong favorite mo nga TikTok, Nay? Maskin ano lang Taga-saot? Oo, basta ka-sound lang, natingog. Gani man. Pero makita to sa nanay bambuan nga may face mask siya Japon nga nasuksok, no? Sa face mask Ano ka importante sa imo na yung face mask na? Okay man ang face mask pila day kay kun importanteng laktan mo mayara man bala sa tupad mo nga ginaubo. Di siyempre makakuha ka dahil suksok ka face mask mo ya kay daway man na malasnan kana isang iya ubo ya. Pero okay lang man sa imo nga ang bag-o nga mandato be hindi na okay lang hindi na magsuksok face mask sa outdoor area. Hindi man lang wala face mask. Pero diri sa mo niya healthy na di tanan niya kay plakaw na di utan. Buhay niya kita ka may ka dito bati buhay. Wala gid. Puro healthy na diya. Yes, kanami gid kinanay. Sige. Nay, thank you, Ged. Oo. Balik-balik tanan diya. Oo, salamat. Bambuan, makato naman tabi sa kay nanay naman niya. Nay, good morning. Anong pangalan to, Nay? Good morning. Pangalan to, Nay? Marlene. Marlene. Ako Salim. Ako Salim? Si Ma'am Marlene, ako Salim. Nay, kita ta nga wala ka face mask. May ba face mask ka sa bag mo? Mayara. Tinga, Nay, wala ka face mask na yan. Sige lang mong kayong gisa daw. Gakatol din ako. Kaginot. Tapos, ginapo ka? Ay, man. Nakatulan ka lang. Lang yakalam. Pero may balon ka lang. Tinga, gabalon ka. Para may kung kisa bala mayara mga sa series naga-ano ka giding magsulod ka bala day napangitaan ka gid Christmas magsulod ka sa terminal series. Pero wala ka kagi COVID na eh. Why? Okay lang. Kaluyan mo sa mga mahal nga Ginoo. Nakapabakuna ka na? Okay lang. Ara na. Naka-second ano ka na? Ay, kompleto si nanay. Amo na nga Drio. May physical distancing mo buan. Okay lang hindi mag-face mask. Pero kalabanan nga nagabakal, di ka face mask. May man wala, may aram nga face mask. Halimbawa, yung imo nga suki, di or ang gabalakal, di nagaubo, gakuha ka tayong face mask. Mayroon may face mask man, may wala man. Okay lang sa ila. Ganong hambal mo nga ang face mask okay lang, hindi paggamitan sa outdoor areas. Okay lang na sa ila, kay kung kisag, piot-piot man sa ila, kung nga ba, ano ni, baba. Pero pila ang ginagasto mo sa face mask na, example, di, sa isa kadlaw ka pila ka makadala face mask? Isa. Sa isa kasi mana, pila magasto mo da? Isa, duwa, kabilog. Kay bakal ka mo set. Nablang 20 ho, nablang pulo kabilog na. Okay. May ara lang gid budget bomboan sa face mask, no? Bisan pa nga na okay na nga pwede lang magamit sa outdoor pero may dala gid sila sa ilang nga bag bomboan. Amo gani. Ano naman na yung ginabaligya ni ma'am? Ari bomboan, no, medyo mga tol tadi kay allergy ko da. Ano ni Nay? Pasayan. Pasayan, ginamos. Ang lakot-lakot sa laswa, day. Para hindi ka magkasakit. Kaon ka laswa. Wow. Pila nang pasayan ang atado na. Ini mo? 20 na siya. Mayo, makabakal ka na 20 nga pasayan. Medyo gamahal, medyo gabarato. Wala tang pulo? Uy. 20 na. 20 gid na. Barato. Oo, 20. Ang hera yan. Ini, why pa man ni matado? Wala. May lapad lang siya. Ay, may lapad, palad. Palad. Amo lang lapad. Amo lang na, isa lang gid katado. Kaiwat sang ano sa baybay. Amo ning perming na baligya mo din ay.
Oo. Ginamos mo, tagpila na siya, oh. Yara, 20, may 50, may pulo. Baka Mali, may naman ton. Nagbahalang ginamos, subong or brato lang? Ang ginamos na nang mahal ko ng barato. Na, amo man Japon. Amo man Japon, baligyan ay. Tingin ka nagkuha sila. Sila niyo, nga ginamos. Oh, oreg niya, oreg. Wala di ibi magaluna? Wala. Wala. Sila ila. Kumayo man na? Oo, damo din na namit ni dayang ginamos ang sila yaday. Ano na nga dulong natin? Dulong na natin ko ikaw. Wala, tado ko. Ginadulong na natin? Sa atado mo na daan sa imo balay? Gabakal sa tag isa kabilog, tag duwa kabilog. Si Mayo na ako mag-isa-gisa ka bala bambuan. Mas namigig ko may pare. So pagana ni siya mo ang ginamos. Nan. Kanami, kaya nagatulo paray sila dira Bombo Grace. Ang mga kauturan talet sa yung bakal katambo, ara na may bagungon o may ginamos, may pasayan, mga muslim, mga lakot-lakot mo da. No? Gatulo paray na sila, so do ka one-stop shop kada. Gani, hindi ka na babuan, magsaylo-saylo. Magsala-sala, kung diin ka patuya, ay, di na niya ako ni butang man, do ka tanong man. Kanami, sa mga utod, dira sa may, Libertad Public Market, gano'n ka enjoy man bala sila Bombo Grace, no? Inabalang ka, sa ila, do ka positive, ka happy man sa ila, do wala ginatuyo, despite nga nagapulaw bugtaw sila. Ang gid kay adlaw buan na anaran na nga ari din sila sa Libertad Public Market, no? Kag tikong ang adlaw na bugtaw buan para sa ilay, dako na nakaperdihan, no? Kay syempre medyo general, no? Kag kung di ka mag-iho, wala agad paon sa munang adlaw. Oo. Okay, sige. Sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, mga live kita diri sa Libertad Public Market and si Bombo Grace ng Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din Labaton sa unang hugnat, no, sang balita gindulong sa aton subong yang aga. Ang putiya na pasayan diri mahal, almost 800 ang kilo dito ya sa Hambalisar Tide Rogasyon dito sa Ilaya sa may New Zealand. Ano na to ya? Why na sila yan na okay na? Manya, open na kami diri freedom. Niya mo na namin mo Sir Tide sa paggamit sang face mask, no? Kita sa aton diri sa Pilipinas, amuning pinakaunang executive order, no, sang mando sa aton niya nga presidente, no? Nga pwede na sa outdoor. Kay kalabanan na gid man, no? Although, hindi man kita dapat magkumpiyansa, pero kalabanan na gid man natin yung mga kauturan, especially kung nag-julo jogging kita, do why na man kita nagagamit sang face mask. So that is why naging sa Libertad Public Market, kung makita nyo, manotice nyo, mga kauturan natin, may araga face mask, ay iban, ari lang driho sa sagang ni Bombo Harold. Kag iba niya, wala naman, iba niya ga face mask. Gid depende, no? The outdoor, although kung crowded, so dapat ma-face mask kita, no? Pero do ara naman sa aton yung sistema, no? Di ba, iba natin yung mga kutuan ka, bala, kung kita nila nga, do ka hindi na mayo, do ka damo gid tawo, ti ma-face mask man sila, kay ti amo ni kahapon, gin-confirm ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga permado na ni President Bongbong Marcos ang ining Executive Order number 3 nga mangin voluntary na lamang ang pagsuksok sang face mask sa mga outdoors. Kay ang mga pero gina-emphasize diri ang mga senior citizens kag ang mga mahina ang mga immunities gina-encourage nga ipabilin sa gyapon ang pagsuksok sang face mask. Okay? So ang bago niya policy sa sining paggamit sang face mask, ang ginpermahan sang presidente, kag epektibo ni siya gilayon or meaning kahapon na, no? Kay kung madumduman naton, una na niya nagsugod sang paghalog sa patakaran sa pagsusok sang face mask sa outdoor, matapos nga unang ginpatuman ining policy dito sa Cebu City. Una gining Cebu. And then, sang Friday, pero sang Sunday, nagpagwa man sa executive order ang gobernador naton
driya sa probinsya sa Negros Occidental nga sa mga outdoor spaces okay na nga wala kita ya face mask. Although wala man niya nakapagwa sa executive order ang syudad sa Bacolod, pero kundi mag-amusin niya Malacanang na ni or presidente na ning perma, presidente na iniya ang nagmando. So meaning sa ano ni nationwide na ning implementation sini. So okay man, outdoor spaces, no? Kita naman lang magbulubanta sa lawas. Takay kung tanawo na tonti. Ang COVID ya kinanglan magakabuhi man kita ni upod ni sa iya kay ara lang man na siya ya. No? Pero kung manotice naton sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, duway naman ginapas pa sa packet mga vaccinated naman kita yatanan. Amo na gani sa mga kauturan naton ang pinaka-importante dire, no? Kabalo lang gid kita yang vaccinated kita, kabalo kita kung paano naton proteksyonan ang aton lawas kag ang aton iya mga kabinan nga mga kaugalingon, no? Amo nang pinaka-importante sa tanan. Nga kita nga let's say for example, gasakay kaya sa mga enclosed na bala nga air conditioned nga mga di pampasahero like mga buses nga ina, no? Or masakay ka subong sa modernized jeepney ba? Damo na excite Bombo Harold sa sining modernized jeepney kiti first nga nagbiyahe mo driya sa aton sa may syudad sa Bacolod si Bombo Grace kahapon gin-try niya gid nga makasakay to sa modernized jeepney kiti syempre para ma-experiensyahan mo bala kung paano ni siya para nga mas maayo gid na nga ma-experiensyahan mo para kabalo ka gid magdetalye sa kung paano nagsakay sa Bata Libertad, no, nga biyahe sang modernized jeepney, air conditioned, inabalang duka small type nga bus nga nagabiyahe dibla sa aton kun ang balon ning series bus kay pwede siya kundi may nagapinungko da iya sa sulod, Bombo Harold, and then pwede ka nga may standing position tapos may uluyatan, kita nyo na, no? Or sa mga trend bala nga setup, kita nyo, so amo ina siya, no, sa mga MRT, LRT, pero small lang siya, hindi siya amo na kadako, no? Pero mas damo-damo siya ang iyang sitting kag may standing capacity pa siya sa kumparar sa jeep, no, naton subong. So kung dira ka magsakay, syempre kay enclosed, no, makita nyo na sa picture, enclosed or sarado siya, air condition siya, so dapat ga face mask kita. And as you can see, sa makita nyo, amo ni mga pasahero, kahapon, naga-face mask gid sila tuod, no? You have to wear, kaya syempre, sarado siya. Ining modernized jeepney ba, naga-inaw-inaw, tapos kita mo ang pulungkuan, Bombo Harold, sa ato ni mga kabombo, sang driver, kag sa driver seat bala, kag sa tupad niya, naka-plastic pa. Siyempre, bago mo, no? Amo na, magbakal ka sa lakyan, kung bago imos lakyan, may plastic ginaya, ginaputos. Nakaputos, no? So, amo ni sa aton yung mga kabombo, astang iyang mga mirror, nakaputos, bago. Tapos, ginabutangan ginila sang 13 pesos. Mayara ko na sugatan bala kahapon nga home site siya. Dako-dako ginang iyang karatula, ginabutangan niya gid 13 pesos to encourage, no? To encourage ang mga nagasakay. Kaya basta iba na, balado ka namin niya. Basta ka mahal ni isang preto, iba hindi magsakay. Pero 13 pesos, meaning 2 pesos ang iyang gintaas kumpara sa plete mo sa jeep. Although, wala taman ni tamaan gid ka ginadayaw ang modernized jeepney. Nga daw sa kaginapaboran tagid bala. But in fairness, no, especially, no, sa mga utod naton nga mga jeepney drivers, kay mayari na diri sa aton nga every time nga mag-discuss kita diri, si Ma'am Teresa, nagaano na siya, syempre ang iya nga bana driver. Ang iya nga punto nya Bombo anti do ano gid sa amon do kadisbentaha gid sa amon kay pareho na konsulduhan mong driver 450 may mga estudyante kami ti lain gid jata na kun i-allow man lang nila ya ang jeepneys lang gid, no? Kumbaga hindi siya konforme.
Pero hambal niya, ate, why man kita may mahimo, ako na mo ning ginapatuman sang gobyerno. Naintindihan niya man, no? Ang iya lang nga point, kay manti affected sila, no? We do understand that, no? Sa mga utod naton. Pero to, we had an interview sa Teligdan, sa isa sa utod naton nga driver, hambal niya, a year, sang pandemic, ko lang nina-acquire ang akong jeep, no? Kay ti, gusto ko makabiyahe, kay kapigado sang sitwasyon. Ti karon isa, duha pa lang yak tuig. May modernize na, tinano na lang. Siyempre, apektado siya. Pero amo na blang ginambal nga, kay ginapatuman na ni sang gobyerno, kay inchinde man kita sang tinutuyo sang gobyerno. Ma-modernize kita, kay para ni sa aton, para nga sa palibot ta, sa environment ta, para lesser ang air pollution, no? Kay ti karon may mga kay balo man gid kita, may mga jeepneys pa nga duka okay pa. May mga jeepneys pa nga sa tinaga bala naton nga ginagamit na nang kakarag-karag na gid man ya nga duka guba na. May mga sa parte ya gani isang lawas may mga guba na siya. So hindi na gid siya yaya ano bala ang road ano na ang worthiness ya bala. Hindi na siya ya dapat kag kaangay nga ibiyahe mo pa. So that is why kung sa amo ni naton nga sitwasyon, kung i-allow lang naton ini, no, ti asta san o abi. Dapat ya, syempre samtang nagamoderno ang panahon, we have to adapt man sa situation nga hindi lang kita magpabilin nga ay ang Pilipinas amo ni do ka ano lang gid gyapon nga pungsod, no? Pigado pero kung ga-modernize kita, pero kadungan sang modernization ni naton sa anuman nga aspeto, ginabuligan ta mga drivers. That is why gani nga iningo ang aton dire sa gobyerno kag sa mga operators dapat ang ma-prioritize dire ang mga jeepney drivers taman nga gabiyahe na nga daan nga amo ning ilas ni nga pala nga buhian nga ina balang maka 450 pesos ka, although ti iban amo na lang ning gina-earn, no? Kay ti syempre kun in fairness kung nagabiyahe ka gani nga iyawan ka pang Pulaw Bugtaw ka 450 pesos 8 hours tayo Pulaw Bugtaw ka kung dire ka na lang dapat ma-prioritize lang gid ning mga drivers kag ang ginapanawagan ni subong sang ondok nga hatagan ni sila anay sang provisional authority pwede man na transition lang gid kay amo ring ginpromisa man sang alkalde sang syudad sang Bacolod nga meanwhile nga naga-adjust pa may transition kita pwede man na although dapat until this year lang sila ma-expire na kay why na sila sang provisional authority ang mga jeepneys tabala ang mga daan, no? So sige lang pag amat-amat lang ni amo ginaya basta may mga pagbag-o may mga reaksyon gid na, no? Pero ang importante ining pagbag-o naton ang pagbag-o bala nga change bala nga ginatawag nga for the betterment sang tanan sa mga drivers, sa mga commuters, may apektado pero kun majority ang kaayuhan sang tanan at makaamat-amat na malanggid kita ya adapt sa sitwasyon. Di bala kita nyo na, no? Ti kun amo na tanan na makita naton niya sa dalanon kundi okay gid. Although iba nagahambal ti para lang man sa mga makasarang nga mga operators nano na lang kami nga mga pigado. That is why nga ti dapat buligan gid yaya sang gobyerno. Debla mayara na nga scheme nga buligan, pwede ka mo ka cooperative, no, nga himuon para nga amat-amat maano naton masarangan taman ni ang ining modernized jeepney nga ini, no? Kay inchindi kita hambal ta na gani earlier kung ano ang tinutuyo sang gobyerno. Pero kung magsakay kita dire, dapat naka-face mask ka. Mo lang nang ginapanumdum naton na kay kwan siya, no? Air condition siya nga daan. Baw katugnaw pa na kuno sang katugnaw pa sang aircon. Kasakay ka na Bombo Harold? Oy pa. Oo, i-try mo kung amo na day mabiyahe for sure makasakay ka gid na, no? Kay katugnaw sang aircon kanami man, no? So, debla, may wifi pa na, no? Pero kung gabiyahe ka, hindi advisable nga sagi ka tanaw cellphone mo kay galingin-lingin ang ulo mo kay masakit sa mata, no? Sige. Ma-pause kita iya mga kabiyanan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagin nga tupiko kag balita ang aton iya nga diskusyonan. Dali lang kid ha, standby!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000. Ika-2! 2,000. Ika-3! 3,000. Ika-4 nga hatag! 4,000. Salamat. Kag-ari mo ang balde sa Ngorokan. Thank you again sa Bombo Radio. Pasalamat ko Gift pack. Ako si Maria Kaprinti, taga-Gilungan, Kawayan, Negros Occidental. Salamat ko dapat ng ko sa Bombo Radio. First time pa lang na akong pagdaog sa Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio nga nagdaog ko sang 4,000 piso kag ang pack nga 1,000. Ang akon 4,000 pesos, akon ibakal og bugas kag makabulig sa akon bata nga ga eskwela. Kamo dira sa taga Kawayan, sulod man kamo pareha sa akon nga magdaog kamo sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Star FM is all for you. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit. Sige, balik na sa aton iyang paratuntunan, no? Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iyang mga kauturan sa aton iyang mga kabombo. Balikan nato ang patrol para sa dugang mga balita dulong sa aton subong iyang aga diri sa aton iyang paratuntunan. By the way, no, samtang gina-establish nato ng connection nato sa patrol. Isa gining patay ho, tatlo man ang samaron sa ginarado yang balay mo, no, sa didto iya sa may barangay Gintubhan, Isabela, Negros Occidental, no. Alas 7 ni kagabi, September 12, no. So, ang patay gining 66 anyos, senior citizen naman, no? Kag upod ni siya, may upod siya, no? 15 anyos nga bata, nga babayi, kag 27 anyos, sang ginarado ang ila sini nga balay sa roadside sa sa higad abi sang dalan, no, sa may barangay Gintubhan, Isabela, Negros Occidental. Ang truck driver amo ini siya si Ernel Terol, pero ang iyang helper isaman ka 19 anyos amo ning injured, pero ang driver wala ya, no.
pero ang ginatan-aw nga rason nadulaan sang preno. Matapos nga ang isa sa goma sang salakyan niya naglupok. Amo na siya sa investigation susnano man nga amo gining napatay ang 66 anyos, no? Sa aton iya nga mga kauturan, loaded pa ni siya sang tubo balahaw. Sus kita nyo ng protect damo iya nga tubo, no? Sa higad dalan, nadulaan siya brake, no? Dulaan siya preno. Ahay. Resulta patay gid. Pero speaking sang patay, sa piyak na linya si Bombo Cherry Santillan. Si Bombo Cherry, no? Sa piyak nga linya, chikero naton una, rather ang dugang nga balita madulong sa aton subong iya nga aga. Bombo Cherry, good morning. Sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri karon sa Police Station 6 sa Tacoleng. Kung sa diin kagabi, Bomboan, may patay nga isa ka senior citizen nga lalaki matapos ginbuno sa ulo gamit ang steel rod sa Purok 5, Barangay Tacoleng sa syudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala nga si Edward Tornia, 60 anyos, may asawa, samtang ang suspitsado ang ginkilala nga si Luijan Barde, 29 anyos, single sa Lunsay na residente man sa nasambit nga lugar, Bomboan. So ang biktima, Bomboan, ng PWD o person with disability ni Bomboan. Sa inisyal nga investigasyon, galantaw kuno ini TV sa iya nga kwarto, kag hinali may nagsulod o amo ni nagsulod ang suspitsado kag ginbuno ini siya, Bomboan. Ang igo sang biktima is sa tuo nga mata kag sa iban pa nga parte sang iyang ulo, Bomboan. Oo, Bombo Cherry. Yes, Bomboan. Ang victim ginbuno siya. Anong ginbuno sa iya? Gamit ang steel rod, Bomboan. Ang ginagamit na bala sa welding, Bomboan. Sus! Amo nang gingamit? Yes, Bomboan. Ginbuno gid siya, Bomboan, sa iya nga mata, sa tuo niya nga mata, Bomboan. Steel rod pang gingamit. Pila edad ni sang victim? 60 anyos, Bomboan, senior citizen, kag person with disability pa, Bomboan. Oo, PWD pa. Again, ang pangalan niya, Bombo Cherry? Si Edward Tornia, Bomboan. Ang suspect? Ang suspect, si Luijan Barde, 29 anyos, Bomboan. Bata pa siya iya? Ano kuno sa investigation, Bombo Cherry? So, suno sa investigasyon, Bomboan, amoy na nga ginahibalo pa, Bomboan, no? Kung ano ang rason bala sang suspect kung nga agin himo ininiya sa biktima. Hinali ini dala, Bomboan, ang biktima sa Bacolod Adventist Medical Center. Pero pag abot dito, Bomboan, dead on arrival na. Ahay, grabe so, sa subo, ang suspitsado, yara subong nadakpan sa aton mga kapulisan, kagyara sa kustudiya sa Bacolod Police Station 6. Bombo Cherry, bali, diin gini ang exact location sa Ilabalay na tabo? Sa Purok 5, Barangay Tacoleng, Bomboan. Purok 5, Barangay Tacoleng. Sus na, yes. Man yung, gidyang kaakig ni sang 29 anyos, kontra niya, isa ka senior citizen, isa ka PWD. Tapos ang gingamit niya pa sa pagbuno, welding rod, no? Sus kangilo, ginbuno niya sa mata? Ano man, ka isa niya ginbuno or kapila niya ginbuno? Kapila, Bomboan, no? Kay suno sa, impormasyon nga nabato naton, ginbuno ini siya sa mata, kag sa iban pang parte sang iya ulo, Bomboan. Oo, butang balon sina, nga puwerte gidya, Bombo Cherry, kung ang kaakig niya bala. So, it could be nga hibaloon ta na karon kung may daan na sila yung hiligot anon. Ano oras niya ni ginhimo, Bombo Cherry? Alas 8:45 sang gabi, Bomboan. So, amo na nga hibaloon pa naton sa suspetsado kung ano gid bala ang rason, Bomboan, kung amo gid ini ginhimo sa senior citizen. Kay kung tanawon mo, ang suspect is 29 years old, lamharon pa. Yes, Bomboan, almost half of his age ang victim, Bomboan, no? Gani man, 29 anyos ka, kontra mong sa 60 anyos. Tarawon ta kung ano ni, grudge ni, kilala na ni sila, ano ginangkin kaakig niya, kay matagid kag sa iban nga parte sang lawas. Pero why pa man na nahibaluan kung PWD siya, kung ano ang
ang sablag niya sa lawas, Bombo Cherry, sang sining senior citizen? Wala pa nato na ibaluan, Bomboan, no? Kag basi, bala posibilidad nga kilalanay sila duwa, Bomboan, kay isa lang sila ka lugar. Yes, oo. So, amo nang aton iyang hibaluon karon do kang ilo maning kagabi ito. Ato ya kagabi senior citizen man to sa may gintubhan ni Isabela pero ginarado tong ila balay kumbaga disgrasya iniya isa ka senior citizen Bombo Cherry pero hungod niya nga ginbuno siya kag napatay. Yes, Bomboan. Oo. Perte no. So wala pa nato na ibuluan kung ano gid ang rason, Bomboan, no? Kay grabe gid ka brutal gid sang iya ginhimo, Bomboan. Imagine sa mata gid ginbuno. Yes, correct. So, Bomboan, ini lamang ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Una to si Bombo Gracelyn. Puro na Grace nga to niya mga bombog ladies ni Subong, no? Subong naman niya si Bombo Cherry Grace, no? Santillan, no? So, grabe man yung Bombo Harold, no? Ano gid ang kaakig sa tong 29 anyos, sining senior citizen, 60 anyos, tapos PWD pa, magambal kita PWD, person with disability, no? Meaning mera sa sang sablag sa lawas, kung hibaloon naton ina, kung anong kaakig niya, daan nga hiligot anon. Kaya ambal ko na gani, ato yung napatay nga sa 66 anyos sa may barangay Gintubhan ni Isabela. Ato yung disgrasya. Hindi man to yung hungod, no? Kahit dulaan, amo ng initial investigation, dulaan, pre, no? Sino bala gusto nga gamanin yung katrak, ibunggo mo sa balay. Siyempre, why na iya? Kumbaga, why mo na iya ginhungod? Kaya hindi ka man niya gusto madisgrasya kag mabutang na sa ital-ital nga sitwasyon, pating ka o galingon mo kung ikaw driver. No? Pero iniya, welding rod, ha? Kita nyo ng welding rod na? Ang ginagamit na sa pang-welding. Sus na, no man yung kangilo-ngilo, no? Amo rin ginbuno niya sa mata, kag ginbuno sa ulo, kag sa iban pa nga parte sang lawas. So which means, kung pamatian mo lang niya, butang balon sina Bombo Harold, mayara siya sang kaakig, no? Ano ayhan? Ano ang rason? Anong ilagin baisan kung may ara man? Ano ginang kaakig sining 29 anyos nga ini? Ngayara naman subong sa custody sang police station number 6. Ining suspect 29 pa lang ha, Louis John Barde. Ang iya ka-enkwentro ining senior citizen nga si Edward Tornilla, no? Sa 60 anyos na, no? So hibaloon naton ina, no? Sa aton iya nga mga kabombo, ining dugang nga development. Pero, sa mga kauturan naton, kay speaking bala, no, antes ang ato niya mga sister station, speaking bala sang, di ba, gaga-countdown kita kay na nag-countdown kita 103 dias na lang kag Christmas na. So, sa aton yung mga kabombo, kag mga ka-Star Nation, kay nagsugod ng Burmans, kag bilang tradisyon, nagasugod naman ang espesyal nga selebrasyon sang Pasko. Dito na inaya sa aton nga mga Pinoy o kung mga Pilipino nga Setyembre pa lamang, excited ng tanan sa Christmas time, diba? Excited. Amo ginaya ang feeling tablahalin sang gamay ta hasta na subong. So aton na painiton subong pala ang selebrasyon paagi sa pagdumdom sang aton nga mga nakaligad nga selebrasyon. Okay? Kung sa mga Facebook pa, ma-throwback kita. Paano? Mag-share na diri sa Bombo Radio o kon Star FM sang inyo unforgettable o kon most treasured memories with family, friends, loved ones, during Christmas time, paagi sa mga litrato o kon short video clips. Mayara ka mo dira? Mga pwede i-share sa aton? Di syempre, damo kita dira, tanawan nyo lang Facebook nyo kay dugay-dugay ma-throwback na or sa mga phones ninyo naka-save pa or sa posted na sa inyo nga mga Facebook, no? Ang treasured memories with family, friends, loved ones during Christmas time, paagi sa mga litrato o kon short video clips. Dapat
original mo ini nga kuha kay ang mga mapilian aton ika-post sa Facebook page sang Bombo Radio kon Star FM kag mangin kabahin man ini sa espesyal nga video nga pagahimuon sa Bombo Radio Philippines para sa subong iya nga Paskwa. Pwede ninyo mapadala ang mga retrato kon video sugod, no? Pwede gid sugod sa September 15, no? 2022 sa inbox ang Bombo Radio Bacolod page o kon sa email address sang bombo_bacolod@bomboradio.info o kon sa comment section sang post angot sa siniiya nga proyekto. Sa pagpadala, butangan gid sa ngalan sang entry sender, address, contact number, kag malipot nga mensahe kung nga amo ina ang imo nga napilian nga litrato o kon video clips. Gani mga kabombo kag mga ka-Star Nation, magpadala sa inyo nga mga litrato o kon video clips sa inyo nga may unforgettable memories during Christmas time. So, ara na. Padala sang inyo sa nga mga kita nyo na ang pareho sina no, mga short lang ng mga video clips gina-play na naton. So pwede nyo na himuon aber padala ka mo ha, again butang nyo dira sa sa mga kauturan naton, pwede nyo na ipadala sa FB page naton kundiin sa buong monitor ka mo sa inyong nga video sa Bombo Radio Bacolod. Subong amon nga fan page naton, Bombo Radio Bacolod. I-send nyo na sa amon. Pwede nyo man i-email sa bombo_bacolod@bomboradio.info. Sugod September 15. So, good luck di mga utod naton. Pero yun sa mga OFWs naton, yung mga kauturan, nakapauli ka mo sang Christmas or ang pamilya nyo dili may celebration, di ba mo sina? Basta at Christmas time yung nga celebration ipadala nyo lang na kay sa aton yung mga kauturan, kay sa aton iya nga mga kabombo. Even a short ninyo nga mga videos dira. I'm sure each one of us mayara gigita sina nga na-compile or mayara na gani na post nyo na gani ina sa inyo sa nga Facebook, no? Sa mga kauturan naton. Nan, padala nyo ha. Kay hulato namon ina ang inyo nga unforgettable memories during Christmas time. Ayos, modo ka namin naman sa gilanunan sa buong Christmas, especially bla nga do nakabulubutwa na gidman kita. Subong niya nga Christmas, mas mangin matahom pagid ni ang aton iyang celebration sa aton nga mga kauturan kay nga sa aton yung mga kabombo, sugod na kamo subong no, sang inyo sa nga pagpadala sang entries ninyo until September 15. Okay? Klarohon naton ha. Sugod na kamo nga daan until lang gid niya sa September 15. Meaning until Thursday. Deadline ina naton. Okay? So sa mga utod naton nga maano naman lang kamo, Bombo Harold, no, ma-browse naman lang kamo dira sa inyo sa ano nyo bala, sa Facebook nyo na nga daan. I'm sure kay gina-post na naton subong sa social media. Or if not, ma-browse na kamo dira sa cellphones nyo, no? And then send na dayon sa Bombo Radio Bacolod, no? Or bombo or i-email mo sa bombo_@bomboradio.info. Okay? So, dira, pwede nyo man ma-email dira sa bombo_bacolod@bomboradio.info. Or sa comment section sang post angot sini nga proyekto. No? May post kita diri sa Bombo Radio Bacolod. Man kita nyo na ang aton nga Facebook na. Pwede nyo man sa comment section. If not, is one click na lang na no? Hapos-hapos kaayo ang inyo nga unforgettable memories during Christmas time. Especially no mga utod na dirang mga OFW nga last Christmas nakapauli ka mo or mga before celebration, pwede gid nyo i-send ina diri sa aton. Okay? Kay pilian ta na sa aton nga mga kauturan kay sa mga kabombo naton. Amo kita na nga daan nga mga Filipinos we really value nang ginatawag do gina-treasure tagid na iya bala ang mga kaangay sini nga mga selebrasyon, no? Di bla? Gapauli gid kita sa aton nga mga pamilya.
we try our best nga as much as possible makaspend kita Christmas, makaspend kita New Year, Christmas dala na New Year together sa aton iyang family, no? So do ka nami lang gidya batsagon, especially no, di ba kung ikaw bata ka excited ka gidya sa Christmas and hasta sa pagdalago mo, pagdako ti amo gid na iyang aton iyang mga balatsagon sa tion iya sang Christmas. Okay? So may mga simple ka mo dira nga gathering nga sadya ka mo with your family, ga kantahanay ka mo, ga gift giving ka mo, di ba Bombo Harold, amo ginakasami gatipon-tipon. Why sa mga kauturan naton, yari naton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. So, welcome and good morning. Bacolod Rojas Kaga. Kalibo, una kita. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental kagabi September 12 do ka madinuguon gid ang mga natabo diriya sa amon kag mga lunsay mga senior citizen paning mga nagkalabiktima kag patay. Una, dito iya sa may barangay Gintubhan sa Banwasang Isabela, natabo ni siya las 7 sang gabi, kagabi, September 12. Ang isa ka balay, ginarado ya Bombolinse sang truck bala nga may karga nga puno-puno pasang tubo. Sus, te ang natabo sini sa sulod sang balay, yara ang 66 anyos nga lolo, upod ang may 15-year-old dito nga bata kag 27 anyos nga lalaki man. So ang lolo nga 66 years old patay gid, no? Napatay gid gindala siya sa hospital pero why na siya naka-survive. Ang driver sang truck amo ni si Ernel Terol, why siya napilasan kunano drang helper niya nga 19 years old amo ning injured. So ang initial nga investigation dere or ang investigation sa rason kay nadulaan preno ang ining truck kag rason nga naarado niya tuya ang balay sa higad lang gidya sang dalan sa may barangay Gintubhan diri sa amon sa Banwasang Isabela, Negros Occidental. Kag diri naman niya pagka alas 8:45 kag sang kagabi diri sa may barangay Takuling susnano man niya nga ang 29 anyos nga suspect ining si Louis John Barde, wa niya balagin sulod ang balay ni Edward Tornilla sa 60 anyos, senior citizen tapos PWD pa. Samtang nagalantaw ni sa TV ang ining biktima, sulod niya sang 29 anyos nga si Louis John Barde kag bit-bit ang welding rod ni bala kung tawgon bla. Ginbuno sa mata ha, kag sa ulo kag sa iban pangabahin sang lawas. Ti rason man niya sang kamatayon sining sa 60 anyos. Kag subong man sa dugang paramon diri nga balita, ang nagpapanaog sang cease and desist order ang alkalde diri sa amon sa syudad sa Bacolod si Mayor Albi Benitez sa project nga ginahimo dira ni Councilor Vladimir Gonzales dira sa may Purok Bayanihan, Barangay Banago diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. So ang iniiya nga project diga protesta ni nga daan ang mga barangay officials sa Barangay Banago kay ginamban gina-reclaim ni Councilor Vladimir Gonzales nga wala siya kuno permit. So, pero hambal man niya sang konsihal, hambal niya wala ko na gina-reclaim, gina-proteksyonan ko lang ni nga kon nga probidad. Pero despite nga magkaalyado sila ni Mayor Albi, ang alkalde, nagpapanaog gid siya sang cease and desist order ginapauntat inang ginahimo niya nga proyekto sa pending sa investigation kag pagchekyar sang Department of Environment and Natural Resources. Kag ti effective man today, at least may oil price rollback. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kag although hindi na siya tamaan kadako, no, pero subong ang namon ang presyohan ay diri sang silver o kung gasolina 68 pesos and 5 centavos, pero ang diesel namon diri 78 pesos and 23 centavos. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay.
Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. O kon sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Kasunod bala diri sa agin pagguwa ang Executive Order number 3 series of 2022 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May kangtanan bala sa ginapasugtan na ining optional nga pagsuksok sang face mask sa outdoor areas. Gilayon man yung nagpagguwa sa Executive Order number 26 series of 2022 ang amon nga lokal nga gobyerno sa banwa sang Malaya. Nakabalag sa nasambitan nga mandato nga ginpirmahan ni Malay Mayor Frolibar Bautista nga nagamando sa temporaryo nga pagsuspende sang mga aprobasyon sa Municipal Ordinance number 470 series of 2022 particular inibala nga pagsuksok sang face mask. Ginahulat-hulat manamon diri nga magpagguwa man sa executive order ang amon nga gobernador kama naman ang iban pa nga mga municipal mayor sa amon nga bugos nga probinsya sang Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa mga malagkuan man nga police report, arestado man kag magapangatubang sang kaso nga paglabag sa Republic Act 9165 o kung inibalang nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isa ka catering agent kasunod sang ginpatigayon na drug bypass operation sa may bahin sang barangay Puok sa Banwasang at Kalibo. Nabuol sa posisyon kag kontrol sang ini nga suspect nga ginkilala kay Robin Sehera sa legal nga edad kag residente sang barangay New Busuan, Kalibo, ang isa ka sachet sang suspected shabu kabaylo ina sang kapin sa 1,500 pesos nga bypass money. Magluwas diri na recover man ang apat ka mga suspected shabu sa inventory kag iban pa nga mga kagamitan. Samtang dugang nga balita man kag balagkuan nga police report diri sa amon. Ginahulat-hulat namon subong Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas ang magiging sabat sang amon nga Aklan Police Provincial Office kama naman ang mga municipal police station diri sa amon regarding bala diri sa nagalanap lapnaag nga motor napping incidents diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Kagapon na report ko may incident ito sa panakawan sa motor sa Banwasang Banga, Banwasang Kalibo, kagapon right after sang aton nga tie-up may nabalita na naman nga nadula nga motorsiklo sa Banwasang Numancia. Pare-pareho ang nagakatabo. Ginatakaw ini nga mga motor kag bilin o kung ginaiwanan sa iban nga mga lugar. Makalarma kaya mga biktima na pakipagangutan na mo nagasiling nga nakaangkon sila sang phobia kay magluwas sa pagkadula sang ilang nga motor. Nakaangkon sila sang phobia nga mag-drive sang ilang nga motor kay man daw may mga threat pa sa ilang nga kabuhi. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Madalag ko namon nga mabalita diri sa sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Yara gid lamang sa 420 no ang narilisan sa amon nga DSWD sa nakligad nga adlaw sang Sabado sa Educational Financial Assistance. Doble ini nga ti kagamay kumparar sa mga previous Saturdays nga yara sa nag-range sa 800 to 1,000
nga mga beneficiaries nga na-releasan sa sambitan nga ahensya. Iti suno to kay Attorney Mayor Ago Castillo kay siyempre aside sa allotted budget para sa province of Capiz, duha na gid lamang to abiyang amon nga payout venues diri isa sa 1st district kag isa sa 2nd district. Ikumpirmar niya man sini nga diri sa bugos nga Western Visayas yara sa masobra tunga sa milyon ang nag-online register. Apang yara gid lamang sa 44,000 ang ilang na cross-match o kung natalupangdan ang online application. Kag sa out of 44,000, yara sa 21,000 ang na-cater or natagan sa serbisyo, kag yara sa 16,000 ang na-clear or natigayon nga matagan sang payout. Sa mga sunod pa nga Saturdays, expectaroni nga may ara gid nga mga nag-online register nga hindi makater kay tungod gani sa nagaulat pa sandugang budget or pondo para sa educational financial assistance ang DSWD. Sa dugang namon diri nga balita, duhat amag asawa to ang ginlutang patay sulod mismo sang ilang puloy-an sa barangay Sublangon, Banwasang Pontevedra. Mayara na sa karon sa person of interest ang aton mga kapulisan pero hindi pa ni mapalayag sa kahanginan sa pagkadto taman to sa lugar. May mga huring-huring man to ngati hindi man pwede no mapalayag sa kahanginan ining mga biktima sanday fake kag Rinaldo Delgado no nga sulod to sa duha ka mga armado kalalakinhan kagin ayad sang lutang. Dead on the spot to ang bana samtang ginpadangat pa sa ospital ang babayi kag gindeklarar nga expired kun patay sa attending physician. Ang pamilya ti blanco pa sa karon pero ang aton nga mga otoridad may ginalantaw na nga motibo kag person of interest sa kung sino ni ang nagbuhat no sa nasambitan nga krimen. May aksidente to nga nagluntad sa bahin sang sitio Mait, Barangay Santo Angel, Banwasan, Dumalag. Awakin mo ni ang sa road widening project sa ngamon nga DPWH. May nakabinbin pa itong poste. No? Yara sa tunga-tunga sa isa ka lane sang kakatapos lang road widening sa nasambitan nga dalan kung sa rin bumunggo to ang isa ka salakyan nga ginamaniho sang taga-Uton, Iloilo nga si Jason Amago, 31 anyos. At sa impact sa pagkabunggo na yupi gito ang poste kag nag-bend. No, mayo gani wala gid mabali nag-cause man to sang brownout sa mga kiiping nga kabaranggayan pero kaswerte ngining si Jason Amago ang yara man sa hilway o kon sa safe nga kaimtangan matapos nga wala gid to mapruhan sang ini ang nagmaneho or nakabunggo. Kinapayag nga nakainom pero hindi gid sang masado ka hubog pero ginabasol nila sa karon ang DPWH nga wala sa gyapon mag-clear ang pila ka mga poste nga sa ara sa gyapon nakatindog sa mga road widening projects sini. Tatlo to ang naaresto sa gintingog nga puwersa sa PDEA Clan kag PDEA Capiz. Damo sa natingala do permi na lang nagasulod diri ang amon nga or ang PDEA Clan sa mga drug by bust operation sa PDEA Capiz. Pila na ni ka joint operation sang taga-Clan kag sang taga-Capiz nga mga PDEA sa nga nadadakpaning pila ka mga high valued targets no mga ginatos 1,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Kinkonfirmar sa amon nga PDEA agent nga ti ang mga nadadakpan galito sa probinsya sang Aklan sa mga buy-bust operation yung dira sa Aklan baw ang ginaluad nga source supplier mga taga-sudad sang Rojas. Di tatlo to sila tani ang target sa PDEA Aklan kag PDEA Capiz sa buy-bust operation sa barangay size. Apang wala madakpaning duha, nadakpan lang si Edward Villanueva kag kaupon nga duha nga nagapatigayon sa 4 session kag naaktuhan gito nga naga-repacking sang illegal nga droga kay man nagpositibo na sa drug test kag positibo man nga drugs ang nakuha sa ilang nga posisyon. 13 gito ka masasay kag nagabalor sa masobra ginatos 1,000 pesos ining illegal nga droga nga suno diri posible may mga taga-Aklan kag may mga taga-Aklan nga nagakuha sang supply diri sa sudad sang Rojas or diri kay Edward Villanueva.
Mura so far madalagkuan aton nga balita diri sa Radyo Rojas, probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Rinate, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita magapadulong diri sa magapadulong sa Kuala Lumpur, Malaysia. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa masunod nga simana magatambong ini siya sa 9th CityNet Congress nga hiwaton sa September 20 tugto 24 kung sa diin nominado diri ang Iloilo City agod nga mangin miyembro sang executive board sang organization. Sa iban pa namon diri nga mga balita tinagsaka naman sa 36 ang kaso sang acute gastroenteritis diri sa may probinsya sang Iloilo. Kagti nagadugang na lang nga nagadugang rason nga ang bahin sang Iloilo Provincial Office nagahulat sa siningin procure nila nga water testing kits na ma-deliver subong nga adlaw. Sa iban pa namon nga mga balita patay gid darihon duha ka magpakaisa sa sunog nga nagluntad sa barangay Sulangan sa may Banwa sang Dumangas, Iloilo. Tuging pahayag diri nga tinagluntad diri kahapon pasado las 2 kahapon sang kagahon ang ining sunog kag wala nakagwa ang magpakaisa sa ila sa sulod sang ilaya nga balay. Sa iban pa namon diri nga mga balita ti syempre ang bahin sang probinsya sang Iloilo since natiuna na nakapagwa sang executive order ang amon diri nga gobernador gikuhaan taman sa reaksyon ang iban nga mga local government units sa bahin sang Guimaras ti ginapangabay sa gyapon tuya sa ila nga ang mga residente padayunon sa gyapon nga magsuksok sang face mask. Ti dira sa Bacolod, Bambuan, may executive order na dira yang inyong nga mayor? So far, wala executive order si Mayor Albi Benitez, pero ang amon niya gobernador sang Domingo to na permahan niya sang Friday, nakapagwa na sang executive order nga sa mga outdoor spaces o places, pwede na wala iya sang face mask, no? So we'll see kay ti nakapagwa naman kahapon niya sang napermahan naman sang presidente ng executive order niya nga na lang sa outdoor spaces basta hindi non-crowded ja okay naman lang Bombolense nga wala ta naga face mask Bombolense. Amo gid iti sa Capiz ga o kun sa Rojas Bomborinante optional man baladira ang pagsuksok sang face mask. Iti isang gin na paparaog rin ng executive order Bombolense iti optional na pagusto rin amon ng mga kauturan basta sa guwa lang gid sa outdoor space kag hindi matawo nga lugar. Ato kabalis gara niya gani kay sa nagligad to nga binulan nagpaparaog niya si Capiz Governor Fredinil Otto Castro sa strikto nga pagpatuman sang health protocol, especially sa pagsuksok sa face mask. Pero since napaparaog iring executive order, so far wala man sa may executive order pa nga napaparaog nga para sa compliance no sa pagpatuman sining optional nga pagsuksok sining face mask. Actually, dukwa na malang ni do executive order na malang manahulat sa aton nga mga kauturan kay bisan wala sa executive order do madamo naman sang wala nagasuksok sang face mask kung nagatuman sining nasambitan nga health protocols Bombolense. Ang importante diri nag-issue na yaang presidente nato nasang executive order nga mangina optional ang pagsuksok sang face mask outdoor. Pero ti isa diri sa ginatutukan man diri sa amon sa bahin sa probinsya sang Iloilo ang pagpasangkad man ni sang vaccination rollout especially sa booster doses dira sa Aklan. Bombo April, kamusta dara yung vaccination rollout ninyo? Amo na ang problema Bombolense kay man when it comes sa booster shot, manubo lang gid ang numero sang mga nagapa-booster diri sa amon pero ini nga first kag second dose nalabot gid namon ang ginatawag bala nga herd immunity o kung target nga roll out sang ini nga vaccination pero pagabot sa booster nahadlok na to yung mga klanon Bombolense kay man sige da sabi ko no ya katurok no pero still padayon man ya gihapon ang pag-encourage ng amon nga mga health authorities nga magpa-booster kag syempre makabulig din kay man nagahilapit ang ini nga Kalibo Ati-Atian Festival kag balaan mo Bombolense panulupod pa sang bugas kag mga groceries ang amon nga mga alkalde dire sa mga magabaton lang sang first kag second booster shot para lang gid mapataas ang amon nga roll out Bombolense. At same kita diri sitwasyon sa may syudad kag probinsya. Madamo-damo pa ni nga mga ideya kag
strategy mo o nilagod nga ti makaganyat sa mga mag-avail sang booster shot. Sige lang alang na ginapos. Okay. Sige, wala kita may nabilin nga tiyempo sa subong iyang aga. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdanga na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman. Standard Time 6 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, ukon subong adlaw Martes, petsa 13 na sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton siniya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lang kita 103 kadlaw, 103 days to go before Christmas. Samtang mga kabombo liton kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Sabahin sa aton siniya top story of the day, executive order nga nagapanugod sa voluntaryo nga paggamit sang face mask sa outdoor setting. Permado na ni Presidente Marcos. Samtang balita lokal, Governor Bong Lacson nagpanugyan sa vulnerable nga mataw nga magsuksok gihapon sang face mask. Embankment activity ni Councilor Vladimir Gonzalez sa Barangay Banago, gindagdagan na sang season disease order. Samtang senior citizen nga lalaki sa Barangay Takuling patay matapos ginbuno sa ulo gamit ang kable. Mga tagdaog sa 6 weekly draw sang inanswerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, tuman ang kalipay kadungan sang pagabaton sang ilang premyo. Balita naman, National State of Calamity sa bilog nga Pilipinas bangod sa COVID-19, ginpalawig ni Presidente Marcos. DOH nagpasugot nga i-lift na ang mandatory nga pagsuksok sang face mask sa low risk settings. Resolusyon nga nagapalabot sang condolences sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II, ginadoktar sang Senado. Balita International, round-the-clock vigil, pati kayunon agud 1,000 ang matagan sang tsansa nga makaduaw sa bangkay ni Queen Elizabeth II. Dugang nga mga banwa na bawi isang tropa sang Ukraine sa sulod sang 24 oras. Balita naman sa negosyo, presyo sang gasolina nagnubo sang 45 sentimos sa mga aga.
piso kag 45 sentimos naman sa presyo sang diesel. Sa balita sinampang Philippine Olympic Committee, nagapanginbulahan sa Filipina tennis player nga si Alex Yala sa iyang pagdaog sa US Open Girls Singles Championship. Balita naman sa entertainment, Maris Racal kag Rico Blanco nagpakilig sa ilang mga fans kadungan sang concert sa Araneta Coliseum. Sa balita espesyal, mga ido ni Queen Elizabeth II magapuyo na kaupod sa iya nga bata nga si Prince Andrew kag misis nga si Sarah. Amoy ato mga kabombo aton sining nga mga headlines kagkaron. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita mga kabombo sa aton sining nga top story of the day. Ginpirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order number 3 nga nagapanugod sa voluntaryo nga paggamit sang face mask sa gwao kon sa outdoor settings. Ini ang ginanunsya ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles kahapon. Panggipanugyan man sini ang padayon nga implementasyon sa bahin sa minimum public health standards samtang ang pungso na iyan sa public health emergency may kamtanan sa COVID-19 pandemic. Adugang pa sini nga ang EO ang mangin pagpatuman sa anunsyo sa Department of Health nga voluntary nga pagsuksok sa face mask outdoors ukon sa hindi matawo nga mga lugar apang ang mga immunocompromised senior citizens o kung hindi kompleto ang bakuna. Kinanglan gid gihapon nga magsuksok sang face mask santo sa EO number 3 o kung Executive Order number 3. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Nagpanugyan ang gobernador sa Negros Occidental nga mas maayo sa gyapon ang magpabilin sa pagsuksok sang face mask apisar sa pagwa sini nga executive order nga naghimo na lamang sini nga optional subong man sang pagpasugot kag pagpanugot ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paggamit sini voluntarily sa outdoor settings. Sunod sa kay Governor Eugenio Bong Lacson kung maglakat kag magjogging apisar nga sarang na nga hindi makasuksok sa face mask dapat sigapon nga magdala sini bugod may mga buildings sa establishmento nga nagre-require sang face mask antes nga makasulod. Sunod sa iya kung magsakay sa pampubliko nga transportasyon bangod nga shoulder to shoulder kag madamo sang tawo, common sense na lamang nga maggamit gid sang face mask. Ini ang kasubong man sa pagpadulong sa mga concerts bangod apisar nga makabig ini nga outdoor setting madamo sa gyapon sang tawo. Sunod sa gobernador ang pagpamawag sa COVID-19 ang nagapabilin sa gyapon gani dapat nga maghalong labi na nga may mga festivals kangay sa mascara kag panaad nga gilalauman pati gayunon sa palaabuton. When you speak of outdoors, like for example, if you're riding a public transportation, that's shoulder to shoulder. So, common sense lang, we still have to use our face mask. Unless you're going out of your house just to walk or to jog, you still have to carry a face mask because for sure you will be entering a building, whether it's a private building or government building, that will require a face mask. So, magyapon. Ang kamay sa pagpayag ni Governor Bong Lacson. Samtang nagpapanawag sang cease and desist order si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitas, batok sa Home Invest Ventures Incorporated, ang kumpanya ni Councilor Vladimir Gonzales tuoy sa embankment activity nga ginapatigayon sini sa Purok Bayanihan, Barangay Banago. Kahapon nagpapanawag sang mandong alkalde sa kumpanya sang konsehal nga untaton ang pagtukod sang embankment nga may slow protection sa isa ka propiedad sa nasambit nga purok. Ini matapos nga nagreklamo ang mga pumuluyo batok sa proyekto bangod ang mga materyales nga ginagamit sa operasyon ang nagapugong sa mga waterways. Ang cease and desist order ang napetsahan Setyembre 9, 2022 kag nabaton sang talatapan ni Gonzales kahapon Setyembre 12, 2022. Samtang patay naman ang isa ka senior citizen nga lalaki matapos nga ginbuno sa ulo gamit ang kables sa Purok 5, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod, las 8:45 kagabi.
Ang biktima ginkilala nga si Edward Tornea, 60 anyos, may asawa, samtang ang suspetsado ang gikilala nga si Luis John Barde, 29 anyos, single, lunsay mga residente sa nasabit nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa Bacolod Police Station 6, nagalantaw sang television sa sulod sang kaugalingon sini nga balay ang senior citizen. Sa inali na lamang nga nagsulod ang suspetsado pinaagi sa main door. Wala naman sa rason sa inali na lamang sini nga ginbuno ang biktima gamit ang kabilya kag ini ang nagtusok gid sa natuong nga mata sang senior citizen. Ang biktima gindala pa sa Bacolod Adventist Medical Center ukon BAMC apang gideklara nga dead on arrival las 9:29 sang gabi. Ang steel rod ang may kalabaon nga 14 inches na recover sa BAMC. Ang suspetsado gilo naman nga nadakpan sa mga kapulisan ayara na sa kustudiya sa Bacolod Police Station 6. Samtang isang patay kag 3 pilason matapos nga nagbunggo ang truck sang tubo sa isa ka balay sa barangay Gintubhan, Banwa sang Isabela kagabi. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief of Police ang Isabela Municipal Police Station, nagabiyahe padulong kuntani sa binalbagan ng truck sang tubo nga ginamaneho ni Ernel Terol sang nalukpan ini sang goma, nadulaan sang kontrol kag nagbunggo sa isa ka balay sa higad sang dalon. Suno kay Balinario, may mga pumuluyo nga nagapungko sa higad sang balay. Bangod dinhi ang ila masami nga ginatambayan gani isang nagapadulong na ang truck sa ilang direksyon, nagdalagan ang mga ini. Apang suno sa iya posible nga wala nakapangaman si Eduardo Malabon Sr. sa 66 anyos bangod siya ang natam-an kaya gindeklarar nga dead on arrival sa ospital. Nakaangko naman sang minor injury sa mga apo sini nga Sanday Ariel Malabon, 27 anyos. Kag 15 anyos nga babayi kasubong man ang helper ni Terol nga si Dana Pluhinog, 19 anyos kag lunsay gindala sa balay bululngan. Nakagwa na sa ospital si Ariel kag ang 15 anyos samtang ginabulong pa si Pluhinog. Wala naman nasamaran si Terol kag voluntaryo ini nga nagsungka sa Isabela Municipal Police Station. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan tuhoy sa insidente. According to sa pagpangusisa sa investigador ni ma'am, kag sa mga bystander man tunga na tabuhan, ang salakyan ni kuno prior sa incident, doon na lukpan ni sa guma, kag na lost control ang ato niya driver. Kamo pa na subukan ginakuan ka sa investigasyon, kaya ito ongoing pa mga ato niya investigasyon ma'am. Amo ni apat ni sa ato niya biktima ito, ang duwa nag-outpatient na, tapos ang helper, dalan siya sa kapat ato pato sa subong sa may Igi Arroyo Hospital. Ang may isa nga DOE mo ni si Eduardo Malabon Sr. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police ang Isabela Municipal Police Station. Samtang nervous breakdown ang ginalantaw nga rason kung nga naglumpat sa lawod ang pasahero nga sa bahin sang roll-on, roll-off o kon Roro vessel sa Bacolod Real Estate Development Corporation o kon Bradco Port sa Setyembre 10. Madumduman nga nagabiyahe nagikas sa Dumangas padulong sa Bacolod ang Roro ang nasakyan ni Enriquito Magwad Jr., 43 anyos, kag residente sa barangay Handumanan diri syudad sa Bacolod. Sa ini ang hinali na lamang nga naglumpat sa lawod sa kalayoon nga 3.1 nautical miles sumalin sa Bradco Port. Sa interview sang Bombo Radio kay Coast Guard Ensign Kimberly Albia, ang Deputy Commander for Administration, sang nakabaton sila sang informasyon nga naglumpat sa lawod ang biktima. Gilayon ang maini nga nagtawag sang Amity Rescue Personnel kag nagpatigayon sa medical assistance. Suno kay Albia, santo sa ilang investigasyon, nagsaka sa rail sang barko. Kay nali na lamang nga naglumpat ini si Magwad. Bangon suno sa iya, may nagalagas diri nga duha tubtob tatlo ka mga persona bisan hindi ini matuod. Gintinguan pa sa mga crew nga masalbar ang biktima kag ginabuyan sang floater apang siya mismo ang wala nagpili nga salbaron ang iya sinikaw galingon. Matapos ng pila ka minutos na retrieve ang iya lawas apang wala na ini sang kabuhi. Nebulon man nga sa syudad sa Sagay, nagapuyo ang pamilya ni Magwad. Gali si Sir Mr. Enriquito Jr. Magwad, do nagka-nervous breakdown, like nagsaka to sa may bridge nga part, and then diri sa starboard side siya naglumpa. So as the crew sang barko, hindi mo manaya mabatid nga ang tao is anong intention siya. Kay sometimes, di ba, mapalapit na diri sa mga reels, wala ta kabalo kung magusto lang magpicture or magpasyal.
Ang kamay sa pagpayag ni Coast Guard Ensign Kimberly Albia, ang Deputy Commander for Administration. Samtang sa aton nga katapusan nga balita lokal para sa aton nga good news, hindi mapanas ang yuhom sa mga tagdaog sang studio winner sa week 6 ang inanswerte sa palengke sa promo sang Bombo Radio kag Star FM kadungan sang pag-claim sang ilang nga mga premyo. Emosyonal nga ginbato ni Edna Lumagsaw sang Barangay Zone 5 Talisay City, Negros Occidental ang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack nga iya nga nadagan. Patag sini nga tuman niya gid nga ginakinahanglan ng grasya agud niya magamit sa pagbakal sa mga maintenance sa nagkalain-lain nga balatian. Si Lumagsaw ang nagaisahanon mga nagkakabuhi, bangod yara sa Mindanao ang iya nga isa ka bata kung sa diin, siya nagabulig-bulig lamang sa isa ka tinapayan. Samtang nakadepende naman sa amo sini ang iya nga mabaton sa kada adlaw, kaya ang importante lamang sa iya amo ang may ibakal sang bulong. 1,000, ikaduwa. 4,000. Ikatatlo. 3,000. Ikaapat. 4,000. Kag, ikalima. 5,000. Kinanglan ko biling sa akon, kadadlaw nga kinanglan, ang kagbakal sa akon yung maintenance. Nang madamo, bigyan ko ang balak doon, bigyan bulong, pati ako pan sa doktor. Ang kabahin sa pag-award kay Edna Lumagsaw ang first prize winner. Samtang may inagpamasahe naman pabalik sa Banwas ang Kawayan, Negros Occidental ang isa katagdaog matapos nga mabaton sini ang 4,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth ang gift pack nga iya nga nadagan. Ibakal naman ni Rhea Ricaprente ang cash nga iya nga nadagan. Tuman naman ang pagpasalamat sini bangod dako nga bulig sa iyang nadagan nga premyo. Tigado lang, pero nakadaog ko sa bumurag. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat nga hatag! 4,000. Salamat. Kag-ari mo ang balde sa Ngorokan. Thank you again sa Bombo Radio. Pasalamat ko po. Ang kabahin sa pag-award kay Rhea Ricaprente, second prize winner sa studio draw. Samtang mayaran naman sang ibakal sang kinahanglanon sa balay si Cirelo Venancio sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City matapos nga makakuha sang 3,000 pesos nga cash. Kagin pasalamatan man sini ang 1,000 pesos worth sang gift pack. 1,000 pesos. Ikaduha! Pesos. Ikatatlo! 300 pesos ang ako nabato ni Ari Subong sa ato mga kamot. Tumupuno, ikatama ko sa urukan, no? Yes! Premium. Salamat, Kid. Oo. Salamat, Kid, sa Bombo Radio nga nakadaog naman ako. Sang premium nga 3,000 pesos kag urukan nga puno-puno katama. Ang kabahin sa pag-award kay Cirelo Venancio ang third prize winner sa studio draw. Philippine Standard Time, 21 minutos na. Nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. Kagabuyan to mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Kalkip ng aton sining top story of the day. Sa aton sining mga detalye sa ato nagapanguna nga mga balita national, international, kalkip na ang weather report. Ang dalagan sa panahon aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century. Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo antes sa ang aton sinima detalye. Sa aton nagapauna nga balita national, i-check nato nanay ang dalagan sang panahon na binigid sang bagyong Inday upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton nagikan sa Bombo Weather Center. Bombo Gracelyn Lubaton, come in! Bombo Jazz o Bombo Salde kag mga kabombo, nakagwaan na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang Typhoon Inday nga karon ginhatagan sang international name nga Typhoon Muifa. Samtang ang trough sang bagyo ang makaapekto sa extreme northern Luzon. Ang sentro sang bagyo nasipatan 560 kilometers northeast sang extreme northern Luzon nga may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 140 kilometers per hour kapag madlos nga tupdob 170 kilometers per hour. Ini ang mahinay nga nagahulag padulong sa northeastward nga direksyon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magulumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguubtuga sang trough sang Typhoon Muifa ukon localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang makabatsyag sang mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nakatungdan ang may bayon ng mangin mabaskog ang pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob nakatungdan ang may bayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan tubtob nabagatnan nakatungdan ang may bayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura sa Metro Manila 26 to 32 degrees Celsius, may 5% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ang may kabasugon nga 0 km per hour nga may clear with periodic clouds. Samtang sa La Union, 26 to 31 degrees Celsius, nga may 93% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.1 km per hour, nga may overcast clouds. Samtang sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius, nga may 83% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.9 km per hour nga may overcast clouds. Coronadal, 22 to 33 degrees Celsius nga may 94% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.5 km per hour sa may scattered clouds. Samtang diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius, nga may 88% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasugon nga 3.6 km per hour, nga may scattered clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:38 subong nga aga, kag magatungod alas 5:50 karon sa kahaponanon. Ikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace and Lubaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 33 minutos na. Nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo, kag karon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Gin-extend ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang state of calamity sa bilog nga Pilipinas bago sa COVID-19
tubtob sa Disyembre 31 tuig 2022 santo sa konfirmasyon sang Press Secretary. Gini-issue ni Presidente Marcos ang Proclamation number 57 kasunod sang rekomendasyon gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Santo diri kinahanglan ng state of calamity sa bilog nga pungsod agud nga mapadayon sa national government kag local government units kung LGUs ang pagpalabot sang COVID-19 related interventions kangay sang COVID-19 vaccination program, ang pagpagwa sa nagakaig nga pundo kalakip na ang Quick Response Fund, Disaster Preparedness kag Response Efforts agud nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19, pag-monitor kag kontrolar sabay sa presyo sa mga basic necessities kag prime commodities, paghatag sa nagapanguna nga serbisyo sa apektado nga populasyon kag iban pa. Samtang nagsugot na ang Department of Health o kung DOH sa paglift sa pagsuksok sang face mask para sa mga non-vulnerable sectors kag low-risk settings, kadungan sang budget briefing sang ahensya, ginpayag ni DOH Undersecretary Rosario Vergere sa House Appropriations Committee nga sila ang nakahuman na sang desisyon santo sa pronouncement sang World Health Organization o WHO yang face mask mandate sang mahimo nga i-focus na lamang sa mga vulnerable sector. Suno kay Vergere, mangin optional na lamang sa non-vulnerable sector ang pagsuksok sang face mask apang ini ang mandatory gihapon sa mga senior citizens, may balatian, kabataan, transport sector kag sa mga matawo nga mga lugar. Ang optional nga pagsuksok sang face mask ang ginapahanugutan lamang sa mga lugar nga may maayo nga ventilation. Apang patag ni Vergere nga wala sang dapat nga makompromiso sa pagsuksok sang face mask, samtang wala pa man ini sang ginhatag nga petsa para sa pagpatuman. Sa karon masobra 62,000 na ka mga coronavirus-related deaths ang na-report sa Pilipinas humulin sa nagumpisa ang pandemic. Ginpahanumdom naman ni Vergere nga wala pa natapos ang pandemic, patag sini nga agud nga makabig nga yara na sa estado sang endemic. Nagakinahanglan niya mangin mataas ang wall of immunity sang populasyon kag pinaagi sinibisan pa nga magdangat na sa pagpatuman sang new normal ang pungsod ang preparado kag protektado na mga most vulnerable sector. Duga nga balita national ginbutang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Attorney Norman Garcera Tansinco bilang hepe sa Bureau of Immigration. Ginbuslan ni Tansinco si Rogelio Hevero Jr. ang nagserbe bilang officer in charge sa Bureau. Formal nga ginpahibalo ni Executive Secretary Vic Rodriguez si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla natuloy sa appointment ni Tansinco santo sa dokumento ginrelease sa media. Tinliktan nga bulan si Presidente Marcos ang nagmando sa investigasyon kasunod sa pagpagwa sa appointment paper sa panibagong immigration chief nga nagalibot sa social media. Ang mga otoridad ang nag-issue sang sabina sa 3 ka personalidad nga mahimo makatag sang kasanag sa ginaligar forgery sang pirma ni Presidente Marcos ag sang government seal sa una na nga naglapta nga appointment paper. Samtang ginadoptar sang Senado ang resolusyon nga nagapalabot sang simpatya kag pagpakig-unong sa kamatayon ni Queen Elizabeth II, ginanunsar sang Buckingham Palace sang Setyembre 8 ang kamatayon sang reyna sa iyang Scottish summer residence matapos ang halos isa ka tuig nga pagbatsyag sang balatian. Si Queen Elizabeth II ang nagtaliwan sa edad nga 96 anyos sa iyang sponsorship speech sa Senate Resolution number 198, ginpayag nga Senate President Juan Miguel Zubiri nga dako ang nangin papel ni Queen Elizabeth II. Ilabi na nga ginapaiway sini ang personal nga kabuhi agud niya magserbe sa iban nga tawo. Suno kay Zubiri, ginsiguro sang reyna ang golden age sang iyang monarchy kag nangin masami nga figure sang estabilidad para sa iyang ginapamunuan kung sa diin siya nangin instrumento sa pag-uplift sang national moral gikan sa socio-economic kag political upheaval. Dugang pa ni Zubiri nga sa 7 ka dekada sang monarch, nakita sini ang kabaskog sang ilang nga foreign affairs kalakip ang bilateral relations sa tunga sang United Kingdom kag sang Pilipinas, partikular na sa peace and development, disaster and relief management, trade investment, climate action kag mga pagbulig. Kalakip sa mga kasugtanan nga ginsudlan sang Pilipinas sa United Kingdom sa tion sang pagpamuno ni Queen Elizabeth II ang kasugtanan sa air services nga ginpermahan sang Enero 31, 1955. Samtang sa anong kinapusan nga balita national, ginpahag ni Vice President Sara Duterte nga maging available sa bilog nga pungsod ang mga programa sa iya sining nga opisina
kadungan sa blessing kag ribbon cutting ceremony sa Office of the Vice President sa Mandaluyong City. Gimpahag ni Vice President Duterte nga mahimo o kun madamo sang programa kag proyekto gapatuman ang sabayan sang Office of the Vice President sa masunod nga anom kaduig. Patag sini nga ang mga programa ay patuman hindi lamang sa National Capital Region kundi subong man sa Visayas kag Mindanao. Adugang pasini nga sa masunod nga mga binunan malauman expansion sa mga ginapatuman nga programa sa Office of the Vice President kag ang pagpatuman sa panibagong mga programa ang nagatuyo nga makabulig sa mga pumuluyo nga nagakinanglan sa nakilinlan nga bahin sa pungsod. Ini ang kabay naman sa pag-umpisa sang agresibo nga matikang sa pag-recover gikan sa impact sa COVID-19 pandemic. Sunod sa kay Vice President Duterte ang mga programa sa sining nga talatapan ang likipan sa medical and burial assistance, pagbabago campaign, libreng sakay, kag PIS 911. Samtang dito kita makabombo sa aton sininiga pangunang nga mga balita international. Una kita sa London, United Kingdom. Mahimo nga makatamwa sa lungon ni late Queen Elizabeth II sang Britanya ang mga linibo nga nagakalisod nga pumuluyo sa paghaya sini sa isa ka gabi humalin Miyerkules ang gabi oras sa United Kingdom tubtob sa kagahon sa adlaw sa iya sini nga lubong. Ginatos kalibo ka mga tawo ang gilalauman nga maghatag sa ila sini pagtahod sa longest reigning monarch sang Britanya antes sa iya sini nga state funeral sa September 19 oras sa United Kingdom. Nga pagatambungan sa mga world leaders ipag sa ministry nga mahimo makatamwa ang publiko sa lungon sa sulod sang 24 oras sa kada adlaw humalin na 5 GMT sa Miyerkules, Setyembre 14 tubtob las 6:30 sang gabi sa Setyembre 19. Santo sa Culture Ministry sang Gran Britanya, ang mga luyag magtambong ang magakinanglan sang magpila sa malawig nga oras kag mahimo malabutan sa bilog nga gabi. Adugang pasininga sa Lunes ginalauman ang madamo nga tumalambong gani ginapanugyanan na ang mga pumuluy nga mag-checkar sa temprano kag planuhan ang pagbisita samtang lauman na ang paghulat sa malaba nga linya. May ihamtang naman nga airport-style security checks sa Westminster Hall ang pinakamadugay na nga buildings ang ginabugusan sa parlamento sa Gran Britanya. Kag magapatuman sa hugot nga restrictions ka mga magagmay nga bag lamang ang mapahanugutan nga makasulod ang haya ang pag-aumpisahan sa bayan sa ceremonial procession sa palibot sang sentro sa London o sa rin pagabitbiton ang lungon sang reyna gikan sa Buckingham Palace tubtob sa Westminster Hall sa Miyerkules. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Ukraine. Ginpaeg sang puwersa sa Ukraine ang ilang nga malakilat nga counter-offensive ang nakabawi isang madamo pa nga mga kadutaan sa sulod lamang sang 24 oras. Apisar pa sa pagbalos ng Russia pinaagi sa pagpang-atake sa pila ka mga nabawi na nga lugar. Ang pagbawi isang teritoryo ang isa sa pinakadako nga reversals sa bahin sang Russia umalin sa naghalin ang puwersa sa mga ini sa gikan sa Kiev. Sa halos 7 ka bulan na nga paglinaway, pangtubtob sa karon ng Moscow ang wala gihapon makitaan sang senyales nga sa pag-ugyon sa negotiation sang kalinong. Sa tweet sang US think tank Institute for the Study of War nga pisar panibag-o akon ginbag-o sa Ukraine ang sitwasyon, hindi gihapon matapos ang ginpatigayon nga counter-offensive ang gyera. Ginanunsyar sang Moscow ang air, rocket ug artillery attacks sa nabawi nga mga lugar sa Kharkiv region sang Lunes, isa ka adlaw matapos sa ginpahayag sang Kiev nga ginatake sang Russia ang isa ka electricity infrastructure nga nagresulta sang power failures. Ang pagbalos sang Russia sang pag-atake ang natabo matapos nga nabawi isang puwersa sa Ukraine ang masobra 20 kadugang nga mga settlements kung sa diin ginpahayag sa mga ini nga ginbayaan na sang Russian troops ang ilang mga pwesto kag nagpinalagyo. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista. Nagnubo sang 45 sentimos ang presyo sang kada litro sang gasolina, subong nga aga samtang ang diesel naman ang nagnubo sang 1 peso and 45 centavos. Yari ang report upod kay Bombo Macy of Amen. Good news! Ginanunsyar na sa mga oil firms ang ikaduha nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa ikaduha nga semana nga mag-aumpisa subong nga adlaw.
Suno sa clean fuel, maganubo sa presyo sa kada litro ang gasolina sang 45 centavos kag diesel sang 1 pesos and 45 centavos. Na epektibo subong nga adlaw Setyembre 13, alas 12:01 sang kagahon. Ginalauman nga mag-aanunsyo man ang iban nga mga kumpanya sang kaangay nga price adjustment para sa subong nga semana. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang rason sang rollback ang bangod sa global economic slowdown o kunang paghinay sang trading sa bugos nga kalibutan. Dugang pa sa rason sang pagnubo sa presyo ang paghugot sa mga pasulundan sa mga major markets kaangay sang Europe kag Estados Unidos. Samtang may posibilidad naman sa pagluntad sang global recession sa madason nga tuig. Gani ginalauman na ang posibilidad sa pagnubo sang demand. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang nagpasaka sang rate sa 50 basis points sa isa ka off-schedule hike nagligad nga Hulyo, kag 25 basis points sa bulan sang Hunyo, kasubong man sa bulan sang Mayo. Ang mga lokal nga kumpanya ang nagpanubo man sang presyo sa kada litro sang gasolina sa 2 pesos and 60 centavos, diesel sa 1 pesos and 55 centavos, kag kerosene sa 1 pesos and 60 centavos sa kada litro. Santo sa latest data sang DOE, ang year-to-date nga total adjustments ang nagatindog sa net increase nga 18 pesos and 15 centavos sa kada litro sang gasolina. 31 pesos and 70 centavos sa kada litro sang diesel, kag 27 pesos and 10 centavos sa kada litro sang kerosene as of August 23, 2022. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 91 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 25 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 71 centavos. Ang Saudi Arabia Rial may baylo nga 15 pesos and 14 centavos. Ang Euro may baylo nga 57 pesos and 44 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 68 pesos and 50 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 69 pesos and 25 centavos. Tubtub 69 pesos and 45 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 79 pesos and 96 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainididipang nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, Petsa 13 sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita 103 kadlaw, 103 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports, second edition o po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa hapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agi padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo, Remedyo General. Handog sang halos tanan, makaangkon sang kaugalingon nga puluyan, ilabi na sa mga gindingutan sang kapalaran, wala sang permanente nga palamugnan. Mga informal settlers kung sila ang pagatawgon, Remedyo General para makakaon, sa gamay nga kinitaan, kabudlay paiguon, gani handom, mabudlay labuton. Tubtub nga sila ang nag-angkon sang paglaom. May tao nagpasalig siya magadala sang solusyon. Balay mo, iya pagasabton, nagatag kalipay sa mga tagipusoon. Kag nag-abot ang tion, nga pangako iya tumanon. Gani madamo nga mga puluyan ang iya nga pagapatindugon. Ugaling nangin mabudlay sa gyapon nga maangkon.
kaya ang bili masyado kabugat pasanon. Sinuayhan nga mga remedyo general ang makasarang sa presyo nga masyado kakahang. Gobyerno nag-aprobar man sa plano, amo na bala ini ang ginatawag nga pagbago. Balay mo sabat ko, apang ang balayran magagikan sa imo. Dako nga pasalamat kay ako nakanegosyo sa ganansya, magadaog ako. Ang ini nga pangunahuna nga pananawa naging padala ni Marianito Bailon sa Barangay Bata, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini nabilin antes ang alasa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes Pet sa Atras sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2000 Veneros. Ikaduhang adlaw sang Martes ka siya mga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updahan kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga. Sudulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police stations diri sa maya syudad sa Bacolod Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Sang dablaga lang may rasa nga isa ka tapasero nga ginalabo dira sa maya Banwa sa Hinigaran after pila ka adlaw Banwa nagasungka na ang sospetsado. Sa piyakalinya mga detalye sini with Bombo Cherry Grace Antelian. Bombo Cherry sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin, nagsungka na ang suspetsado nga nagpatay sa isa ka tapasero sa Banwa sang Hinigaran. Patay gigali no? Madumduman naton Bombo Erlin, ginkilala ini ang biktima nga si Alex Estrada nga residente sang nasambit nga lugar. Samtang suspetsado ginkilala ini nga si Russell de la Peña, residente sa Hinubaan, Negros Occidental. So bali sila nga duwa Bombo Erlin upuday ini sila sa Hinigaran sa pagtapas sang tubo sa or isa pag-ubra sa kampo.
Oh. So, bali, bag-o mataboy ni nga insidente, nag-upuday pa ni sila duwa sa imnanay. Sita ini ni Estrada si De La Peña nga hindi magpatama inom. So, nagkutusanay sila or nangakig si De La Peña kay Estrada kay sita ini amoy na pagtulog na Estrada ginbuno ini niya si Estrada amoy na nga napatay ini si Estrada Bomborling. Okay. Ginbuno niya gamit ang talibong siguro? Ginlabo, gali Bomborling. Ginlabo. Okay. Yes, Bomborling. Sige. So, tito talaran na kang naumpawanan siguro at tubanggon niya nila ng kaso. Yes, Bomborling, no, magatubang siya sang kaso nga murder kag subong yara sa excuse me. Yara sa custodial facility sa hinigaran PNP ang suspetsado Bomborling. Okay, sige. Bomboche, thank you, Ged. Yes, Bomborling, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bomboche Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. 1 minuto pa naman nabilin andan sa ngalas sa shuttle sa aga. Standby ka mo magasulod na dugay-dugay ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setiembre 13, 2022 sa Christmas Countdown, 103 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Health nagpaliwanag sa pagpayag na optional na lamang ang pagsusuot ng face masks outdoors. Samantalang Malacanang, may tagubilin pa rin sa mamamayan kahit niluwagan na ang face mask policy. Si Pangulong Marcos naman gagawing abala ang sarili ngayong araw sa ilang public events kasabay ng kanyang kaarawan. Samantala pa rin mga motorista at iba pang sektor sa bansa muling nabigyan ng bagyang kaluwagan sa all-price rollback na nagsimula ngayong araw. Muli ang Department of Health naman itinangging ang contact tracing ang punot dulo ng talamak na text scams. Samantala pa rin ang PNP nakipugnayan na rin sa Philippine Offshore Gaming Operations. Ito po yung mga POGO workers para matuldukan ang usapin ng umano'y pagdami ng kaso ng kidnapping. Dalawang magkaaway na grupo naman dahilan ng grenade explosion sa Cotabato City kung saan 7 na ang sugatan ayon yan sa Philippine National Police. At sa atin ang mga international news, si King Charles III tiniyak ang pagkipagtulungan sa parlamento gaya daw ng ginawa ng kanyang ina ang yumaong itong si Queen Elizabeth II. Madamdaming tagpo naman agaw pansin sa pangunguna sa vigil ng 4 na mga anak ni Queen Elizabeth II. Sa sports balita naman, ang Gilas Pilipinas coach pinabibilis naman sa Kongreso ang naturalization ng mga foreign players, si Justin Brownlee at ginarin si Cameron Oliver. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, magkakasabay na nagpatupad na rin ang mga kumpanya ng langis ng kanilang mga bawas presyo ng kanilang produktong petrolyo. Dakong alas 12:01 ng madaling araw kanina, nagsimulang magpatupad ang nang bawas presyo ang ilang mga kumpanya. Mayroong bawas naman na 45 sentimos sa kada litro ng gasolina at piso at 45 sentimos sa kada litro ng diesel at piso 70 sentimos naman sa kerosina. Sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau's Assistant Director na si Rodela Romero, ang dahilan nito ay ang pagbagal daw ng mga kalakalan sa buong mundo.
na nagabawas ng demand din ng petrolyo. Ganon din ang pagtaas ng tinatawag na interest rate sa ibang mga bansa. Patuloy din na niya ang kanilang monitoring sa mga paggalaw din ng langis at posibleng sa mga susunod na araw ay makikita nila kung magkakaroon pa ng pagtaas o pagbaba ng presyo ng mga oil products. Narito pa si Assistant Director Rodela Romero. Sa gasoline, mga 45 centavos per liter. Sa diesel po, 1 peso and 45 centavos at sa kerosene po, 1.70. Base po yan sa notification na na-receive namin ngayon sa 5 oil companies. So, pasok naman po siya sa estimate ng Department of Energy. Kasi sa monitoring natin, kasi alam naman natin na lahat ng produktong petrolyo, whether yung raw materials na crude na nire-refine o yung mga finished petroleum products, kagaya ng gasoline, diesel, and kerosene, inaangkat natin sa labas ng bansa. So, ibig sabihin, apektado tayo ng mga developments doon. Ang kadahilanan sa rollback, una, yung pong global economic slowdown na sinasabi. Ibig sabihin, nagkaroon ng pagbagal sa kalakalan sa buong mundo. So, kung mabagal ang kalakalan, yung mga mobility ng mga tao, yung kanilang mga economic activities, so nag-cut ang supply, ang demand o yung pangangailangan sa produktong petrolyo. Second, yung pagtaas ng interest hike o pagtaas ng interest rates na binibigay ng mga central banks ng malalaking bansa, lalo na sa bansang Europa at saka sa Amerika. So with that, nagkaroon ng announcement din na there's a possibility na magkaroon ng global recession next year. So with that, magkakat ulit ang demand. So generally, dahil po sa pagbaba ng demand, ang kadahilanan ng rollbacks. Yan pa rin ang bahagi ng paliwanag Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau. Sa iba pang balita, dumepensa ang Department of Health sa pahayag nila sa lifting ng mga pagsusuot ng face mask o magiging optional na lamang sa mga outdoors. Ayon pa kay Department of Health Undersecretary at Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ginawa nilang desisyon batay na rin sa pahayag ng World Health Organization na ang face mask mandates ay dapat nakafocus sa mga vulnerable sector. Nangangahulugan umano ito na dapat pa rin magsuot ng face mask ang mga senior citizens, mga may sakit at mga bata. Nilinaw rin ng Department of Health Chief sa transport sector din na hindi pa rin daw aalisin ang face mask at sa matataong lugar. Aminado naman ito sa ngayon, hindi pa rin daw masasabing nasa high population immunity na ang Pilipinas at hindi pa rin natatapos ang pandemya dahil wala pa tayo sa tinatawag na state of pandemicity. Kaugnay nitong muling nanawagan ng Department of Health sa mga kababayan na hindi pa nagpa-booster shots na magpaturok na dahil marami sa mga naunang nagpa-vaccine ay humihina na ang depensa laban sa virus. Kaugnay ng balitang yan, kuha tayo ng reaksyon sa grupo ng mga eksperto, grupo ng mga doktor at kasama natin ang Vice President ng Philippine Federation of Professional Association, Dr. Benito Benny Atienza. Kasama niyo si Bombo Elmar, ang aking co-anchor si Bombo Jane. Good morning po sa inyo. Kumusta na po kayo, Dr. Benny? Ay, okay naman po at magandang umaga po sa inyo at sa ating mga nakikinig ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyo. Nationwide at worldwide, nakikita rin namin kayo sa live Zoom. Ano ang reaksyon dito ng inyong grupo? Grupo ng mga doktor sa hakbang ng ating gobyerno na pagluluwag na sa face mask na pagsusuot sa tinatawag na mga outdoors. Dr. Atienza, sir. Actually, hindi lang sa mga doktor, mga ating mga frontliners, at nakikiisa kami sa sinabi ng DOH at kung ano naman sinabi ng DOH, doon kami nakikiisa. At sinasabi natin, bakit kailangan pa rin magsuot ng mask? Kasi alalahanin po natin na even in outdoors, ang ating mga bata ay walang bakuna. Tandaan po natin ay yung ating 6 months to 4 years old, wala pa pong bakuna yan buong Pilipinas. Unlike po doon sa US, ibang bansa, nabigyan na po. Ay napalaki pa rin porsyento nito. At saka alalahanin natin na ang mga maraming kababayan natin ay nabigyan ng first and second dose nito mga na nakadaang November, ng kasagsagan ng Omicron. At saka ito hanggang January, February, tapos pamula noon bumaba na ating vaccination rate. At sa ngayon, ibig sabihin po noon, nakalampas na po ang 4 to 6 months na kanilang second dose. At kailangan nating magkaroon ng another protection kasi bumababa ng ating immunity, ang ating antibodies para sa laban sa COVID
kasi nga lampas na yung 6 months, dapat tayo mabigyan ng booster dose. Kaya yun po ang panawagan natin sa ating mga kababayan na magpa-booster dose, at ang ating mga booster doses na nabigyan ay 18.5 million. Ang nabigyan po natin ng first ng vaccination, initial ng 1 to 2 dose ay nasa almost 78 million. Kaya ibig sabihin marami pa ang nating kababayan na hindi nagpapa-booster dose. At isang rason pa nga ay ito, ang ating mga bata ay na-expose pa rin at wala silang bakuna. At ang sinasabi natin, ang mga bata at saka itong mga matatanda, yung ating elderly, ito yung mga vulnerable na mahawa. At sinasabi pa rin natin, ang ang isang panlaban natin, lalo na sa mga walang bakuna. At mahirap naman i-segregate yung mga bata, pagkasama, even sa park, magsasama tayo ng mga bata, lalo ngayon magdi-December na alalahanin natin na tayo ay Pilipino, close family ties tayo, di ba? Palagi natin kasama yung mga bata, matatanda, pag nandiyan si lolo at si lola, nandiyan na yung mga bata. At ibig sabihin natin, ako nga, based on experience, meron nga kaming bagong anak, 8-day-old na admit. Kasi naninilaw, may infection pala siya, siya pa ang positive, 8-day-old. Ibig sabihin, talagang vulnerable pa sila mahawa, iniuwi lang yun. Ang mother ng anak, negative, lahat ng relatives, negative. Sabi nun na, saan nahawa yan? Kasi inilabas ninyo yung bata. May party dun sa bahay, dun dinala. Siyempre, hindi natin alam kasi marami tayong mga kababayan na may COVID na asymptomatic. Yung bata, walang bakuna yan. Magmamas ba ang newborn? Hindi naman natin pinipilit na hindi naman natin pinapapagmas ang less than 2 years old kasi baka masuffocate yan. Alalahanin po natin na ang dami natin mga bata at saka ngayon, ipapasukan na po, ay isa rin pong source yan ng infection. At kung nagmamas naman tayo, wala namang mawawala kung magmas tayo. Napakasimple lang naman isusuot natin kung saan tayo pumunta. Kasi tandaan po natin ngayon, tag-ulan ngayon, dito sa Pilipinas at kahit saan, lalo na dito sa ngayon natin, ay pagtuunan po ng pansin ang dumadaming cases ng influenza. Ang influenza, yung trangkaso, parang ang symptoms yan pareho lang ng COVID. At saka matatanda, sasabihin po natin na ang ano po natin is mag-ingat. At yung mask po, wala namang, di ba napakasimple naman, isusuot lang naman yung mask, dalhin natin at dapat palaging malinis, tama ang paggamit. Siguro naman po, napakasimple lang naman pong hiling natin yon. Kasi para maprotektahan ang mga bata na walang bakuna at ang matatanda na vulnerable po. Doc Benny, ang king Kuangkor Bombo Jane, your question to Dr. Atienza. Go ahead, Bombo Jane. Sa party ko naman, Doc, hindi po ba ironic na alam naman natin na bumaba ang bisa ng bakuna tapos naging optional na lang ang pagsusuot ng face mask? May mairirekomenda po ba kayo, Doc? Kaya nga sabi nga natin, sana marami pa magpabakuna ng booster kasi nga nakikita natin, di ba? Sinasabi na bakit tayo dapat magpabakuna? Hindi naman tayo nagpapabakuna para hindi lang mahawa at dapat tayo magpabakuna kasi dapat hindi tayo magkaroon ng COVID at hindi tayo makahawa kung magkaroon ng COVID. Ang iniintindi po natin sana hindi po maapektuhan yung mga bata na wala pang bakuna at yung matatanda na wala pang bakuna at saka prone po lalo na ma-immunocompromised. Yun po ang sinasabi natin kasi bakit meron pa rin kasi nagtrabaho, umuwi, tapos doon pala nahawa sa trabaho o doon sa labas, umuwi, ang maapektuhan po natin bata. Ang karamihan po dyan. At saka makikita po naman natin kahit nakamas, mali-mali naman ang suot. Kaya tulad niyan, nakamas nga, hindi naman nakalagay sa yung tamang proseso, yung wala doon sa, kasi poprotektahan natin dito yung below the eyes, yung pamula sa ilong hanggang dito sa baba at saka tama yung ano po. Yung pa rin po, sundin pa rin po natin ang sinasabi ng WHO, ang ating Department of Health na tama pa rin ang pagsusuot. Huwag na nating ibahin kasi kinagiwian na natin, nasanay naman tayo, sundin na lang sana. At saka yung sabi ko nga, paano hindi mo naman maiiwasan yung mga bata at saka yung matatanda na lumabas, di ba? Parang ano yan parang sinasabi natin lalo ngayon, hindi lang naman ang ang pinuputak ng mask yung sa COVID. Uso rin po ngayon ang trangkaso,
uso rin yung flu na upper respiratory tract ang pinag-uumpisahan na infection. Nandyan pa rin po ang ating pneumonia. Marami po tayo ngayon may pneumonia. Makakatulong po yung pagmamas. Hindi lang po sa COVID. Okay. Doc, kailan po ang nakikita ninyong maturity period para pwede na ang mga Pilipino hindi na magsusuot ng face mask? Yun nga po sinasabi, di ba, ang inaano po ngayon, optional doon sa labas, outdoor kasi mahangin. Kasi nga ang problema po natin nga ngayon is ang mga nagkaklase na at nakikita po naman na sa klase, 45 mga estudyante sa room. Dapat sundin pa rin natin social distancing, sundin pa rin natin yung mga protocol na ginagawa. Kasi sabi nga ng DOH natin, inaring pa rin ang threat, hindi pa naman po na yung ng pandemya, nandiyan pa rin po. Sa ibang bansa nga po, nagbibigay na ng bakuna na meron ng mga variants na kasama doon. At alalahanin po natin na ang mga bata sinabi ko kanina na sila pa rin ang prone at saka yung matatanda natin. At saka sinasabi natin, tayo nga ay close family ties, hindi natin may iwasan na yung kumpul-kumpul palagi. Hindi naman po natin ma-check yan palagi. Yan po nagiging problema po. Ang importante po tayo po ay magpabakuna ng booster kasi sabi nga natin, nakikisa tayo sa Department of Health na 18.5 million pa lang ang nabibigyan ng boosters. Sa loob ng ilang buwan na, 2.5 months from July, ay kakaunti pa po ang nadadagdag sa nagpapaboosters. Lalo na po yung ating mga seniors, yung mga immunocompromised, ang mga yung above 50 ay pwede na po bigyan po ng boosters ng second dose na yon. Tapos yung 18 and above ay pwede na po bigyan ng first booster. Available po yan sa lahat ng ating, kasi nga pinalawig na nga ngayon ang bakunahan natin. Natandaan niyo dati sa mga mall lang, malalaking mall, sa mga health centers. Ngayon po pwede na sa mga drugstore, na sa mga malls, mga pharmacy, pwede na po sila magbigay. Tapos sa mga kumpanya, mga eskwelahan, pwede na rin po wala na pong rason para hindi sila magpabigay ng booster. Isang punto lamang, Doc Benny, napakababa talaga ang binabanggit mo na sa booster, Ano pa kayang dagdag dito na para maengganyo mga diskarte ng gobyerno? Para yung mga tao magpursige, pumunta na doon, napakarami pa ng ating mga vaccine, ano pang mga panukala nyo na maengganyo sila, mabigyan ng premyo, yung mga kababayan natin at iba pa dyan? Kasi nga, nakita natin dati, yung last year, November, natandaan ko, nag-meeting kami ni Secretary Galvez, November 1 yun, holiday, at anong estratehiya ang ginawa namin noon para magkaroon ng maraming nagpapabusta? Inano namin noon, walang paso, tapos lahat magpapabooster, magpapabigay ng first or second dose ng bakuna. In-involve namin yung malalaking mall. Sinabi namin na National Vaccination Days. At tayo nakakuha noong November ng pinakamataas na 2.7 million in one day. Nakasama tayo that time sa apat na pinakamataas. Sumunod tayo sa China, US at Brazil. Ang apat tayo, 2.7 million in one day. Tayo ngayon, isa boosters natin, into 2 months, wala pang 2 million. Kaya 2 million to 3 million, ganon. Medyo mababa yung kasi ang inaano natin yung hesitancy kasi nakikita nila na maluwag na yung na kukunti na nagkakaroon ng COVID. Yun ang nagiging nila at saka inaalala nila yung mga side effect na hindi naman yung lagnat yung ganon, nagiging complacent na ang mga tao. Hindi nila kasi kaya sila nagpabigay kasi kasagsagan ng Omicron talagang ang taas na naman ang pagbabakuna natin nakatulong para mas konti ang namamatay noon at saka yung nauospital. At nakikita naman natin na malaki ang naging tulong ng pagbabakuna noon kasi tayo hinangaan ng ibang bansa. Alright, ang Vice President ng Philippine Federation of Professional Associations, Dr. Benito Benny Atienza. Maraming salamat po at good morning po sa inyo, Doc Benny. Alright, marami pong salamat. Siya din ang past President ng Philippine Medical Association, itong si Dr. Benny Atienza.
Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Diyan sa Malacanang, meron pa rin tagubilin sa napakalaking desisyon nila na niluwagan itong face mask. At ano kaya ang mga pa-birthday ngayong araw ng Pangulong Marcos na nagdiriwang po ngayon? May detalye pa si Bombo Dennis Hamito. Kabi-kabila pa rin na Bombo Elmar ang mga tagubili ng Palasyo Malacanang. Hindi ibig sabihin na niluwagan na yung patakaran para sa pagsusot ng face mask. Isigulaki na tayo at hindi na iintindihin pa yung mga pag-iingat na kinakailangan. May mga tagubilin pa rin ng Palasyo Malacanang hinggil dito, lalo na doon sa mga tinaguriang vulnerable sector. Maliban nga dyan ay may mga policy na mananatili pa rin naman. Kahit unti-unti nang niluluwagan ang pagpapatupad nitong mas optional na lamang na paggamit ng face mask. At ang target nga ng Malacanang, siguro by November daw, ay kahit indoor, maluwagan na rin ang patakaran. Pero may mga stages na pagdadaanan yan. Hindi naman karakaraka, ipapatupad na lamang ito ng walang sapat na basihan. Kung magiging mabuti o maganda ang resulta nitong patakaran na pagluluwag ng paggamit ng face mask sa panahong ito, baka nga November ay mangyari ang kanilang target na maluwagan na rin kahit sa mga indoor venues ay hindi na obligahin pa ang paggamit ng face mask. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. This order shall take effect immediately upon its publication in the OG or newspaper of general circulation. Nasa OG na po siya. He had imposed a condition, and one of that is the establishment of the wall of immunity. Since we are 6% away from that, then it's time. So we're doing this in stages, in phases, so that we also don't, so that we can have feedback on whether or not these new policies are working and how to make them more efficient, so that hopefully by the end of the year we might be able to have to be voluntarily masked indoors as well. That's why we're doing this in stages. We'll need the feedback. If the voluntary masks outdoors is going to contribute to something, then of course the policy will again be reviewed. Bahagi yan ang paliwanag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary. At yan ay may kinalaman doon sa sinasabing stage level ng pagbaba ng mga patakaran dito sa kinakaharap nating pandemya, yung COVID response ng pamahalaan. At ang paglilinaw ay hindi totally inaalis yung minimum health protocols, kundi ito ay unti-unting niluluwagan para na rin sa mas maraming negosyo na makapagpatuloy at maalis yung mga agam-agam hinggil doon sa kasi pagka nananatili yung mask at iba pang mga paghihigpit, yung mga lockdown, ay nananatili daw yung takot ng mga negosyante na makapag-invest dito sa Pilipinas. So yan yung ilan lamang sa mga tinitingnan kasabay ng pagpapalakas na rin ng turismo sa ating bansa. Samantala, ngayong araw, Bombo Elmar, Bombo Jane, dahil nga birthday ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kabi-kabi lang kanyang aktibidad. At alas 8 ngayong umaga, magsisimula yung kanyang event diyan sa parte ng San Mateo, Rizal. Ito yung pagtatanim ng kawayan. Diyan ito sa may area ng MMDA Landfill, Barangay Pintong Bukawi. Kung natatanda ng ating mga taga-subaybay, yung pinakita natin yan, diyan din nag-conduct ng tree planting activity ang KBP sa aming Bombo Radio Philippines way back years ago, Bombo Elmar. At pangungunahan ng Chief Executive yung bamboo at tree planting activity. Simultaneous ito sa iba't iba pang mga lugar sa ating bansa. Natapat nga kasi sa kanyang birthday, so memorable daw itong aktibidad na ito. Pagkatapos niyan, balik naman ang Pangulo sa palasyo at para daluhan ng isa pang event, alas 10 naman ng umaga. At ito yung paglagda sa executive order hinggil dun sa moratorium on annual amortization of agrarian reform beneficiaries.
sa hapon, meron pa ring mga event at magpapatuloy ang isa pang aktibidad. At yan ay gaganapin naman sa labas ng palasyo kung saan ay bibisita siya sa isang bahay ampunan. Yan ay nasa eastern part ng Metro Manila. Hindi na natin ididetalye para na rin sa seguridad at bilin ng Presidential Security Group. So may event pa ang Pangulo, outdoor mamaya. So antabayan na natin kung ano pang posibleng madagdag dito dahil hindi kasama dito yung party-party Bombo Elmar. Pero dahil, well, may narinig tayo na konting sorpresa daw na inihanda para kay Pangulo. So titignan natin kung ano magiging takbo ng mga aktibidad sa araw na ito. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis. So wala pang nilalabas kung magiging bongga dyan sa, sabi mo, outdoor lang ha, indoor naman to. So kasi katatapos lang the other day birthday ng kanyang ama dyan sa Ilocos. So ngayon naman ang Pangulong Marcos. Isa pa sa inabangan dito, Bombo Dennis, kasi may kahilingan ng Department of Justice at maging yung PAWA, yung opisina ng tanggapan nitong Department of Justice na magpapalabas, papayagan ng Pangulong Marcos, bigyan niya ng clemency ba ito? Daang mga bilanggo, patatawarin Bombo Dennis? Yes. Yung coordinated na yan, Bombo Elmar, doon sa Board of Pardons and Parole. At well, iniintay din natin yan. May narinig naman tayo na baka by December yung mga development tingil dyan kung hindi makukumpleto yung proseso at pag-review ngayong araw para sa kanyang birthday celebration na rin. So baka daw December ay may mga development. Pero yan ay nananatiling hindi pa opisyal dahil depende sa magiging anunsyo ng Palasyo Malacanang hinggil sa naturang mga posibleng development. Pero nakasanayan na pagsapit ng December yung iba na naigagawad para dito sa mga qualified na. May mga panuntunan naman kasing tinitignan kung qualified na ang isang bilanggo. So titignan kung sino ang pasok doon sa criteria at mabibigyan ng kaukulang, well, para sa kapangyarihan ito ng presidente na maggawad ng clemency o kung ano pa man na pwedeng conditional or no condition at all. So titignan natin, depende yan, Bombo Elmar, kung anong magiging final announcement. Para sa kalaman, anong edad na ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos na birthday boy ngayong araw, Bombo Dennis? 65 years old na, Bombo Elmar, at malakas pa talagang energetic. Anyway, kabi-kabi lang nga talaga yung kanyang mga event. After ng state visit ay halos wala pang puknat yung kanyang indoor and outdoor activities. Sunod-sunod yan. So, kitang-kita naman. Malakas na malakas ang Pangulo. So, baka madagdagan pa yung mga aktibidad na nakalista ngayong maghapon. So, kasabay ng kanyang 65th birthday, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita dyan naman sa Senado, porbal nang isinulong sa plenaryo ng Senado itong rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee Report number 3. May kinalaman pa rin sa rekomendasyon na kasuhan ang mga nasa likod ng tinaguriang sugar importation fiasco. O narito na rekomenda ng komite sa Office of the Ombudsman ang paghahain ng kaso laban sa suspended agriculture officials sina Leocadio Sebastian ang nag-resign na si Sugar Regulatory Administration Chief Hermenegildo Sirafica at ang mga dating board members na sina Roland Beltran at Aurelio Valderrama. Ayon sa Senate Committee, ang apat na mga dating opisyal ay dapat masisi raw sa iskandalo dahil sa serious dishonesty, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service at gross insubordination under the revised rules on administrative cases sa civil service. Nagpaliwanag naman ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na si Senator Francis Tolentino. Ang 75 pages na committee report ay may intensyon na proteksyonan daw ang interest ng 800,000 mga sugar farmers kung malala hinarang ng Pangulong Marcos ang Sugar Order number 4 sa pagkasabing hindi raw aprobado ang pagtatangkasan ng pag-aangkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal. Nagsagawa naman ng inspeksyon ang Department of Trade and Industry sa mga grocery stores sa Maynila para suriin ang presyo ng asukal.
Kabilang ang mula sa 3 supermarket chains na nangakong mag-alok yan ng refined sugar sa 70 pesos kada kilo. Sa isang pahayag, sinabi ng kagawaran na nag-inspeksyon ito sa mga supermarket at grocery sa Maynila para subaybayan ang presyo ng white at washed sugar, gayon din ang supply ng iba pang pangunahing bilihin. Pinangunahan ni na Department of Trade and Industry Consumer Protection Group under Secretary Ruth Costello at the Fair Trade Enforcement Bureau Officer in Charge Marimel Dancel Porosyonkula ang price monitoring team sa pagbisita sa 4 na supermarket. Noong nakarang buwan, sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na nagkasundo ang mga supermarket na magbenta ng refined white sugar sa halagang 70 pesos kada kilo. Mula yan sa mataas na 90 pesos hanggang 110 pesos kada kilo. Sa inspection naman, nakita ang washed sugar ay ibinebenta sa 70 pesos kada kilo, ngunit hindi ang white sugar. Ang washed sugar ay regular na ibinebenta sa mas mababang presyo kaysa white refined sugar. Abangan pa mamaya sa ating international news, naging madamdamin din ang panguna sa vigil mismo ng 4 na mga anak nitong si Queen Elizabeth II, habang itong labi nitong si Queen Elizabeth ay nasa cathedral na diyan pa rin sa United Kingdom. Samantala, reaksyon pa rin dito po naman sa malaking desisyon ng gobyerno sa pagluluwag na sa face mask na pagsusot sa mga tinatawag naman sa labas ng mga bahay, labas ng mga establishmento. Ano rin kayang reaksyon ng ilang mga senador dyan? Bombo Raymond, go ahead. Bombo Elmar, Bombo Jane, ito nga at tumanggap o umani ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga senador yung inilabas na executive order ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa gawin ng voluntary o kaya optional yung pagsuot ng face mask sa mga public places o yung mga outdoors. At kabilang nga rito yung mga nagbigay ng reaksyon ay itong si Senator Risa Ontiveros na nagsasabi na dapat daw ay patilihin pa rin yung pag-iingat lalo pat hindi pa natapos ang pandemya. Pasalamat nga daw sa face mask dahil ngayon ay nagbubukas na yung mga negosyo sa ating bansa. At kabilang din sa mga nagbigay din ng pahayag ay itong si Senator JB Ejercito, nagsabi na kung siya ang tanungin ay mas mainam pa rin na magsuot ng face mask lalo pat siya mismo ay nagbabike lamang din minsan pagpasok sa Senado. So gusto niya na hanggat maaari kung pwede ay magsuot pa rin ng face mask. Sa kabilang dako naman, itong si Senator Christopher Bongo, ang chairman ng Senate Committee on Health and Demography, ay nagsabi na hinihad pa rin niya ang taong bayan na magsuot ng face mask sa labas man o loob ng bahay. Ito raw ay para sa proteksyon pa rin ng ating mga kabayan, lalo na yung hindi pa naman bakunado. Kaya mas mainam pa rin daw yung doble ingat, lalo pat nandyan pa rin yung virus na kumbaga ay pakalat-kalat lamang at maaring makuha sa amang lugar, Bombo Elmar. At sinabi rin niya na samantalahin yung pagkataon para magpa-booster shot na dahil napakababa pa lamang yung antas ng nagpapa-booster sa ating mga kababayan. Ilan lamang daw ay hanggang second dose pa lamang ng bakuna laban sa COVID-19. Ito, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senate Committee on Health and Demography Chairman Senator Bongo. Hinikayat ko pa rin po ang ating mga kababayan kung hindi naman po discomfort on your part na magsuot ng mask. Pakisuot na rin po ng inyong mask. Delikado po. At hinikayat ko rin po ang ating mga kababayan na magpa-booster na po. I'm sure marami pa tayong available na vaccines na sa lahat po ng mga qualified na magpa-booster na po kayo kesa naman po ma-expire itong mga bakunang ito. Ang nangyayari kasi ngayon, kulang yung information drive natin ay paintindi sa mga kababayan. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bongo, ang chairman ng Senate Committee on Health and Demography. So yun nga, dapat daw mas maging alerto ngayon, mapagmatsyag at handa yung Department of Health, lalo pat yun nga niluwagan na yung face mask policy at pwede na magsuot o hindi sa labas ng bahay. Pero sa mga public transportation ay dapat talaga daw it's a must na mag-mask, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond.
So abangan mamaya sa mga pagdinig pa sa ang nakahanay ngayon Bombo Elmar sa Senado ay yung pagdinig pa rin sa constitutional amendments. So abangan pa rin mamaya yung iba pang mga committee hearings dito naman sa panig ng Senado. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan pa sa ating police report, may follow-up tayo po naman sa nangyaring pagsabog ng granada sa Cotabato City kung saan 7 ang patay. Samantala naman doon sa Pangasinan, abay, sinasabi umano 7 mga estudyante ang sinaniban umano ng masamang espiritu. Samantala muna, Bombo International News. Tiniyak ni King Charles III na kanyang susundin ang hindi makasariling paggampan sa pwesto ng pumanaw na inang si Queen Elizabeth II. Sa kanyang kaunaunang talumpati sa House of Parliament, nang nasabing parlamento ay siyang buhay at breathing instrument ng kanilang demokrasya, matapos ang talumpati ay bumuhos ang pakikiramay mula sa mga members of Parliament. Dagdag pa ni King Charles III na kapuri-puri ang mga trabaho ng mga parliament sa paghubog ng kasaysayan ng Britanya kung saan nanawagan ito ng pakikipagtulungan sa kanila. Pakinggan natin ang naging talumpati ni King Charles III. As I stand before you today, I cannot help but feel the weight of history which surrounds us and which reminds us of the vital parliamentary traditions to which members of both houses dedicate yourselves with such personal commitment for the betterment of us all. Parliament is the living and breathing instrument of our democracy. That your traditions are ancient, we see in the construction of this great hall. My lords and members of the House of Commons, we gather today in remembrance of the remarkable span of the Queen's dedicated service to her nations and peoples. While very young, Her late Majesty pledged herself to serve her country and her people and to maintain the precious principles of constitutional government which lie at the heart of our nation. Iyong napakinggan si King Charles III. Samantala sa kaugnay pa rin balita, naging madamdamin din ang pangunguna sa vigil ng 4 na mga anak ni Queen Elizabeth II dyan sa tinaguriang St. Giles Cathedral. Ang ginawa kasi ni King Charles III kasama sina Princess Anne, Prince Andrew at Prince Edward, tumayo sila ng 10 minuto sa paligid ng kabaong ng reyna. Sinasabing ito ang pagsasagawa ng traditional na Vigil of the Princess. Ito raw ay symbolic na paggwardya sa kabaong sa maiksing minuto lamang. Batay sa kasaysayan sa United Kingdom, itong unang pangyayari na nagpapakita itong si Princess Anne bilang unang babae na naging bahagi ng vigil. Dati raw kasi ang naging tradisyon ang male-only members ng royal family ang nagsasagawa ng Vigil of the Princess o pagtayo sa gilid naman ng kabaong. Batay pa sa kwento, nung mamatay ang tinaguriang Queen Mother, ang kanyang 4 na mga apo na mga lalaki, sina Charles, Andrew, Edward at David Armstrong Jones, ito po yung tanging anak na lalaki naman ni Princess Margaret, ang nagsagawa din noon ng Vigil of the Princess. Matapos ang madamdaming tagpo, nagpalakpakan ang mga tao na nakapila sa cathedral para bigyang pugay pa rin ang royal family. Balik tayo, balita mula sa Pilipinas, dumipensa ang Department of Health sa gitna ng talamak na text scam at spam messages kung saan karamihan ay naglalaman pa ng buong pangalan ng recipient o subscribers. Sa pagdinig sa House Appropriation Panel, itinanggi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang kanilang contact tracing ang punot dulo o factor sa paglaganap ng naturang scheme dahil ang kanilang contact tracing anya ayon pa sa Department of Health ay sinuri mismo ng Department of Information, Communications and Technology at ng National Privacy Commission. May particular din anya na requirements at kondisyon na sinusunod ang mga local government units para ma-establish ang nasabing mga application. Kung kaya't hindi anya galing sa contact tracing efforts ng gobyerno ang pagkalat ng mga personal data
Una nang ingayag ni former National Telecommunications Commission official Edgar Cabarlos na ang contact tracing forms ang maaring source of information na ginamit sa naturang fraudulent messages. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng National Privacy Commission at nakikipag-ugnayan na rin sa National Telecommunications Commission hinggil sa naturang isyu. Samantala, balikan pa rin natin itong desisyon ng gobyerno ng Pilipinas na luwagan na itong pagsusuot ng face mask sa nasa labas ng mga tahanan. At nasa linya si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jen. Dito tayo ngayon sa Baclaran, sa bahagi ng Parañaque City. At dito may mga nakausap tayo, no, nalaman natin halo-halo yung opinion, reaksyon nitong ating mga kababayan hinggil sa kaka-aproba pa lang na pagluluwag sa pagsuot ng face mask outdoors o doon sa mga hindi masyadong matataong lugar. So dito, Bombo Elmar, Bombo Jane, may mga nakausap tayo na bagamat hindi sila nakasuot ng face mask ng ating nakapanayam, ay sinasabi nila na dapat lang daw na nakasuot ng face mask bilang pag-iingat na rin para sa pangkalusugan. May iba naman na nagsasabi na neutral lang, pwedeng hindi, pwedeng okay lang, pwedeng oo. Kasi nga, sabi nila, nasa tao naman daw yung pagsuot ng face mask. Pero may mga nakausap din tayo ng mga negosyante, Bombo Jane, Bombo Elmar, na sinasabing kung sakaling itong face mask ay talagang hindi na totally magagamit pa, itatapon na lang doon nila yung kanilang paninda dahil sila nga ay yung pangunahing maapektuhan itong nasabing kautusan. At ang mangyayari dyan ay gagawa na lang doon sila ng panibagong negosyo, mag-iisip na sila ng panibagong pakulo para pangkabuhayan nila bilang pantawid sa pang-araw-araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ito yung bahagi ng pahayag nitong ating mga kababayan dito sa bahagi ng lungsod ng Parañaque. Pero ngayon kasi minsan may ano naman na talagang kailangan mong tanggalin, yung parang umihingal ka na yun. Pero mas maganda para sa akin, yung ginagamit pa rin yung face mask na yan. Meron naman kasi ibang lugar na open na sila, tapos yung iba, bakit sila wala, ganun. Katulad sa probinsya, mas nauna pang tanggalan ng face mask sa probinsya. Tapos dito sa NCR, nagpipismas pa rin yung iba. At saka meron pang ibang lugar dito na bawal yung walang face mask, talagang sinisita. Siyempre, matumal, wala tayong magawa. Wala tayong magawa, ganun din na kahit anong mangyari, sumusunod tayo. Wala na, tatapon na, pag wala na. Ganun naman Ganun din iba naman diskarte naman kukunin natin Pag wala ng pesmas, iba namang ilalagay natin dito para kumita. Magsusuot pa rin for safety sa atin lahat. May gina yung nag-iingat, di ba? Bakit kayo po ito kayo nakasuot ng face mask? Kakain kasi ako Para sa akin, mas okay na lang na kahit naka-face mask, kahit wala, pwede rin. Kasi, parang iba kasi nahihirapan huminga, iba gusto na rin na walang face mask. So, pabor din ako ng meron, pabor din ako ng wala. So, magpe-face mask ka na lang sa public place. Hayaan mo na lang muna sila. Sa akin, hindi ako pabor sa gano'n. Okay lang din mag-face mask sa loob ng bahay, pero pagdating sa mga tao, kailangan naka-face mask para sa safety natin. Siyempre, hindi pa naman tayo sure na talagang wala ng pandemic, di ba? Yun lang yung sa akin. Okay lang sa akin yun kasi pinayagan naman ng gobyerno na hindi na raw ano ba tawag doon? Yung protocol. Ako magpe-face mask pa rin, lalo na kaya sa mga trabaho namin. Lagi kami nasa kalsada, kailangan for safety. So, ayan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung bahagi ng naging pahayag na itong ating mga nakapanayam hinggil sa kanilang opinyon dito sa pagluwag ng face mask. So, narinig natin yung iba sinasabi, bakit sa probinsya maluwag na, bakit sa NCR ngayon pa lang nagluluwag. Yung iba naman sinasabi na magsuot pa rin sila kahit na hindi nakasuot yung kanilang mga nakakasalumuha ba sa mga kalsada, sa lansangan, bilang proteksyon na rin, Bombo Elmar, Bombo Jane. Napansin ko dun sa mga nakapanaya mo, Bombo Marlene, pabor sila na mag-face mask pa rin, pero sila wala ng face mask. Diyan sa lugar ng Parañaque, kasi sabi kagad ng Malacanang, effective na itong pagluluwag sa outdoor na pagsuot ng face mask. So, marami na bang kababayan natin na makikita mo na nasa mga lansangan na sa outdoor, Bombo Marlene, na tinanggal na yung mga face mask. How's that, Bombo Marlene?
Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Actually, kanina, no, kahit yung papunta pa lang kami dito sa pwesto kung nasaan kami ngayon, marami na kami nakikita ng mga kababayan natin na hindi na nga nagsusuot ng face mask. Since, kagaya nga na nabanggit mo, effective immediately itong naging paguluwag sa pagsusuot ng face mask. So marami na. May ilan-ilan, may mga kababayan tayo nakasuot pa rin ng face mask, pero karamihan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay hindi na sila nakasuot pa ng face mask. So parang free, malaya na sila na makahinga ba? Kasi sinasabi ng iba na hindi sila nakakahinga, nahihirapan sila huminga kapag, for example, ay nakasuot sila ng face mask, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan ha. Maraming salamat, Bombo Marlene. Live Yernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman si Speaker Martin Romualdez malugod na binati si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang karawan ngayong araw at ang aplikasyon naman para sa emergency use authorization ng COVID-19 vaccine para sa mga bata nag-edad 0 hanggang 4 years old sa bansa nakabinbin pa rin sa Food and Drug Administration ayon yan sa Department of Health. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Malugod na binabati ni House Speaker Martin Romualdez si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ika-65th birthday ngayong araw, September 13, 2022. Sinabi ni Romualdez na nakasalalay sa braso ng Pangulo ang pag-asa at pangarap ng nasa 112 million Filipinos. Siniguro naman ni Speaker at ang mga miyembro ng House of Representatives sa 19th Congress ay suportado nila ang Pangulo sa lahat ng kanyang endeavor, lalo na para mapataas pa ang antas ng kalagayan ng bawat Pilipino. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. On behalf of all the members of the House of Representatives, I wish you, our beloved President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., a happy birthday today. We wish you the best on this day. We wish you good health. We wish you all the good blessings that the Lord can bestow upon you, for you are on a mission to bring our country further forward into the future, assuring peace, prosperity, and progress to all. Mabuhay kayo, Mr. President. We honor you today. We hope you have a great celebration. Mabuhay po kayo. Happy birthday, Mr. President. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Health na nakabinbin pa sa ngayon sa Food and Drug Administration o FDA ang aplikasyon para sa emergency use authorization ng bakuna kontra COVID-19 para sa mga batang 0 hanggang 4 na taong gulang sa bansa. Ito ang inihayag ni Health OIC Secretary Maria Rosario Vergere sa interpelasyon sa kanya ni Iloilo Representative Lawrence Defensor sa budget briefing ng House Committee on Appropriations kahapon. Ayon kay Vergere, sa ngayon ay wala pang rekomendasyon mula sa mga eksperto sa ating bansa para sa COVID-19 vaccination sa hanay ng mga batang mababa sa edad na 5 taong gulang. Pero sinabi ng mambabatas na ang bakuna ng Moderna at Pfizer ay nagagamit na sa Amerika para sa mga batang 0 hanggang 4 na taong gulang. Dagdag pa ni Representative Defensor, sana'y mapabilisan ng ating bansa ang sariling patakaran o huwag nang i-delay para sa mga bakuna sa naturang age group dahil nagbukas na muli ang mga preschool, tinagaan ang mask policy at iba pa. Ayaw din umano niyang makita na ang mga bakuna ay ma-expire na naman. Mayroon umano siyang anak, maging iba pa at ang gusto nila ay maprotektahan ang mga bata. Kaya hirit na ni Defensor sa DOH, dapat may sense of urgency sa naturang usapin. Ayon naman kay Vergere, ang Health Technology Assessment Council o ang HTAC ay nagpapatuloy at aplikasyon nito para sa EAU ay nasa FDA. Samantala, sinabi naman ni itong DOH Director Alesea de Guzman na higit 93,000 na ng mga batang edad 5 taon pababa ang tinamaan ng COVID-19. Pero ito ay nasa 2.39% naman ng kabuang bilang ng mga kaso sa ating bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni DOH OIC Secretary Maria Rosario Vergere. Actually, kausap po namin yung development partners natin, particularly UNICEF. During this pandemic period that we've had, we now have around 1 million children less than 1 year old who are unvaccinated in the country. And when we discuss this with UNICEF, tayo po ay nasa lowest 10
among all of the countries in the world regarding our immunization for children. So having said that, we have already identified strategies like supplemental immunization activities. We have harnessed the cooperation po of our medical societies, pediatric society, kasi meron din pong impending measles outbreak kung hindi po natin mapunan yung measles na kailangan ng mga bata ngayon. Yan ang pahayag ni DOH OIC Secretary Maria Rosario Vergere. Walang kamera, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Philippine Health Insurance Corporation pinasalamatan ng Philippine Charity Sweepstakes Office dahil sa pagbibigay ng pondo para sa Universal Healthcare Act. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Pinasalamatan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa pamamagitan ni Dr. Shirley Domingo ang tagapagsalita ng PhilHealth ang Philippine Charity Sweepstakes Office matapos na maibigay na nila ang 2.5 billion na halaga na gagamitin para sa Universal Healthcare Law. Ayon sa tagapagsalita ng PhilHealth na nasabing pondo ay makakatulong ng maraming benepisaryo ng nasabing batas. Paglilinaw din ito ng nasabing pondo rin mula sa PCSO ay iba rin sa subsidiya na nakukuha ng PhilHealth sa national budget. Para din anya ito sa benefit improvement at hindi para sa pagbabayad ng mga hindi pa nabayarang na gastos ng mga pasyente na dinapuan ng COVID-19. We are very happy to be the recipient of these funds from PCSO. We have lined up several benefits for the use of these funds. These funds will be transmitted to the Treasury and will be remitted to PhilHealth through the national subsidy for benefit improvement. So it's a different subsidy from the usual GAA subsidy to PhilHealth for the premiums of indirect contributors. This fund is specifically for benefit improvement and will not in any way be used for any admin expense. So we're very happy that we will be receiving these funds because it will translate to better financial protection of all our members. Magunitang ang Universal Healthcare Act ay pinirmahan noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa taong 2019 kung saan otomatikong ini-enroll ang lahat ng mga mamamayan sa PhilHealth para sa pinalawig na coverage gaya ng libreng consultation, laboratory test at ilang diagnostic services. Review of our existing case rate para mapataas ang case rate at mas ma-improve yung ating support value. Doon rin sa ating dialysis para ma-increase ang sessions ng dialysis for our dialysis patients. Meron rin tayo mga orthopedic benefits that's planned for that. And our Z benefits or yung catastrophic benefits namin, i-review po rin natin yon and try to increase the support value also of these conditions. These conditions were identified because most of the assistance that PCSO were giving were in the area of these benefits. And therefore, we agreed to look at all these case rates and Z benefits. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Mga pa ang detalye ng balita, may follow-up tayo doon po naman sa nangyaring grenade explosion sa bahagi ng Cotabato City. Pero bago yan, paalala muna. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Dalawang magkaaway na grupo dahilan ng grenade explosion sa Cotabato City at may mga sugatan pa. Ating alamin naman ang report o nakuha ng impormasyon ng Bombo Radio Coronadal. Itinuring na isolated case lamang sa ngayon ng Cotabato City PNP nangyaring pagsabog ng granada sa isang resto bar sa Notre Dame Avenue, Rosary Heights 2, Cotabato City. Ito ang hinahayag ni Police Captain Kenneth Rosales, Police Station 1 Commander sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Captain Rosales,
Naganap ang pagsabog sa loob mismo ng Park and Dine Resto Bar kung saan nagpangabot umano ang dalawang magkaaway na grupo. Kinalala ang mga biktima na sina Parson Matingkong Giplos, Omar Jimaludin, Sete American, Norafina Oy at Mary Joy Antulan na pawang mga residente ng nabanggit na lugar at nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan na ginagamot sa ngayon sa Cotabato Regional and Medical Center. Dagdag pa ng opisyal, kumakain at nag-iinuman ng mga biktima habang nanonood ng live band na maganap ang nasabing pagsabog. Na-recover naman ng PNP ang safe deliver ng MK2 fragmentation grenade sa blast site. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya upang kilalanin ng mga sospek na siya nagpasabog ng granada, lalo na ang dalawang magkaaway na grupo. Itanas na rin ang paghihigpit sa seguridad sa nabanggit na lugar upang hindi na maulit pa ang nasabing insidente. Samantala, hawak na rin ng pulisya ang CCTV footage na kuha sa naganap na pagsabog upang makunan ng investigasyon at matukoy kung sino ang nasabing mga responsable. So far po, ang meron lang po tayo na CCTV na nakita is yung establishment lang po nila. Then yung mga karatig establishment, alamin pa po natin kung sino pa, kung saan pa yung merong CCTV camera. Kasi mga gabi po ma'am, nung pinuntahan po natin sila dun sa ospital, yung iba po ma'am, accordingly, sa bahay na ang medication. Minor injuries po yung nakuha talaga. Kaya yung iba, tracing lang ang ginawa. Yan ang ulat mga rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Samantala sa lalawigan naman ng Pangasinan, ilang estudyante abay nasaniban umano ng masamang espiritu. May detalye ang Bombo Radio Dagupan. 7 estudyante sa isang paaralan sa bayan ng Calasaw dito sa lalawigan ng Pangasinan ang umanay na saniban ng masamang espiritu. Nakatanggap ng impormasyon ng Bombo Radio Dagupan mula sa isang concerned citizen na ang nangyari umanong sanib sa isang paaralan sa Duyong Malabago National High School dahilan para kaagad na suspindihin ang klase. Sa panayam naman ng Bombo Radio Dagupan sa isa sa mga guro na si Elemer Mendoza na siyang nakasaksi sa pangyayari, hindi niya ito may tuturing ng paaralan na isang sanib. Bagkus, nag-a-adjust pa lamang siguro umano ang mga estudyante sa face-to-face classes. Dagdag pa ni Mendoza na nagsagawa sila ng psychosocial na aktibidad upang kumpirmahin kung ano nga ba talagang dahilan at ugat ng nabanggit na insidente. Pinayuhan naman ng turang paaralan na huwag mabahala ang mga magulang dahil ginagawa nilang lahat upang gawan ng solusyon at aksyon ang naturang insidente. Nag-a-adjust pa po siguro sila since 2 years po tayong hindi nagkaroon ng face-to-face, nagkaroon ng pandemic. Siguro yung kanilang mga katawan, yung kanilang routine na ginagawa parang nabigla din. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Itinuturing ngayon ng mga eksperto na ang nangyayaring tagtuyot sa malaking bahagi ng Europa ang pinaka-worst sa nakalipas na 500 years o mula noong panahon ng Middle Ages. Ayon pa sa European Union Environmental Program na Copernicus, ang tagtuyot nitong taong 2022 ang pinakamatindi na sa kontinente na kanilang naranasan. Ang drought ay naka-apekto na sa maraming sektor, lalo na sa agriculture, transport at energy generation. Una rito, ilang mga European countries kabilang Spain, Netherlands, France at United Kingdom ay ang nagpatupad na ng water rationing measures tulad ng paglimita sa arawan na water consumption at ipinagbawal pa ang car washing. Naging record-breaking din ang temperatura na umabot na sa mahigit 40 degrees Celsius. Dito man nakalipas na buwan ng temperatura sa Portugal ay umabot pa sa 47 degrees Celsius. Habang kalahati ng mga teritoryo ng European Union ay natuyo ng husto, liban pa sa ikalimang bagda ng mga lupain ay apektado na ang pananim. Ayon pa sa mga pag-analisa, huling nangyari ang ganitong kalala na tagtuyot sa summer season ng Europa ay noon pang taong 1540 na tinaguriang mega drought na umabot sa 11 na walang buhos na ulan. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Si Martin Rivera nag-celebrate ng ika-40 years sa showbiz industry. Ang Hollywood actor naman na si Ray J nagbantang ididemanda ang media personality na si Kim Kardashian. May chika si Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo, ka-Star Nation, ipinagdiwang nga ng Philippine Concert King na si Martin Rivera ang kanyang 40 years sa showbiz sa pamamagitan ng concert. Ayon sa singer, ang pag-awit sa Los Angeles ay isang bagay na hindi niya pinangarap lalo na't sobrang daming tao ang nagmamahal sa kanya. Matatandaan ang mga classic songs ng singer na kanyang pinerform kasama din ng OPM legend na si Joey Albert at Apple the App ng Black Eyed Peas. Nagpasalamat din ang artist sa kanyang mga iniidolo sa industriya na nag-abot ng magandang salita para sa kanya. It seemed a little longer than I expected, but it was such a welcome moment for me that people from my colleagues, my idols in the industry. Nasurpresa rin naman si Martin Rivera sa pagpunta ng kanyang 3 anak. Samantala, galit ang naramdaman ngayon ng aktor na si Ray J at mukhang seryoso sa pagdemanda sa media personality na si Kim Kardashian. Ito'y matapos magkomento sa kanyang show na may inilagay daw sa kanyang puwitan ng Hollywood artist. Sinabi ni Ray na lahat ng ito ay isang mapangahas na kasinungalingan at sinabi niyang seryoso siyang isinasaalang-alang ang isang demanda sa paninirang puri. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ray J. Shit they did to me, and now I can sue it for exactly like what you doing, lying. Let's get to the facts of what happened. Let's get to the facts of the timeline of when it happened. So all that crying that you did was all fake. All the stuff you said, all the people you lied to all around the world, all the important people that gave you deals, like that you cried in their bathroom and shit, like that shit was, you sent them niggas on a ride. Itinanggi naman ni Kim na may kinalaman siya sa pagpapalabas ng tape. Aniya, gusto lamang niyang ma-delete ito dahil baka makita pa ng kaniyang anak. Narito naman ang naging pahayag ng Hollywood star na si Kim Kardashian. It's not okay though, it's not, on Roblox. Sam was on Roblox yesterday, and a thing popped up, and he started laughing. I was like, "Mommy, look!" And it was a picture of my cry face, and it was a game that someone made of Roblox, and it said Kim's new sex tape. When you clicked on it, thank God he can't read yet, and it's like, over my dead body, is this shit gonna happen to me again? I just want it gone. Ayan muna mga kabombo, mga ka-Star Nation, para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Bahagyang bumawi ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas ngayon sa Pilipinas 56 pesos and 91 centavos. Yung Hong Kong dollar ay 7 pesos and 25 centavos. Singaporean dollar 40 pesos and 71 centavos. Saudi Riyal ay 15 pesos and 14 centavos. Ang euro katumbas yan sa Pilipinas na 57 pesos and 44 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis
and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pagtungtong ng Burr months, hindi may pagkaila na makaramdam tayo ng excitement, tayo mga Pinoy. Excited ng pagtugtog ng Christmas song, bumili ng Christmas decorations, maagang pamasko at marami pang iba. Pero alam mo ba, Bombo Elmar, mas nakaka-excite doon sa bansa ng El Salvador sa Central America. Dahil naging tradisyon ng mga Salvadorans na pagdating ng buwan ng Disyembre, may pa-fireworks sila gabi-gabi. Buong buwan yan ha, Bombo Elmar. Buong buwan ng Disyembre bilang pag-asam yan sa darating na holiday. So kung mahilig kayo talaga sa fireworks, ikaw Bombo Elmar, mahilig ka ba magpaputok? Buti na lang hindi ako mahilig sa fireworks. So sa mga mahilig magpaputok o mahilig sa fireworks, Bombo Elmar, so mabuting magpunta sila sa El Salvador. So mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 103 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome Madrid sa pagpangalaga sa pratunturan Bombo Haray Big Time adlaw sa Martes pet sa trasa sa bulan na sang Setyembre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sa Martes ka siya mga bulan sa mga year 2022. Sa ato ng Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 103 días sa banwa namin antes ang adlaw sang Pasko. 103 days to go before Christmas. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Subong aga mga nakaupod ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa bangman, mga balita sa Batagan sa Ginampang, kaga-balita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman mga tubikong mga sentro sa ngato ng talakayan na subong aga. Sa mga balita lokal, unang adlaw sa nga biyahe sa mga modernized jeepney, aminado mga drivers sa kagasawang mga konduktor. Ngayon pa ginamo nakadamo ang mga nakahibalo nga timayar na sa mga modernized jeepney nga nagabiyahe diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Ating iba na sa niya kung makasakay gaylo enjoy ganyan. Although madugang kalang sang 2 pesos sa pamasahe kung dara ka sa may modernized jeepney, pero actually kung halin ka sa may bata padulong ka sa Libertad mo man lang gyapon nga 15 pesos ang imong pamasahe. I-check ka na karon sa report with the Bombo Gracelyn Lobaton.
Bureau of Jail Management and Penology meron sa nga Greyhound operation subong adlaw dira sa may Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area o kuna BJMP Sika sa may tupad sa nga Bacolod City Police Office. Kumusta na ito nakaroon na mga nakuha dari sa nga ito ng mga otoridad kaya gina-make sure wala sa mga bladed weapons sa nga rasin ng Banwa at the same time mga kontrabando. Inakaroon na sa report ni Bombo Cherry Grace Santelian para sa mga motorista, bisan na gamay lang at least bisan na paano mayara sang maayong balita para sa presyo sang diesel kag gasolina subong nga aga. Kay mayara sang rollback 1.45 sa kada litro sang diesel at the same time 45 centimos sa kada litro sang gasolina. Sa mga balita nasyonal, kadungan na sinigidalauman nato ng pagpirma ni President Bongbong Marcos sa 2023 proposed budget. Ang Department of Budget and Management nagbuhin sa COVID Response Fund sa Department of Health sa masunod nga tuig. Nagadangata diri sa sobra stantay 1 bilyon sa pesos ang gin-cut o gin-slash sa DBM. Anong pananawa na karon na diri sa grupo sa mga health workers kating iba na diri mo paniganing nga ginakumod Manila waya pa nila na baton tamang ginahulat-hulat nila sang tinalikdan nga tuig. Manginakapod dato na karon ng Secretary General sang Filipino Nurses United, Mama Jocelyn Andamo. Sa iba na pang mga balita national, pagsuksok sa face mask sa outdoor area sa mga voluntary na lang. Kasunod naman sa pagpirma ni President Marcos sa executive order. Extend sa nga to ng presidente ang national state of calamity, possibly kuno sa sulod sa 3 ka bulan. Report sang Senate Blue Ribbon Committee angot sa sugar importation na fiasco ang gina-refer na sa plenaryo. Atensyon sa mga kuha sa bar examination sa mayara sang 14 ka mga locations sa National Capital Region na Luzon, Visayas kag Mindanao nga muni ang mangin venue. Pero kung sang tinalikdan nga tuig mayra sang venue or ginpatigayon na dira sa Maya Lasal subong nga wala diri sa Bacolod. Sa balita international, si Prince Harry naghatag sang highly personal tribute sa sining granny si late Queen Elizabeth II. Although timayra sang daw hindi sinipagaintindihanay sa tunga nila bangod sa desisyon na sinimagasawa Prince Harry kag Meghan Markle nga magpuyo na dito sa ilang sa Canada. Sa pagkuana nila pagbuhi pagbuya banwa sa sining royal duties. So, ginapreparahan naman ni subong ang lubong ni Queen Elizabeth II sa masunod ng Lunes, Setyembre 19. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. By the way, gina-remind nato ng ato na mga taga-palamati ang deadline para sa pag-sumeter sa inyong memorable and hindi malipatan ang mga memories during Christmas time sa Webes na Setyembre 15. Bilang kabahin sa ato na pagdumdum kag pag-cherish sa mga unforgettable memories during Christmas time. Kami nag-aagda sa inyo nga mag-submit kung magpasa, magpadala man sa inyo sa mga litrato, mga small, mga short video clips sa inyo espesyal nga pag-celebrar sa Pasko upod ang inyo sining mga pinalangga sa kabuhi, mga abyan kag subong man miyembro sa pamilya.
So, ipadala ninyo sa aton sining Facebook page, Bombo Radio Bacolod. Pwede man ka mga maka-email sa bombo_bacolod at bomboradio.info o kung ibutangan ninyo sa comment section sa aton sining post angot sa sining proyekto. Kaya ang mapilian na diri Banwa ang mangid kabahin sa aton special nga video nga paghimuon sang Bombo Radio Philippines para subong nga Paskwa. Butang lang ninyo sa ngalan sa sender ang address, contact number, kag malipot nga mensahe. Kung nga amo ni ang inyong napilian nga litrato ko na video clips para ipadala sa My Unforgettable Memories during Christmas time. So again, pagabatuno nila siya naton hasta sa Webes Setyembre 15. 12 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang aton officer in charge sa Department of Health kahapon nagpahayag ginaslash sa Department of Budget and Management ang COVID-19 response fund sa DOH para sa masunod ng tuig by over 71 billion pesos. Hindi lamang nga Banwa DOH ang inabuhinan sang pondo sang nasambit ang ahensya batang iba na pang mga agencies kay ang pondo or ang kwarta binaton pati gamiton sa iba ng mga katuyuan. As confirmed by DOH Officer in Charge Rosario Vergire, for the 2023 budget, we have proposed 95 billion pesos for the COVID response and approved sa National Expenditure Program 2023 nagadangat lamang sa 24.4 billion pesos. Tisilingan niya ang kaso sa COVID naganubo na gidman na subong. We think that this would be sufficient based on the response that we're having right now. But if we are going to prepare to procure the new generation of vaccines, we might be needing additional funds. Sa ginapatigayon ni kahapon ng hearing sa House Appropriations Committee, gagin hambalan ni Vergire. Kaya buhinan man ang pondo para sa prevention and control of communicable diseases. Nga kadako gid kinaglandon pa silingan niya hindi naman kami mabakal sa mga personal protective equipment. And then, mahirap pa man kita sa bastante kuno nga kadamuon sa stock subong. Pero insufficient ang pondo para sa COVID-19 benefits ng healthcare workers. And ang gobyerno may utang pa. Mahirap pa sa balayran sa mga healthcare workers nga back pay para sa COVID benefits ng 2020 and 2021. Ano ang mahambala diri sa grupo sa mga health workers sa aton na pungsod? Yara sa piya kalinya ang Secretary General sa Filipino Nurses United, Mama Jocelyn Andamo. Live po tayo, ma'am, sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlene. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Erlene, at sa inyong mga followers. Talagang parang hindi yata ito magandang balita para sa inyo. Ang laki pala, ma'am, ng sinlash doon sa pondo ng DOH for next year. And insufficient yung pondo para sa COVID benefits sa ninyo ng mga healthcare workers. Ano po yung masasabi ninyo tungkol dito? Opo, ma'am. Bombo Erlene, kami sa sektor pagkalusugan, kasama ang Filipino Nurses United, kami ay nababahala dahil sa napakaliit na budget at napakakulang na budget para sa kalusugan. Kaya nananawagan kami na sana ay dagdagan at maging sapat. Hindi naman lingid sa atin na may pandemya pa, kaya kailangan sana ay ito ang i-prioritize ng ating pamahalaan. Tapos isa dyan sa nagsuffer sa pagbawas ng budget ay yung healthcare workers benefits. Alam natin na talagang may utang pa ang Department of Health sa maraming mga health workers na
ng deserved na benefits. No? Sinabi ng pamahalaan na meron dapat matanggap ang mga health workers sa special risk allowance, bukod pa sa one COVID allowance, at saka yung hindi pa nai-implement na health emergency allowance na dapat na-implement ng July. Talagang marami pa po yung mga hindi nakatanggap nito. Opo, kasi sa datos mismo ng DOH nung kami ay naimbita sa isang health workers forum ngayong taon lang, no, as of May 2022, doon sa batch na 5 and 6 ng special risk allowance ay 69% pa ng mga health workers doon sa tinarget lang nila, no, na hindi pa nabibigyan. Ganon din sa meals, accommodation, transportation allowance, at lalo na sa one COVID allowance. Ang one COVID allowance ay dapat na implementa ng January hanggang June 2022. No? Marami pa sa data din ng DOH, at in fact meron din kami sariling survey na ginawa, less than 50%. No? 40% pa lang ng tinarget na health workers ang nabigyan. Doon sa na-release na pondo ay napakalaki pa. Doon sa allotted na 5 billion pesos ay 2 point something billion pa lang ang na-disburse sa one COVID allowance. So, may balance pa nga na 3 billion pesos, no, doon sa inalat nilang budget. So, marami ang naghihintay, nagtatanong at nadismaya, na-frustrate dahil wala pa silang natatanggap na one COVID allowance. Doon sa mga nakatanggap, Bombo Erlin, January lang ang natanggap nila. Kaya nagtatanong sila, ano na nangyari? Bakit January lang ang natanggap naman ng mga nakatanggap? Pero marami talaga ang hindi pa nakakatanggap. No? Sa buong bansa yan ay less than 40. Less than 50%. No? Sa data ng DOH, 40%. Pero pag tiningnan mo nga sa per region ay majority ng regions ay hindi pa nabigyan. In fact, meron lang more than 50% ay 3 region lang dyan. Pero majority ay less than 50% ang nakatanggap. So, nananawagan kami sa pamahalaan na sana ay siguruhin ang budget. Kasi yung Bombo Erlin, itong health emergency allowance na dapat nag-umpisa ng July kasi in-stop na nila yung one COVID allowance. At retroactive pa ito ng July to December ng last year, 2021. So dapat yan, bayaran. malaki pa ang pagkukulang. Kasi retroactive Oo, malaki po siya. pa ang pagkukulang. Oo, kaya dapat nakasama yan sa pagbabudget ng ating pamahalaan. Kaso lang, meron din mga problema sa nurses, idugtong ko na lang din. Marami pa kaming mga nurses na gusto namin sanang matulungan, humingi sa amin ng tulong dahil nagkaroon sila ng COVID-19 2021 pa, ay hindi lang minsan, nagkaroon pa nga ng 2 beses, hindi pa sila nabigyan ng COVID compensation. Ibig sabihin, kung mild to moderate, dapat meron silang 15,000 pesos kada pagkakasakit. No? Yun, marami pang hindi nabibigyan. Okay. Kaso naman, paano po ito? Kasi over 71 billion pesos po yung ibinawas doon sa pondo. Siguro wala na pong tsansa itong hinihintay ninyo. Ayaw naming isipin na wala na sanang tsansa kung sana mabigyan ng pagpapahalaga talaga ang mga health workers. Kasi sinabi na ang purpose ng benepisyo na binigay ang one COVID allowance at iba pa ay para bigyan ng pagpapahalaga at recognition, appreciation ang kabayanihan ng bawat isang healthcare worker ngayong panahon ng pandemya. At ito ay maisa sa katuparan at maipapakita concretely kung makakarating talaga sa bawat isang health worker ang ipinangakong benepisyo. At sa tingin namin, meron namang pagkukuhanan. Kaya mapagkukuhanan naman sa mga benepisyo sa ating budget kung lalaanan talaga. Halimbawa yung mga unprogrammed funds o yung mga continuing appropriation na sinasabi mula sa 2021
yan sana ang ilalaan sa mga benefits. At in fact, meron ding miscellaneous personal benefit fund na pwede rin kuhanan para sa benepisyo ng health workers at mga nurses. Oo. Ngayon po kasi maliban doon sa COVID virus, yung pumasok ka din po sa atin at meron na pong mga naitala na mga kaso itong monkeypox. Kaso lang, tinapyasan din ng 4.17 billion pesos yung pondo para dito. Oo, tama yan. At hindi rin namin nagustuhan yung nangyaring pagbawas sa budget para sa surveillance, no? Dahil alam natin na napakahalaga ng papel ng surveillance. Ibig sabihin nito, pag-a-assess sa malawakang scale kung ano na ang laganap na sakit para mas lubos na maiwasan ang pagkakasakit ng ating mga kababayan at saka syempre para maiwasan ang lalong pagkalat kung meron tayong budget para dito sa surveillance ng mga sakit. At lalo na, Bob Erlin, meron pa rin tayong, of course, meron pa tayong pandemya. Nandyan pa ang COVID-19 at meron din tayong napakaraming non-COVID-19 sicknesses bukod pa sa iba pang nakakahawang sakit. At dami pang mga chronic diseases like yung mga sakit ng mga diabetes, sakit sa puso at iba pa na kailangang bantayan. Ang mga infectious diseases, napakarami rin. Yung leptospirosis dahil nandyan yung ating panahon ngayon, tag-ulan, at yung dengue, umaapaw pa rin ang ating mga emergency room sa mga kaso. At hirap na ang ating mga nurses, no? Kulang na kulang ang mga nurses, kaya patuloy din kaming nananawagan na sana maglaan ng budget para sa pagdagdag sahod ng mga nurses kasi hindi na natin maawat ang pag-alis ng mga nurses at nag-iisip silang mangibang bayad. Ang immediate na nakikita namin dito ay matugunan kung anong mga pangangailangan ng mga nurses natin. Kung hindi natin matutugunan sa immediate sa tingin namin immediately, ito ay makakatulong para sa pagbawas ng pag-alis ng mga nurses dito sa ating mga healthcare facilities dahil pagod na sila sa dami ng pasyente, overwork, no? Overload na sila. Tapos hindi pa nila natatanggap ang mga benepisyo which is lalong nakakadagdag ng frustration at sama ng loob na pakiramdam na hindi sila naaalaga ng husto at malaking tulong kung madadagdagan din ng sahod ang lahat ng nurses sa buong bansa. Hindi po ba kayo kinakabahan dito kasi yung pondo din po ng mga hospital na managed or yung pondo ay nanggagaling doon sa DOH, binawasan din po para sa susunod na taon? Ayun talagang nakakakaba ito at nakakabahala sa amin, sa Filipino Nurses United at iba pang organisasyon sa kalusugan dahil nakita na namin na malaki ang kabawasan sa ating mga ospital. Isa na dyan, yung nandyan sa inyong picture, yung National Kidney and Transplant Institute at iba pang GOCCs sa Philippine General Hospital at sa ibang public hospitals na sa tingin natin napakahalaga ng ginagampan ng papel dahil takbuhan din yan ng ating mga kababayang mahihirap. Which means kung kulang ang budget nila ay dagdag na paniningil ang mangyayari sa ating mga mahihirap na pasyente para masustain ang operations, no? Tapos nako-compromise ang welfare ng mga nurses at ibang manggagawang pangkalusugan kung hindi magdadagdag ng mga staff, kaya pagod na pagod. At kung kulang, lalong humahaba ang pila ng ating mga pasyente sa ating mga ospital kasi kailangan nilang maghintay, bumabagal ang serbisyo. Yan ay isa sa indikasyon na bumabagal, lalong bumababa ang kalidad ng serbisyo sa ating mga pampublikong ospital. Ano po yung sa public health nga kami ay sa public health nagre-rekomenda kami sana magdagdag ng mga nurses na public health nurses sa ating barangay health stations. Una,
sana magdagdag ng barangay health stations kasi kulang tayo, no? Kasi ang barangay health stations natin ay umaabot lang ng 22,000 plus samantalang meron tayong 42,000 barangay. So, kulang na kulang. Ang budget lang na inilaan sa atin ay para lang sa mahigit 1,000 barangay health stations. Ang dagdag. Pero nangangailangan pa tayo ng mahigit 20,000 na barangay health stations. At sa barangay health stations na yan, kailangan natin ng dagdag na additional 42,000 nurses para maagapan natin ang mga nagkakasakit, no? Hindi kumalat ang mga sakit at yung mga simpleng sakit ay agad na mabigyan ng pansin at pangangalaga para hindi lumala. Oo. Ano po yung pinaplano ninyo dito, ma'am, para maipaabot nyo rin po sa DBM or sa kaso lang wala namang kasalanan yung DOH dito kasi yung DBM talaga yung nag-slash ng pondo para malaman po nila yung mga hinaing ninyo. Opo. Sana madagdagan ang ating pambansang budget, pangkalusugan. Unang-una, kahit sa normal situation, dapat taon-taon tinataasan yan. Ngayon lalong higit na kailangan dahil pandemya. Sa bahagi ng Filipino Nurses United, nag-aapila kami na sana magdagdag ng 50 bilyong piso para sa pagtataas ng sahod ng nurses. Yung 50,000 entry salary ng nurses kada buwan yan, sa hinihiling naming 52,000 na dagdag na nurses sa ating mga pampublikong ospital at sa ating mga rural health units o barangay health stations. At ganun din sa kabuuan sa ating bansa na magdagdag ng budget pangkalusugan para sa ating mga public hospitals para makaprovide tayo ng libreng serbisyo at may kalidad. Ibig sabihin yung komprehensibo, no, mula sa prevention at sa pag-treat ng mga sakit na hindi na kailangang magbabayad ang ating mga kababayan o kaya bibili ng gamot, yung ating diagnostics or laboratory test na kailangan ng ating mga kababayan. Sana yan ang ating paglaanan ng budget. At alam namin na meron tayong pwedeng pagkuhanan kung gusto natin na mabigyang pansin at atensyon ng lubos ang kalusugan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na mga kababayan nating mahirap na wala nang sapat na pera pangbili ng pagkain, ay pag nagkasakit lalong wala silang mailabas, no, na pondo para sa pagpapagamot, pagbili ng gamot at saka sa mga laboratory test na kailangan sa ating mga ospital, na hindi kailangan tatungin kung member ba sila ng PhilHealth. Bombo Erlin, kasi yung PhilHealth nga nabigyan ng 100 billion pesos, no? Bakit hindi ang ating mga serbisyo, ang ating mga gamot sa ating mga pampublikong ospital? Yun nga at po. pagdagdag ng sahod at benepisyo sa ating mga nurses at iba pang mga manggagawang pangkalusugan. With this, antayin po natin, mama, kasi siguro by mid of December ay malalagdaan po ng Pangulo itong budget and meron pa naman pong mga deliberations mula ngayon. Maraming salamat po sa inyong oras, Ma'am Jocelyn Andamo. Thank you so much for joining us ngayong umaga. Salamat, Bombo Erlin. Magandang araw. Maraming salamat kay Mama Jocelyn Andamo, ang Secretary General sa Filipino Nurses United, kadako sa ginda/sa Department of Budget and Management sa pondo para sa ikayong lawas kag subong man sa iyagid pang kabilugan sa Department of Health para sa masunod nga tuig. Mayara sang dako nga ginubo sa 71 or nagadangat sa 71.21%. Ang botselingon na suni ang pondo sa communicable diseases kung sa din nalaki pa diri ang COVID, ang tuberculosis, ang HIV, leptospirosis, monkeypox, Japanese encephalitis kag madamo nga iban pa. Suno kay sa OIC, Rosario Vergire, ginbuhinan na sang 4.17 billion pesos. Mayara man na sang insufficient nga pondo
para sa benepisyo sa mga health care workers para sa next year. Kay mera pa sila utang halin sa 2020 to 2021 nga dapat ni retroactive ang pagbayad sa mga health workers o kung i-refund sila. Ginbuhinan man ang pondo para sa mga regional hospital. Ang ilang maintenance and other operating expenses from the proposed 32.8 billion pesos ng maintenance and other operating expenses sa mga regional hospital mayara sang ginabuhin ang ginaprove lamang nga diri banwa 13.2 billion pesos. So kadako gid sang ginabuhin na banwa para sa mga regional hospital. Amula ni ang 13.2 billion pesos ang aprobado para sa Metro Manila Hospital na gadangat sa 4.9 billion pesos. Apisar pa, nga ginpropose nila is 10 bilyones pesos. Make sure tingwalang ginakita sining kita magabatyag sa ato ni kayong lawas. Kay kun amo ni ang aton ang pondo bala national tax allotment actually para sa mga LGU na ganubo man para sa next year kay ini ginagamit naton ang ginagamit naton subong is ang revenue sa aton na gobyerno sang year 2020. Tuig 2020 nga natipo na balang nga buwis o kung tanan na nga income sa aton na gobyerno amo ni pagagamiton para sa 2023. So naibaluan naman naton sa nga 2020 amo ni pagsugod sang COVID pandemic. Nagsirado ang mga negosyo, ang mga ginakwaan sa nga income, magluwas sa mga essential ato nga mga services, ang nature sang ilabi sa nga trabaho, negosyo isa nang kinanglano na gid so nagapadayon ti pila man nga daan ka bulan ng pagpatuman sa nga lockdown bangod sa COVID. Ang ato na gobyerno nagataga pa man nga daan sa ayuda para sa pigado nato na sa mga kauturan. Siguro kung magabot ang time maglain ng mindset sa aton man sa gobyerno, hindi siling hungiton lang gid nato ng mga kotorantang mga nubo bala ang ila sila nga income, but buligan sila sa nga gobyerno nga mapadako-dako ang ila sila nga income. Hindi siling nga hatagan sila sang kwarta kundi nga buligan sa nga gobyerno parang mas maidukar kita kada isa kaga subang man mapadako-dako bala ang income inisiling yang kada bulan na tagan sila sa ayuda, no? Kay kung na kaysa hindi ba naton sila malipod manigar mere kita sa mga kotoran nga mo naman na ginasaligan nila. Yan ang spoon feed gid bala sa gobyerno nga unfair actually para sa mga nagabayad sang income taxes nga kada bulan na ginakaltasan ka actually sa imo yang sweldo pero kung sa pagkatagay ng isang ayuda daway gidya no abisan na managani sa ining nagligad ato wala nga nagpatuman sa nga lockdown nga mayara sa nga tagsa ka mga ayuda nga ginahatag para sa mga pigado nga mga pamilya ahay ti ang mga nagatrabaho ya ang working class da nagasabit lang yung kagasiling sus grabe ba kada ko man sa nga budget sa nga buhay sa nabayad namon kada bulan pero duwagi kami may nabaton no duwagi kami na may nabaton magluwas na to nagligad sa ginatag sa Department of Finance through mga members of the Social Security System. Pero kung siguro base magabot ang time mga imbes nga taggan naton bala isda atagan naton sila sa nga bonnet. Tagan sila bonnet kag tigaunan kag tudloan paano magpangisda. Kay kung maanad nga aton sa gobyerno nagadako ang aton sa nga utang and then iga panagtaga sa mga poor families pagkalipas nga pila kadlaw o kung pila ka semana pinanyagid katayog dugay-dugay way naman na siya. So mayara man niya nga iban niya nga daan although hindi man nayatanan may iban niya ti ginasugal pa nila
Ginamadyong pa nila, ginabingo, ginatong it's pa nila, kung ano pa na dirayang mapati nila bala, mas magadamo pag ang nabaton nila sa mga kwarta kay basi magdaog. Kaya kante kung nasugal ya, una, madaog ka katuod, pero pagkaligad, ang daog mo to, bawion man. Okay, sa gani, mas ako pang pierde mo sa nadagaan mo, no? So, hindi na to na sinima siguro nga tanan na man na banwa ang nagagamit sa husto. Bisa na pag-anining sa 4-piece sa bala. Ang iban na amon lagi ba na ginasaligan nila. So, sa bailong nga magpaninguha kita parang meron kita other sources of income. Hindi nagasalig ang iban sa mga pamilya. Ati may 4-piece man ko Pagkasunod nga mga binula na may batonon man ko gyapon, mangutang na tabla. Kaya parang pag-abota sila ang bagin bato nato na sa 4-piece. Amon na lang ng ibayad data. Which is ininatanya mo ng purpose. Initanya mo ng purpose sa sining programa banwa. Pero ting iba na gidya gasalig. Gasalig na lang bala may batonon. Padlaw-adlaw na bugtaw yung kagatinambada bala. So, sa baylong mabulikan sa ato na gobyerno, ang kada isa sa aton nga mga Pilipino, paano kita ma-motivate kag paano kita magpaninguha, ginadugangan na pagid gani ang katamaron sa iban. Pero tiyan mo ni, pero sa pagatagay sa ngayuda to nagligad, hindi mabatas ng kadakon sa utang sa ato na gobyerno. 38 minutos sa Banwa na kaligad sa takanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton na okay naman ang biyahe sa mga modernized jeepney. Dari sa Maya, syudad sang Bacolod, nga nagsugod kahapon. May pila na ka mga ruta. Kaya okay agad ako na kaysa medyo kapoy-kapoy ka na bala. Pagapong ko mo, sulusandig ka lang gamay na kag magpulo pa bugnaw. Kaya man aircon, dari sa modernized jeepney. Kung may sulo sobra ka darating madugang ka malang dos, kaya 13 ni ang pamasahe. And then sa traditional jeepney, 11 pesos. Mayara balas ang mga jeepney drivers. Kung nakaysa ginabalabagan yung mga modernized jeepney sa labayanan nila, man siguro respetuhanay lang. Kaya dugay-dugay magamo ng obra nyo, magilinaway ka mo sa dalan. May bandarang mga operator sa mga traditional jeepney, ginatudluan yung inyong driver. Nga hingabuto na mga modernized jeepney, kada isa paninguha lang nga bala, baka-baka ka lang da bala biyahe. Hindi nga buton mo pa ito yung isa, ito magtinapong ulay ka mo dabi karon sa dalan. Balikan din nato na dre sa Bombohanay Big Time. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una lahat 1,000! Ikaduhanga 2,000! Nagpasalamat gid ko sa Bombo Radio kag sa Star FM sa ilang pa promo sini kag salamat sa 2,000 kag sa gift packs. Ako si Marialine Mahusay, taga Barangay 2 sa Landon, Bacolod City, nga nagdaog sa Week 6 Enhanced Swerte sa Palengke. Nagpasalamat ako sa Bombo Radio kag sa Star FM. Sa tanan-tanan nga mga galantaw sa gapamati, ginaagda ko kamo tanan nga magintra. Kay para kamo naman nadason nga magdaog. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
nga tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan, isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Saga. Pabalikan na sa ato na sa nga pagpangalaga dre sa palatuntunan bombohanay big time. Sa mga kotor nato na dra doon na sa inyo naka-experience kahapon nakasakay sa modernized jeepney nga nagabiyahe sa pila ka mga ruta dre sa ato na sa maya syudad sang Bacolod. Tingiban na kalabanan din siya positibo gidang ilang feedback kaya magluwas nga malimpyo dason air condition da pa ang gamay nga ni nga bus. Actually din niya jeep mo no bus ni saya nga gamay small or mini bus kakwana inang maayo bala ang kumbaga ang rapport sang konduktor sa mga pasahero. In fact, kahapon nag-try kita dre sa modernized jeepney upod man sa ato na sining news team parang ma-experience na tingid ko ano gini kinatawag modernized jeepney. Ang small bus nga ni actually may magluwas nga syempre air condition da siya inang may button na baladera inang do pula na bala sa babaw o yellow nga may pulang stop mga may nakasulat nga stop dason kundo ini abi makabati ang konduktor ato kato abi sa likod tumukon mo ng stop nga button na Bombo Harold ma-alert na dito sa driver nga mapundo siya kay mayara sang pasahero nga magapanaog. Mera siya sang dashcam and then may CCTV pagid sa sulod. So may baluan kung ano darang hulag sang mga pasahero and then mayara siya orasan, mayara man sang petsa nga nagagwa kita nyo na sa video naton and then mayara sang temperature. Nami man siyang modernized jeepney po.
By temperature for the day. Kagabi to, kahapon sa ngapon, nagasakay kami at 26 degrees Celsius ang temperatura. Pero tega man kainit, subong no? Pero tega ginod gedya. Bisan na kasid mo na bala, pero tega pon ka paang. Okay ng oras, so alas 6:21, September 12, may petsa, and then mayara sa temperature. Temperature for the day. Nga nag-appear sinadara. Tikon why ka binadara low bat tabi papataya bang mo cellphone or why ka sang relo, so may basihan na kamo. Makita ninyo sa to na sining video, amo ni ang sitwasyon na sa sulod sang modernized jeepney nga nagasugod na sa paggabiyahe diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. Tikon why kamo abidara relo daso na nagabihan na kamo mayra kamo dira orasan sa sulod sang bus. And kanami man lang sa mga konduktor actually kaya nagapasalamat agad bala sa mga pasahero. Thank you ma'am, thank you sir, nagamo gid na sila bala kun manaog na. So why man sila actually nga siling yang gadugay gid sila bala pundo, unlike sa mga traditional jeepney kun nagkaisa kun late ka nang tugang imo nga pagka-late no. Kaya example labi may radra sang intersection. Dason do may mga tawo nga nagapadulong sa dalan nga konda din hamtang na yang jeep dahulato na pa na nila. O dason may iban pagid ato nga nagalakat man sa unan, hulato na pagid na siya ti do nagaduga yang imo sa nga pagbiyahe. Ang modernized jeepney dasigay lang niya. Kung dalhin ka sa may Mandalagan, ang imong nga pamasahe magpa-libertad ka, so 15 pesos man gyapon. Pero ang minimum fare is 13 pesos. Kahapon aminado kita ni pagidamo nakadambo nga mga pasahero kan mga commuters ang nakaibalo nga ti nagabiyahe na ning modernized jeepney. So ang iban ginapasaka sila sila magasaka. Maybe because man nga ang minimum fare is mas mahal siya bala. Kahit ang minimum fare diri is 13 pesos. Di kamusta ang unang adlaw sa ilang pagbiyahe? Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bomberlin, perte ka manol sa akon kagapon nga adlaw. Pang excitement wala ko ginatago. Kanami sang bus no, kanami sang bus no, kabugnaw kag kahamot. Oo, grabe. 100% gadya pasar gid sa akon dayon, Bomberlin. Ano ginakilig-kilig kag gidya nga nagahulat sa bus no? Oo. Pero magahulat ka lang sa amigo, mga sugaton, kasi ang paigot ka. Sobra pa sa paigot ka ang nasakyan mo. Ginakapoy mo si Jet Madela ba? Kaya tabo ng mga pang TikTok nila ng anong gaya ng kanta. Basta kay Jet na. Oo, may mga pop pa nagaya kanta. Sino abo ka nagapo, nagabantay sa modernized jeepney? Oo, nagabantay pa lang payagapon. Wala na. Oo. Pero in fairness, kadasig lang sang po no, sang biyahe. Dasig lang gid Bomberlin, kaso di kagabi, napadugal lang to sa aton ng traffic pala kay rush hour na to. Traffic? Oo, pero kung wala traffic, pwede lang gid kadasig, kagka-smooth, no, sa imong pagbiyahe with aircon pa. So, Bomberlin, diri sa kami kagapon, nag-check tayo sa Bata Libertad Loop, no? Ila sa niyang route. Kag mayo man ila pagbiyahe. Pero in fairness, kung magpalibertad ka, why man sang kinalain sa imong pamasahe po, no? 15 man Bombo Grace. Yes, Bomberlin, wala kinalain. Ang naglain lang is nag-level up lang galing ang imong ginasakyan. No? Grabe nga pag-level up. Actually, sa sunod ako ng mga binulan na siguro, kung maplansya na nila, piling magbayad, kabala bisan wala kabala cash, pwede kaya ka pamasahe. Example, labi na dira, pwede ma-Gcash, mga amo bala sina. Pero galing ka tayo subong gasugod, pa lang sila, gina-istudyuhan pa. Oo, ginapanilagan pa, Bomberlin, kung ano ang ma-improve pagid, no, sa pagsakay sa modernized jeepney. Kagambagan ni kagina sa ako ng interviewee sa ka-driver si Sir Dante Briones pala. Si kuno sa mga madason nga mga binulan.
may ticket na. Oo, may ticket na. Oo. May konduktor ni abi mo. Oo. Kasi kung ano pa lang, no? Tag ka lang sa plate mo, sa konduktor, hindi kayo magkatag sa driver, kaya kabudlay sa driver, so ginobras ng driver, so nga maneho lang. Tikag subong pa Marlene, check. Di kayo kabudlay ni abi, kaya syempre wala kaya konduktor. Ang iba na balang nga mga pasero layo sa imo, Bombo Grace. Yes, layo sa imo. Nakabudlay, mag-pass the message. No, bisan pa nga tulo para ilang to, pero wala ka kabalo kung ano daang. Nakalayo na pala magambal ka, o ari bayad ko, wala lang ko. Kailan kami button nga stop. Pwede ka pindot na sa button. Kung natamad ka Kanami gali no, pwede ka lang niya ka pindot no, i-press mo lang ang button. Yes. So balwana sang driver nga mayra sang manaog. Oo. Kanami isang mga conductors bala. Kay ginatudloan man nila itong mga kauturan, especially first time nang sakay, kagapon, sang kagabi, damo-damo pang ng mga pasahero. Actually, sobra 20 ang seating capacity, no? Correct. Wala pa... Pwede ganit ko no 35. Oo. Cater siya 35 ka mga pasahero. Oo. Dala na standing. Kaya kanami isang... Pwede na siya. Example, labi mayarab maskara bala, kahit ikon maskara, kadamo giman niya mga pasahero, Bombo Grace. Pwede na siya kay mas damo, iya masakay bo. So, kuan ka lang abi, tindog. Kung bisa matindog ka, mapil mo kay Japon or sa hapon ang tawag bala nga relax bala or relaxation. Sang ka-relaxing. Bugnaw man niya mo. Ano? Jeep, sakyan mo pang Berlin. Bugnaw man siya mo. Bugnaw siya kagabi. Ang suga kagabi. No? Pero man ka sana. Bisan isa lang nagasika. Kay pila to kasuga to? Dua o tatlo? Oo. Nag-enjoy man kita no. Doon naka-enjoy kita toya kay Jutay palang gawang mga nakabalo. Actually, iba na Bombo Grace, ginatanyaga na balang magsakay, daw hindi pa sila. So maybe, ginalikawan nila kaya mas mahaliwan gid ang pamasahe dere or Jutay palang gid nakabalo. Dutay pa lang gid nakabalo Bombo Erlin kag syempre dutay pa man lang ang mga units nga dire sa Bata Libertad nga sa 25. Diriya sa Alihis, no? Nga sang 20 pa man lang. Pero tigil lang kadasig amo na pila dira 20? 20 yes. dira sa Alihis? 20 units po Berlin. Okay. Namin ito ko namin, gali kayo may temperature, no? So, baluan mo pa na ka ginot, gali sa mo na nga time. Yes. Nami kay balaan mo gid ang temperature kung sa daan. Kaya nga, jeep, Bomberlin, di mo balaan mo lang kay siyempre open. Oo. Mabatsagan na gina sa imo yung lawas. Ikaw na lang so, an example, abi empty bala cellphone mo, kag wala ka relo, makabalo ka diri may time Bombo Grace. Yes, Bomberlin. Ka-perfect ka visible. Sang time kag sagwa ang signboard, makita mo ang ila sa niya nga ruta, no, kundiin sala. Oo. Te okay man ko nang pabiyahe nila kahapon? Okay, gid, Bomberlin, kay first day pa man lang, maliadlaw na sila nasugod, kay may gain process pa ng mga documents. But sa kagapon, okay gid ko no according kay Sedante Briones, so hindi masyado kapoy, no? Kag makitaan nila mga pasahero, kanami isang feedback pala nga tawag, no? Kay ka-comfortable gid or feel comfortable ang mga pasahero. So ang ila sa niya galing sweldo, weekend ako no, kada weekend na ginahatag. Okay ba na gani at least tingo babala? However, sigurado na ginaya nga may 450 sila kada adlaw plus overtime pay, correct? Yes, nag-overtime si Sir Dante 2 hours, mga 550 siguro makuha ya. Oo. So, support agad siya, Bombo Grace. Regardless na kung ano kamahal ang crew ang diesel, mayra gid sila income nga 450 plus overtime pay. Plus government pag yung mga benefits from Erlin. Oo. Sige,
Sige, pamatian ta ang pahayag sang isa ka driver din naman niya Bomberlin sa Alihi Central Market Loop, no? Kamusta? First day kagapon nasugod naman ka mo biyahe, di ba la? Diri sa Alihi Central Market Loop. Kamusta ang pagbiyahe, sir? Ang pagbiyahe, okay man doon. Wala magiging problema ang pagbiyahe kasi ang pasayro, mapili sila sa kanya mo. Okay. Okay, damo gamba lang ang pasayro yung amaling mayo kaya komportable lang ila pagpungko. Oo. So kagapon, hindi man magutok. Hindi mangida. Gigo lang pang kayo. Mayari din nakatilaw standing. Oo. Oo. Kaya yung sitting ko pas 30. Alas, ano ka mo nagsugod gapon, sir? Mga 6:30, di ba? Oo. Pagkatapos, nag-end ka mo biyahe. Alas ano? Mga 7. 7 p.m. Sa pag 7 p.m. na papasayro ay alaka-laka naman ang mga city mo. oo. Pera ka pasayro. Nasa layo pa lang napaybay na. Oo, damo eh. Damo. So pala yung first day nyo, hindi man sila nga duperdi ka mo? Ay, hindi man. Oo. Hindi man birthday kasi para sa nila ang pensional, ari mo kami din, pasayro yan, mukha niya. Oo. Ano ning panawag nga lugar sir sa inyo na parkingan sir? Bangga Panaan. Bangga Panaan. Oo. Dason, going na ka mo Central Market. Oo, going. Tapos balik naman dayon. Pila ka minutes ang inyong pagstay diri sa Bangga Panaan to go out na? Every 15 minutes. Every 15 minutes. With or without sa pasayro lakat ka mo? Oo, lakat din na yan. Okay. So ang mga pasayro nyo, ano mga napatian nyo sa ila nga samtang gasakay din sila? Eh, ang pasayro, gas kami yan, namin man eh, kay Kuamlan yung komportable, kag hindi sila yung aircon pa, tapos hindi blagotok lang. Oo. Ligo yung matod niya. Sa pag-drive mo, sir, wala ka problema? Wala. Nagadiin ka, sir? Papanggay pa na po ko, galing kayo, dila ko yung gabord sa Alihes. So, sa una, driver ka man? Driver ko sa company. Sa company? Sa Arsicola. Oo, tingnan nagsaylo ka, sir, how? Hindi kayo nanira ng kumpanya mo. Oo. Pag panira sa company, nag-apply ko sa Kimjan Marketing. Oo. Lason? Lason, within 3 years, nag-resign ko. Oo. Pag-resign ko, nag-apply ko for operator sa Coke, sa Rakson to Fly, sila pagka. Tingnan nag-decide kang mag-apply diri as driver sa modernized jeepney. Primero, pag-resign ko sa operator, nabiyahe pag iko taxi. Nag-taxi ka before sini? Oo, taxi ko yan. Oo, kamusta man sa pagbiyahe sa taxi? Medyo mahina, no? Mahina. Tapos, saan ko na ako sa to, sobrang pulok pa na sa taxi, mo ito nagunta ito biyahe. Oo. So, sir, kakagapon first day, ano ang inyo nga sweldo na hatagis inyo? Weekend. Weekend? Weekend na ihatag. So, 450 every day, wala pa nadadala ang overtime nyo? Wala pa. Sa overtime ka mong gapa? 2 hours. 2 hours. Okay. Kung mga 450 amo na dili, mag-overtime ka 2 hours, mga 550 ang amo na rate. 550. Hindi okay na nasi mo, sir? May SSS ka ba na kuno mo? Oo, kompleto kami din. May government health, pa mo? SSS, pag-ibig. Oo, okay na nasi mo, sir? Okay na daw ay Tawhay pa, pagdala? Oo, tawhay pa. Oo. May mga kabataan ta? Ako yung pala, balo na ko mo. Okay. Ang kabataan ko yung may pangaboy naman. So, kaya pa mag-drive? Kaya pa. Enjoy ka man? Enjoy man eh. Gani ka man. Sa subong second day nyo, kamusta? 6 a.m. ka mo nagsugod? Oo. Dahil hirap mga step. Huwag ba man ang doktor mo? Ako doktor, okay man? Okay ko doktora. Pisan? Oo. Okay. Wala yung ticket, no? Pero maabot din ang time na may ticket. Maabot ko nung time na may ticket. Posible na. Posible. Maabot ang ticket. Oo. Sige Sir, may dugang ka pa, sir, Dante? Basi may mga pangagda ka da? Masaylo sa da, ano? Parang sayro, yan lang, palalay. Medyo depende sila kung sila masakay sa moderno o kung sa traditional. Sa mga mga drivers, tabi nga basi gusto nila mag-drive man sa amusin sa uli? Tara na sila ya. Oo. Depende sila. Pero sa imo ya, ano ka diya,
very good yung mga pagdala sa salakyan kag imo obra. Okay mo yung mo padala sa sakta sa mo niya. Okay. Kaya una yan na kaya dagkong na salakyan mo. Oo, gani man. Hindi. Madrive ka lang yun, no? Kayo may kakuha man sang plite. Oo. Primero, kako na traditional, ilang magyapon na jeep. Ang mura. Kaya kuya kotik daw, ako tikuan. Sa Subuya, basta wala kayo kasi may alalay. Wala kami nakita nga kabudlayan. Wala. Wala, guys. Wala kasi nakita kabudlayan. Yan. Okay, Mamo Grace. Yes, Mama Arlene. So, okay, kinang nga biyahe kahit mayroon man niya sang konduktor. Mayroon lang nga to galing pila ka mga nagpalabot sa aton nga dog na balabagan na sila bala no. Sang iba ng mga traditional bala nga mga jeep. So, dapat sa mga drivers ang mga traditional nga jeep mansig pisan lang. Kung nagabiyahe man na sila na dira kaya total allowed naman pabay ilang da sila ya. Kay total why man sila gakadto sa inyo nga mga terminal, round trip lang man na sila yang kung sino lang bala malabayan nila wala nang pasakyon. So nga abing hikawan gid na sila kag hingabuto na gid bala. Kay base bala magdangkat na sa punto nga ilinaway naman sa dalan. Kaya actually, dugay nag-ibig na propose, Combo Erlin. And then, kompleto ang mga requirements. Allowed na. Pabayin nyo na yung mga pasahero kung sa din sila yung masakay. Kung makasarang sila sa 13 pesos, pabayin na sila kay naman kamuga plete. Kung gusto nila yasang may aircon ang masakyan nila, kag ka-okay gil sa ila pamatsyagan, makasarang sila yung mag-plete, di sakay sila dito sa aircon. Kung medyo lang alang yung mga budget, kag samtang gabantay ka dira, mas una naglabay ang traditional nga jeep. So, traditional nga jeep imo sakyan. So, respetuhon ka man isang modernized jeep ni. Kaya why man sila nga mamilit nga, oy, dapat dirigi ka mo masakay sa amon. Yes. Kada isa sa ito, meron kitaya sang kahilwayan mo. Tikon ng preference na yasang pasahero, dira siya sa modernized jeepney nga biyang hingabuton gid na sila ya. Ang iba niya kita niya na gid nga may nagpadulong bilang nga modernized jeepney. Mapundo na siya dira yang duara man siya galing sa tungasang dalan ay naano nga klase ka kuan nang pamatasan ina yang hingabuton mo gid yang isa. Kung sa bagay pila man lang ni sila kabilog. Very few, Bomber Erlin. Kag wala man sila kahilabot dara sa imo, no? Pag gusto man lang ng pasahero, kung hindi sila masakay, open ka tama, no? Ang muni nga mga mag-uman nga ginakabig ta ka transportation, no? Kag kasi ang iba lang galing siguro hindi lang nila mabaton pa Berlin na may amusin no? Kinahanglan lang open ta sa isa kay damo man mo Berlin pasahero. Kadamong pasahero tulungaan nyo lang kay kung ma-income ka mo, ma-income man niya ang iban. Dason kung daw kadugay gidya hulat kanin sa iban nga mga pasahero, kaban daw kulang ang jeep, may iban sila nga option. Dugang isa kados. pa wala man yes. Wala balaga pangagaw, Bomber Erlin, ining mag-oni nga mga modernized nga jeepney, no? Wala mas pagaw pasahero, kay... Wala man sila nga ba terminal? Oo, ma-open na sila ya, kung may paypay sa ila. Wala mas sila pamilit kung diin sila masakay. Amo gani man, na kay pagpundo nila, example, may pasahero, dara nga nagatindog, pagambal nila yung mamasakay ka, kung hindi man siya, hindi ka lakat man ni dayon, may manipilitay, yung diri ka na lang bala sakay, kay nami di ho. Yes, for the information everybody, bisang wala ni pasahero Bang Berlin ang ang jeep no, ang modernized, galakat gina sila dayon. Oo. Sige, Mamo Grace, thank you gid. Teka mo sa experience mo. Okay, gid no. Bang Berlin ka very nice gid. Kag duara lang ko sa ibang nga lugar, ibang nga pungsod. Correct. Sige. Kaso pagkagawa ko muna balik naman pollution. Mamo Grace, thank you gid. Yes, so Merlin, ini si Mamo Grace sila wata nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo.
Maraming salamat kay Ma'am Grace Lynn Alabaton. Sa mo na, ate, okay naman na kaya iba na sini aware naman ni meron sang modernized jeepney. Wala na yang aton sa mga traditional jeepney drivers. Kuan lang kamo, paningkaras lang kamo. Hindi silang yung hingabuton nyo pa yung isa, kaya nagawan kami diya pasahero, na magatugal na sa gamo sa dalan. 30 minutos na nakaligan sa tanang alas 9 sa aga. Subong nga aga, meron sang Greyhound operation ang Bureau of Jail Management and Penology dira sa Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area. Hamoning MBDJC kabala nga ginatawaga dira sa may Magsaysay Street, Barangay Takuling, kadungan na sining pagbatigayon sang operation. This is to make sure nga mayara sang or mapangkwakas ni bala makuha ang mga kontrabando sinadara, mga tinidor nga daw ginimo sining kutsilyo, kutsara nga pwede kung nakaisang natin o ginabayid-bayid nila bala. And iban na pang mga bagay ngayon dapat ngara sa prisuhan. Ang alambre na dara o kung iban na pa parang tiwala sa kontrabando at the same time kung may mga nakalusot tagin man sa nga illegal nga droga, at least sa mo ni ma-detect sa nga to ng mga otoridad. Subong nga ginapatigayon na dra sa Metro Bacolod District Jail Special Intensive Care Area. Kumusta nga resulta ng inventaryo sa nga BJMP? Bombo Cherry Grace Antilian sa report. Kamin. Yes, Bomberlin, nagpatigayon sa Greyhound operation ang Bureau of Jail Management and Penology diri sa Metro Bacolod District Jail Male Dormitory sa Barangay Singka, Airport Ciudad, Sang Bacolod. Ngayon kabahin ang aton mga law enforcement agency sa mga kapulisan, Philippine Drug Enforcement Agency o Confideya, kag mga BGMP officer naton sa Greyhound operation, Bomberlin. So ang Greyhound operation ini nga, Bomberlin, para ma-maintain man ang peace and order sa sulod, kag maprotektahan man ang mga PDL sa sulod naton. So ang mga na-recover sa Greyhound operation, Bomberlin, mga nuisance, contraband, kag mga improvised na patalom para magamit for weapon. So mga higot or PC, bala, Bomberlin, na panguha ini ang mga toothbrush nga ginahimo, patalong, mga wires, bala, Bomberlin. Mga amo na, Bomberlin, ang mga napang-kumpit-karta mga. Yes, Bomberlin. Kung kaysa tinidor, bala ginaibo nila nga daw improvise na bala nga pwede mabuno? Oo, Bomberlin, no? Para magamit nila for weapon or protection man sila nga kaugalingon. So, Bomberlin, nang subong kapatigayon sila sa drug testing sa sulod. So, bali, 25% lang kani sa region bala nga gina-comply. Pero ang 100% na lang gin-initiate sa aton mga officer nga mga drug testing gid balang tanan. Bali 800 ni ka PDL ang yara subong sa sa aton nga BGMP, Bomberlin. So bali ang aton nga drug testing ka Greyhound operation quarterly ini ginapatigayon. Okay. So every far, 3 months. Yes, Bomberlin. So far, Bomberlin, 78 na ka-PDL ang na-test sa drug testing. Kag so far, negative pa sila tanan, Bomberlin. Oo. So, mayugid. Pero urine sample lang din, no? Ang gin-collect sa ila? Yes, Bomberlin. Okay. Pero sa Greyhound, subong pa yan natapos? Tapos na, Bomberlin. So, bali subong drug testing na lang sila. Oo. Okay. So, Bomberlin, pamatian naton ang si Jail Chief Inspector Felix Sariana, isa ka jail warden sa Metro Bacolod District Jail Male Dormitory. Good morning, ining aton kin-conduct nga Greyhound operation, sir, ma'am. Actually, scheduled, regular Greyhound every quarter with, aton mga kaupdanan sa
iban nga law enforcement agencies like PNP and PDEA. So regular ni sa schedule para ma-flash out nato ng mga kumayara gid man mga kontraband sa sulod ng aton ng mga PDL. Every day sir, actually every day may ara kita pero hindi ni siya comprehend no ni siya. May ara lang kami mga selected dorm, selected nga selda. Ito yung aton nga manpower da kung everyday limited lang. So may mga selected lang itang selda or kung mayara kita mabaton nga mga intel reports nga may existing kontraband sa isang selda, so amo lang na aton ginatutukan. Everyday na siguro subong padayon pa ila pag inventory. Usually mga nuisance lang ma'am nga kontraband like mga improvised nga may mga improvised da nga matalom ito yung aton mga PDL mga creative no pag-abot sa mga bagay-bagay nga pwede nila gamiton as weapon against man sa ila mga sa sulod. Usually ma'am kung sa bisita hindi naton subong kay ti wala man ta actually contact non-contact aton visitation tapos aton mga ginapasulod nga mga is thoroughly na search. So usually ang mga PDL naton yung naga-improvise gid gahimo. Actually sir, may ara ang kung diri actually sa BGMP sa Region 6, ang gang lang di sa aton is ang Happy Go Lucky. Pero usually sa mga big jails like dire may ari ta di nga Happy Go Lucky pero isa lang gid na sila. Amo lang gid na isa ka gang. Actually ang gang is gina-discourage na gid na sang BGMP. Why na nato na gina-recognize. So gina-discourage naton sila nga mag further kung hindi pwede nga like kina-monitor naton kung gadugang ang ilang membro or what. Sa kinagamo usually hindi man gid nga pero natural man lang sa aton nga mga PDL like isa may sumbaganay or actually may kita last time ang incident pero hindi man gid sa subong ma'am wala man kita na monitor close man kita coordination with that aton nga PNP about it. Sa subong ma'am mayara ta 800 PDLs aton 4 kabilog ara pa sila sa isolation. Actually ma'am kung sa damo gid kay diri sa Region 6 isa kita sa pinaka-congested nga jail. May ara kita ma'am schedule quarterly man na siyang disposal sang kontraband. Sir Bilog ang actually ma'am quarterly man na ang amon nga schedule sang drug test. Actually ang gina-require sang aton nga regional office is 25% sang aton PDL but diri sa aton sa Metro Bacolod District Jail gina-practice naton nga 100% para ma-make sure naton nga ang aton nga facility is drug-free gid ya. personnel, sir, no? Personnel and Okay. So, Bombo Erlin, ginapatigayon sa karon ang drug testing kagahambal sang nurse Bombo Erlin nga base mga 3 days ini matapos kay 800 ang ka PDL Bombo Erlin ang mag-undergo sa drug testing. Grabe no, damo galidera no? Yes, Bombo Erlin, magaginutok dito sila gani Bombo Erlin. Oo, so tanan ini sila masubmit kay sang urine sample. Pero mas namin pagid na kon mga personnel sang BGMP bala ipaidalo man sa drug test. Yes, Bombo Erlin, mapatigayon man ang mga personnel naton dito sa drug testing. Okay. Sige, i-check na karon na ng mga na-recover. Bati mostly, moto siya, no? Mga improvised nga mga bladed weapon. Yes, Bombo Erlin, mga nuisance contraband. Pero sila yung mga two-third, wala man, no? Ay may nakalusot. Wala man, Bombo Erlin. Okay. Bomboche, thank you, Ged. Yes, Bombo Erlin, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Cherry Grace sa Santillan. Ang ining mga operation na nagakinanglan na gid ni Banwa para masiguro nga tiwala sang mga nuisan sa contraband ara sa sunod sang prisuhan. At the same time
kon kaisa nga daan na timayra sa mga nag-attempt balang magkutol sa ilang nga kabuhi. So, kung may adrasang makita nila and available nga mga sharp or bladed weapon nga sila man ang mismo na gubra-ubra o may rabid rasa nga lubid. So, mas sila bala? Mas naga-decide sila nga mga amo sini nga mga buluhaton na bano ba kangay nabi magkutol sa ilang nga kabuhi. So, kung hindi man na available na din nila makita, so wala sila paagi. Kaga masiguro nga hindi makalusot ang illegal nga droga. Nagligad nga daan mayra sa nga payag ang Philippine National Police nga bisan ira sulod sa nga prisuhan na nagalusot ang yapon bisan pang amo na kay strikto ang pag-usisa, pag-chekyar, pag-rekisa sa mga nagasulod nga mga dalaw. 41 minutos sa nakaligan sa tanang alas Nueva Saga, kolabos na ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Darigid lamang sa matudod nga numero 1. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 103 días Banwa na binin antas ang adlaw sang Paskwa. 103 days to go before Christmas. Sige, updanay kita buwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo!